tubos ang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari namon pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabaga mga balita, diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Sabado, petsa sa sa bulan sang Agosto sinitog 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Negros Occidental nakabaton sang malapit 500 ka laptops nga ginbakal sang DepEd sang 2021 nga overpriced kag outdated suno sa COA. Grupo sang manunudlo nagalaom nga mapaatag sang DepEd ang mahal nga bilis sang laptop apang tuman man kahinay ang processor. Mga baguhon nga konsehal sa Bacolod wala nagtambong sa Philippine Councilors League's Assembly sang syudad. Isa ka low-cost housing project sang Bacolod ginaplano nga tukuron sa Barangay Banago. Sa aton nga balita national, US Secretary of State Antony Blinken nakigsapol kanday President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Vice President kag Education Secretary Sara Duterte naghingyo sa Department of Health nga indi na pagilakip ang mga manunudlo sa pagpakigbahin sa vaccination program. COMELEC nagmando sa mga political parties nga magsumiter sang membership information. Senator Bato de la Rosa nagfile sang hagna nga magadumili sang mga grupo nga nagakontra sa gobyerno sa party list. Sa balita international, 68 ka Chinese aircraft ag 13 ka warship naglaksam sa median line sa Taiwan Strait kadungan sang military exercises. Kakulang sang peace progress sa Myanmar ginkondenar sang Association of Southeast Nations. Sa balita sa negosyo, pagsaka sang inflation rate ginalauman na sang palasyo sang Malacañang. Sa balita sa hinampang gilas Pilipinas player nga si Kiefer Ravina naghatag na sang statement angot sa breakup nila sang volleyball player nga si Alisa Valdez. Sa balita sa entertainment, award-winning actress nga si Cheryl Shiri Hale nagtaliwan na. Sa balitang espesyal, 3 ka mag-ululutod nga babayi sa Cebu, dungan nga nagpakasal. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligat sa takdang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombong aton nga mga headlines karon sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton nga pangunang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Kadto nakita sa detalye na sa aton nga pangunang nga balita lokal. 495 ka laptops nagikan sa Department of Education o DepEd ang nabaton sa DepEd Division of Negros Occidental. Ini ang kumpirmasyon sa Provincial Division Office kasunod sa kontrobersyal sa kontrobersiya sa karon sa kapin 2.4 billion pesos nga balor sang laptops nga ginbakal sang DepEd para sa mga manunudlo para sa implementasyon sang distance learning sang tuig 2021 sa tunga sang COVID-19 pandemic ang outdated kag overpriced. Sa annual audit report sang COA para sa 2021 gin-flag sang state auditors sang DepEd
ang sa pagbakal sang kapin 2.4 billion pesos nga balor sang laptops paagi sa procurement service of the Department of Budget and Management o kon DBMPS sa pisar nga may mas barato kag mas maayo nga option sa market. Suno sa COA ang pagbakal sang mas mahal nga laptop sa mga yara sa budget ang nagresulta sa pagbakal sang mas madutay nga unit nga kung tani makapulos pa sang masobra 28,000 ka mga manunudlo. Suno sa COA yara ang kuntani sa 35,046 o kon 35,046 pesos ang estimated cost sang kada laptops apang nagdangat sa 58,300 pesos ang ginbakal sang DepEd. Gani nagikan sa 68,500 units, 39,533 na lamang ang nabakal. Hindi naman manami ang performance kag specs sang laptops nga ilang ginprokuro suno sa state auditors. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sang DepEd Negros Occidental, sa tinilikdan nga tuigin panagtag ang mga laptops para sa mga manunudlo. Kag ini ang ginpaagi man sa isa ka seremonya sang tanan nga legislative districts. Suno kay Arnaiz, ang ginpanagtag nga laptop ang may mahinay nga processors. Apang sa piyak sinigin gamit man ini sang mga manunudlo tubtub sa karon. Sa piyak sa mga nabaton nga reklamo angot sa laptop, no choice man ang mga ini kundi batunan na mga ginahatag sa DepEd bilang mga recipient sa mga programa. Nasubukan man ini bangod daw kaangay nga nauyang ang pondo sang gobyerno bangod overpriced ang mga ginbakal nga laptops. Nagpanugyan man ini nga hulato ng opisyal nga pahayag sang DepEd Central Office angot diri. Kaya ang the usual nga reklamo mo man nga medyo mahinay siya kag daw suppose ang ila pagplantaw gani hatag para intended lang for the mga word lang mga so mag-type lamang encode lang pero hindi siya daw mahinay na siya kung iangot mo siya sa internet kag kung ano pa nga mga application ang usaron mo nga mas higher ang kilanglanon. So amo na ang usual nga reklamo. Ang kabayan sa pagpayag ni Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa DepEd Negros Occidental. Ginakasubo sang grupo sa mga manunudlo ang nagwa nga report sang Commission on Audit nga overpriced kag outdated ang mga laptop nga ginbakal sang DepEd sang tuig 2021 gani silang nagalaom nga mapaathag ini sang departamento. Suno kay Richard Hilangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, ang DepEd ang dapat nga modelo sang honesty bangod ini ang policy sang departamento. Apang kun COA mismo ang naghambal nga hindi 58,000 pesos ang bili sang isa ka laptop kundi 20,000 pesos. Tubtob 25,000 pesos lamang, hindi man ini mabutigan bangod madamo ang nagagamit sang laptop kag madamo ang IT experts nga makatumod sang kada sigon sini santo sa specifications. Suno kay Hilangre dapat nga ipahatag sang DepEd sa mga manunudlo kag sa publiko ang tuman kadako nga diferensya sang presyo sang sa prevailing price. Aminado si Hilangre nga tanan nga mga manunudlo ang dapat nga may laptop bangod duha ang modality sang reporting subong, hard copy kag soft copy kag dasigay man ang submission. Kung wala sang laptop o kung wala sang internet ang manunudlo, ma-reprimand ini sa mga report nga hindi mapasa. Suno sa principal sang Bacolod City National High School, kinahanglan nila sang madasig nga laptop bangod atrasado ang trabaho kung nagalag ang gadget. Panindugan ni Hilangre dapat nga mapaathagid sang DepEd ang presyohanay bangod nauyang ang pondo sang gobyerno. We are very sad with this kind of news kay ang DepEd should be the model of honesty kag policy ni isang DepEd ang honesty sa the best policy mo ti magamo sina nga kuwa mismo naghambal nga ang 58,000 is not 58,000 supposedly it's only 20,000 to 25,000. So hindi man na mabutigan dali kay halos tanan kita sa mga halos tanan nga agency of the government are using laptop. Nabatian si Richard Hilangre, ang presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation. Samtang aminado ang miyembro sa National Board sa Alliance of Concerned Teachers nga dapat ma-substantiate sa Department of Education ang justification sa overpriced at outdated nga laptop sagod nga hindi mahuyian ang ahensya. Suno kay Richard Hilangre nga amuman ang principal sa Bacolod City National High School. Isa pa lang kasimana halin sang nambahaton sa mga manunudlo ang laptops. Sila ang nagreklamo nga mahinay ang pag-response ni bangod miyembro sa National Board sa Alliance of Concerned Teachers o ACT si Hilangre nabatian sini ang common nga reklamo sa mga manunudlo sa bilog nga pungsod nga mahinay ang processor sang laptops nga Intel Celeron.
Nakibot man ang mga ini nga tuman kamahalang presyo sang laptop apang hindi madasig ang pag-respond. Sunod diri dapat kuntani nga maka-discount pa nga hensya bangod bulk ang ginbakal sini. Bangod sini sila ang nagalaom ang masubstantiate sang DepEd ang justification angot diri bangod kun hindi mahuyan naman ang mga departamento sa sini nga issue santo sa procurement dapat ang paborable sa gobyerno ang bilis ang gadget kag hindi man tuman kamahal. Mayara naman sang technical working group nga nagatuon sang financial capacity sang kumpanya nga baklan sang gadget. Sunod sa principal sa Bacolod City National High School, wala man kuntani sang problema sa mahal nga presyo kon nagasanto ang bili sa specification. Nakibot kita nga amo ning bili nga amo niya kay we expect nga kung magbakal ka na commercially mag-amo na ya do hindi masiling daw ka high end lapit-lapit na siya sa daw ka namit lang ang mga gasol processor. Pero nakibot magbakal ka na bulk ng pagbakal nila supposedly nagnubo ang presyo, nagsaka ang presyo, no? So, ako na nga i-explain sa Department of Education and we hope that they can substantiate. Otherwise, kung hindi masubstantiate, mahuya naman ng among department. Ang dugang payag ni Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Gindayaw sang presidente sang Philippine Councilors League Bacolod chapter nga maayo ang mga resource speakers sa PCL Assembly nga ginpatigayon sa SM City Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Renisito Novero, ang assembly ang gintambungan sang naglain-lain nga konsehal sa Bugos nga Western Visayas. Suno kay Novero, maayo ang mga topiko nga ginpresentar sa mga resource speaker nagikan sa Department of Interior and Local Government kag mayara man sang testimonies. Suno diri mas maayo kung tani kung nagtambong ang mga bag-o nga napilian nga mga konsehal, ilabi na nga gintalakay sa assembly ang mga do's and don'ts, kalakip na ang limitasyon sang isa ka konsehal. Gintalakay man ang pila ka mga practical tips para sa maayo nga panggobyerno. Wala man ini makaintende kung ano ang mga rason sa mga bag-o nga mga konsehal nga wala ang mga ini nagtambong sa nasambit nga assembly. Ginpahayag man sang konsehal nga may budget man nga ginpain ng gobyerno sa nasambit nga convention para makatambong ang mga konsehal apang madamo sa gihapon ang wala nakatambong. Pagkatapos ang cities, municipalities kag provincial assemblies ang PCL, ginpatigayon sang regional convention kaga sa tion nga matapos na ini sa national naman. That is right. Yan isang Western Visayas actually nga members ng Philippine Councilors League. Ginahimo ni isang educational informative sessions namon nga nagatudlo sa mga councilor. Kag I would say nga mas bagay, of course, para na sa among tanan. Napatian si Attorney Renisito Novero ang presidente sa PCL Bacolod Chapter. Samtang ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson ang pabukas ng Philippine Councilors League Region 6 program for newly elected officials and Regional Membership Assembly and Unity Summit sa Huwebes ang gabi Agosto 4 sa SMX Convention Center diri sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Lacson sa speech sini nga naglaom siya nga aktibidad ang mga inepektibo nga duog kaga oportunidad agod nga makatuon makatalakay kag ma-develop ang ginakinahanglan nga stratehiya kag approach sang PCL bilang local legislators. Gina-encourage man sang gobernador ang mga local officials nga siguraduhon nga ginasunod ang health protocols agod nga makafocus sa mga response kag recovery efforts. Lakip sa nagtambong sa summit amo si DILG Region 6 Director Engineer Juan Joviana Ineniero, Civil Service Region 6 Director Nelson Sarmiento, DILG 6 Assistant Regional Director Maria Calpiza Sardua, kag iban pa. Samtang mapasugot ang punong barangay sa Barangay Banago nga mapatukod diri ang low-cost housing apang dapat mayara sang pahanugot sa mga pumuluyo sa barangay. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Ricky Mijares, wala pa nakahamba sa iya si Councilor Vladimir Gonzales nga mapatindog ini sang low-cost housing sa Barangay Banago. Suno kay Mijares ang tinlikdan nga Lunes nakaupod sa mga ini si Councilor Gonzales sa ilang meeting sa barangay kung sa diin mangayo man ini sang resolution of no objection o kondrono bangod ginpakodalan sini ang iyang duta sa Purok Bayanihan sa nasambit nga barangay. Nagpatigayan man ang barangay sang session ang mga opisyales angot sa ginapangayo nga rono sang konsehal. Gin-inspection naman sang chairman sang Committee on Infrastructure sang Barangay Banago nga si Barangay Kagawad Eduardo Torrecampo kag wala man sang nakita nga violation. Ginpayag man sini nga iduso sini nga mapatigayon ang magpatigayon sang public hearing antes magpatindog sang low-cost housing sa Barangay Banago agud nga mahibaluan kung nagapasugot ang mga pumuluyo. Wala pa mahibaluan suno sa punong barangay kung ugyunan ini o kung ugyunan sini ang programa
Kung para sa kaayuhan sa mga pumuluyo, bangod 90% sa mga pumuluyo diri ang mga indigents. Baloka, Bumbupons, no, ang barangay Banago, sa kadako mga barangay, hindi tamanigar sa Bacolod, nasa diin ang ga-star daya 90% puraw indigent, no, pigado gid. Sa diin ang ako nang yung matabo na ma-public hearing kami. Bala ang iyang project, masarangan sang pumuluyo, ang monthly nga ginabayad sina. Ang kaban sa pagpayag ni punong barangay Ricky Mijares sa barangay Banago, Bacolod City. Ginaresto sang National Bureau of Investigation o NBI Bacolod ang duha ka lalaki matapos madakpan nga wala sang lisensya nga nagapataya sang Small Town Lottery o STL sa Libertad Market kahapon sang aga. Suno kay NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino, nakabaton sila sang impormasyon nga may naga-operate kag nagapataya sang STL sa sulod sang nasambit nga merkado. Suno kay Baldovino, gin-verify nila ang impormasyon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, kag didto na ibaluan nga wala ang mga inisang lisensya nagikan sa ahensya. Sunod rin patigayon Manila ang operasyon kag naabtan ang mga iningan kapataya pa sang STL. Ginkilala ang mga arestado nga Sanday Arkins, Espida, kag Rain Lopez, yara sa legal nga edad kag lunsay mga residente sang syudad sang Bacolod. Nakuha sila pag ginako pang isa kapad sang papel nga ginapatayaan sang STL kag 1,500 pesos nga bet money. Suno kay Baldovino, mayara naman sang financer ang mga ini kag sang tinalikdan lamang sila nga simana nag-umpisa sa pag-operate. Nag-query ako kung merong binigyan sila ng franchise aside from yung franchise holder dito, yung STL na legitimate owner ng franchise. Ano? Sabi niya, wala naman silang binibigyan. So, that shows na yung operation nila illegal. So, kanina, we conducted an operation. This is within the area, in the area of the Libertad Market, public market. Nabatian si NBI Bacolod Head Attorney Renua Baldovino. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, gintiro sa ulo ang lalaki nga nasapwan nga wala na sang kabuhi sa idalom sang poste sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa Barangay Vista Alegre sang tinilikdan nga Domingo santo sa resulta sang post-mortem examination kag autopsy report. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod City Police Station 7, nagwa sa resulta sang post-mortem examination kag autopsy report nga pila sa ulo ang naagom sang biktima nga si Alex Soberano. Suno kay Bonilla, wala natumod kung ano nga sa isang armas ang gingamit sa pagpatay sa biktima. Wala pa man ang mga inisang natumod nga motibo sang pagpatay kay Soberano. Ginlalantaw man sa mga kapulisan nga mahimo patay ng biktima kag gindala lang kag ginlubong sa lugar bangon wala sang nakita nga bala sa lawas ang biktima kag mismo kon sa diin ini nasapwan. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa kamatayon ni Soberano agud nga matumod ang motibo kag mga suspect sa krimen. Kining examination nga na conduct sa biktima nga nagsuffer ni ang biktima sa gunshot wound sa iyang ulo. So, muna siya ang gintunaan sang kamatayan sa biktima. Hindi naton ma-determine suno sa resulta kung pila ka gunshot wound ang nasupreher sa biktima kahit way kita na number 1, way kita sa mga recover dito sa crime scene sang slug o kon empty cartridges sang caliber sang arma. Ang kaban sa pagpayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod City Police Station 7. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombo ng ating mga natipon ng mga balita lokal. Standby kita para sa ating mga balita national, international kag iban pa. Makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtuna. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon kami inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national. Nagabot sa pungsod kahapon si US Secretary of State Anthony Blinken. Agud niya makigsapol kanday President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag sa iyang counterpart nga si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Ginwelcome ng DFA Chief of Protocol Fred Santos kag Office of American Affairs Assistant Secretary J.V. Chan Gonzaga. Si Blinken sang naghugpa ang eroplano ang ginsakyan sini sa Villamor Air Base kagabi. Ginpeg sang US Embassy sa Manila nga sanday Marcos, Manalo kag Blinken ang magadiskusyon sang bilateral efforts. Agud niya mabaskog pa ang US-Philippines Alliance pinaagi sa pagpasanyog sang kooperasyon sa energy, trade kag investment, advanced shared democratic values kasubong man ang pandemic recovery. Naibaluan niya si Marcos ang may standing invitation pa gikan sa kay US President Joe Biden sa pagbisita sa Washington. Ini ang labing una naman nga pagbisita sang US Secretary of State sa Pilipinas sa nakaliga niya 3 katuig matapos ang pagbisita ni Mike Pompeo sang Pebrero 2019. Samtang ginhingyo ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte sa Department of Health nga hindi na pagilakip ang mga manunudlo sa pagpakigbahin sa vaccination program sa mga eskwelahan, agud ni makafocus ang mga ini sa ilang mga klase kag pagbukas ang panibag-o nga school year subong nga bulan. Suno kay DOH Officer in Charge Rosario Vergere, ginapanugyan sa nga Vice Presidente nga hindi anay gamito ng mga manunudlo sa vaccination program sa eskwelahan, mungod madamo ang mga ini sang trabaho kadungan sa pagbukas ang klase. Pasaling naman ni Vergere nga sila mag-koordinar sa Department of Interior and Local Government kung DILG. Agod nga ang mga local government healthcare workers ang mga magapatigayon sa vaccination, kag ang mga iniman ang mag-organisar sa pagbakuna sa mga buluthuan. Madumduman naging tumod ang mga eskwelahan bilang venues para sa rollout sang ginpasanyog pa ang kampanya sang gobyerno sa pagbakuna kag paghatag sang booster shot sa populasyon agod nga mapahagan-hagan ang paglaptas sang COVID-19. Suno kay Vergere, ang departamento ang nagakoordinar sa mga opisyales ng Department of
Health o kuna Department of Education sa pagplastar sang health protocols para sa pagbukasang face-to-face classes sa bunga bulan sang Agosto. Pahayag sini nga luyag nila nga ipalabot sa tanan nga mayara sang ginatawag nga healthy learning institutions kag ini ang ginasugura na kung sa diin kabahin diri ang pagbakuna batok sa COVID-19 kag iban pang asahi isang immunization para sa mga kabataan. Dugang pa sini nga ginadiskusyon na naman kung ano ang mangin safety protocol sa pagbalik sa mga estudyante sa eskwelahan, kalakip ng ventilation sa kada buluthoan kag ang pagsuksok sang face mask sa mga kabataan kag manunudlo, pati na ang mga non-teaching personnel kasubong man ang schedule sang pagpadulong sa eskwelahan. Samtang ginmando sang Commission on Election sa CONCOMELEC sa tanan nga mga political parties kag coalition sang political parties nga isumiter ang impormasyon na hanungod sa ilang nga mga organisasyon. Sa statement kinpahayag ni acting COMELEC spokesperson Rex Laudianco nga dapat isumiter sang political parties ang ilang nga annual sworn information update statements o sa clerk sang commission antes ang Agosto 15 pursuant sa COMELEC Resolution 10411 nga napetsahan Hulyo 31, 2018, ang mga partido ang dapat niya maghatag sa impormasyon kaangay sang date of registration, constituency, listahan sa mga officers kag listahan sa mga elected members sa national kag local elections. Suno kay Laudianco, ang hindi pagkumply sa nasamit nga requirements ang magaserbe bilang prima facie evidence o kung nagapanguna nga ebidensya nga ang political party o kung coalition sang political parties ang wala naga-exist kag makatuga agon niya makancel ang registration sa mga partido kag coalition matapos ang nagakaigo ang pagpadala sang notice kag hearing. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nag-file sang hagna si Senator Ronald Bato de la Rosa nga maga-disqualify sa mga grupo nga naga-engage sa mga tika nga detrimental to government kag naga-promote sang kinagamo sa pagpartisipar sa party list race. Sa idalom sang Senate Bill 201, ginalauman ni de la Rosa nga ma-amend ang Party List System Act kag malakip sa grounds for disqualification ang mga directly o indirectly nga nagapartisipar sa mga tika nga nagaguba sa best interest sang gobyerno, nagatuyo nga gubo ng gobyerno o kung mapanubo ang home sini, kasubong man ang mga may kangtanan sa mga rebelde o kon mga terorista nga individual o kon grupo sa idalom sang Anti-Terrorism Act of 2020. Kasubong man ang mga grupo nga ginagamit sa pagpartisipar ang mga kabataan, youth, kag miyembro sa iban pang disadvantaged sectors sa pagkomiter sang bayolensya kag iban pang unlawful acts. Suno kay De La Rosa, ano pa man ang political ideology ang mga party list groups ang dapat nga nagapartisipar sa lawmaking process sang legislative branch ng gobyerno. Patag sini nga may dako nga pagkahangawa kun ang main agenda sang party list group sa pagsulod sa gobyerno amo ang makapatigayon asang revolutionary principles nga ginaupdan sang pagpangguba kag nagatuga sang pagbinahin-bahin. Pahayag pa sini nga ang party list system ang ginaligar nga naging distorted instrument na sang policy making kag ginaabuso imbes nga ini ang nagaserbe sang goals sang constitution sa paghatag sang epektibo kag representative governance para sa kayuhan sa mga pumuluyo. Suno kay De La Rosa, may mga party list groups na madinalagoon nga nakasulod sa House of Representatives nga mayara sang perpetuate radical kag oppressive principles sa ilang mga platform of governance. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Karon kanto naman kita sa ato nagapangunang balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Taiwan. Ginpahayag sang Taiwan Defense Ministry nga nagdangat sa 68 ka mga Chinese planes kag 13 ka mga warships ang nagtabok sa median line nga nagahusay sa Taiwan Strait sa pagpatigayon sa military exercises sang pwersa sang Beijing nga ginaligar sang mga ini nga intentional intrusions. Payag sang ministry nga ilagin kondinar ang communist military sa pagtabok sa median line sang strait kag pagpanghara sa kadagatan kag kahawaan sa palibot sang Taiwan. Naibaluan nga naglunsyar ang China sang massive military drills nga nagalibot sa Taiwan matapos nga nagbisita si US House Speaker Nancy Pelosi sa Self-Ruled Island nga wala nagasapak sa makapila na nga pagpaandam sang Beijing nga nagakonsiderar sa pungsod bilang kabahin sang ilang nga teritoryo. Sang Biyernes gindagdagan sang China sang mga sanctions si Pelosi kag ang iya nga pamilya. Bangod sa pagbisita sini sa Taiwan sini nga semana, nag-anunsyar man ang mga inis ang 8 ka mga countermeasures nga nagapauntat sa dialogo kaupod sa Estados Unidos may kangtanan sa mga critical nga issues, kalakip na ang climate change sa mga military issues.
Una na nga nagpahayag ang Beijing nga ikonsiderar sini ang pagpatigayon sang seryoso nga countermeasures sa pagbiyahe ni Pelosi kag kalakip na diri ang military action. Ang 8 ka countermeasures nga ginanunsyar sang Beijing ay nalakipan sang suspension sang dialogo sa tunga sang area commanders ug defense department heads, pagkanselar sa paghinunanon na tuhi sa climate change, military relations, military maritime safety kag anti-drug efforts, kasubong man nga suspended ang kooperasyon may kantanan sa pagbalik sa illegal immigrants, criminal investigations, transnational crime, illegal drugs, ug climate change. Kag sa katapusan nga balita international sa Myanmar, ginkondenar sang Southeast Asian ministers ang kakulang sang progreso sa crisis resolution plan para sa Myanmar nga napaidalom sa Coop, kung sa din nga demand sang mga ini ang paghimo sang tikang sang hunta antes ang patigayunon o kan antes ang patigayunon nga regional summit. Nibaluan nga nagluntad ang kinagamo sa Myanmar humalin sa ginpatigayon nga Coop sang Pebrero tinalikdan nga tuig, kung sa din nagdangat sa 2,100 ang death toll gikan sa brutal nga military crackdown sa mga nagapamatok sa gobyerno. Nagsanyog naman ang kaakig sa pila ka mga katapo sang Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN bangod sa paglikaw sa mga general sa mga kwestiyon, partikular na sa pag-execute sang 4 ka mga priso sang tinalikdan nga bulan nga ginalakipan sang 2 ka mga prominente nga pro-democracy figures. Ang 10-member bloc nga nagapanguna sa wala paghihapon nagbunga nga effort sa pagsulbar sang kinagamo ang nag-issue sang joint statement matapos ang pagdiskusyon sa mga foreign ministers sa Phnom Penh o nasa Phnom Penh. Pahayag sa mga minister nga dismayado sila sa limitado nga progreso kag kakulang sang commitment sa Naypyi Dao authorities sa timely kag complete nga implementasyon sang 5-point consensus. Nagpaanda man ang mga ini sa hunta sa Myanmar santo sa Article 20 sang ASEAN Charter nga ang paghinunanon sa mga leader subong nga tuig ang mahimo nga maghimo sang tikang may kangtanan sa non-compliance. Nibuloan nga ang desisyon sa ASEAN ang masami nga ginapatigayon pinaagi sa konsensus apang ginapahanugutan sa Article 20 ang summit nga mag-override sa nasambit nga prinsipyo. Nibaluan nga si Wu Namong-Lwin, ang top diplomat sa Myanmar, ang wala ginimbitaran sa Phnom Penh kag wala man ginupod sa retreat sa mga foreign ministers ang Pebrero, samtang ang junta leader nga si Min Aung Hlaing ang wala ginsapak sa leader summit nakaligad nga tuig. Samtang sa balita sa negosyo, ginalauman na sa Marcos administration ang pagsaka sa inflation rate santo sa payag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Ini nga naging sabat ni Cruz Angeles matapos nga siya ang ginpamangkot kung ginalauman na sa gobyerno ang inflation rate nga nagdangat sa 6.4% sa Hulyo. Payag sining ang pagsaka sa presyo sang gatong ang nag-contribute sa inflation. Sundin hang pananiya nga ini ang na-project na sadto pa man bangod sa mga inputs tugas sang international events nga nagresulta sa pagsaka sang presyo sang gatong. Dugang pasing nga nasambit man sa State of the Nation address o kung sa SONA sang presidente ang nasambit nga posibilidad gani ilan na ini nga ginalauman. Pahayag sang Philippine Statistics Authority nga ang inflation print sang Hulyo ang nangin mas madasig kung ibaanggid sa 6.1% rate nga na-record sang Hunyo kag sa 3.7% nga na-record sang Hulyo tuig 2021. Ang inflation tinalikdan nga bulan na 11 nga pagsaka makaligad sang 3 ka tuig, umalin sang pagka-record sang 6.9% sang Oktubre tuig 2018. Ginpahayag sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga 6.4% inflation sang Hulyo ang consistent sa assessment sang BSP sa elevated price pressures nga malapit na lang matapos o kanang indikasyon sang second round effects. Ginkilala sang BSP ang pag-expand sang price pressure sa tunga sang pagtuhaw sang second round effects, kalagip na ang ginaprubahan nga wage kag fare hikes kasubon mang ang nagataas nga inflation expectations. Ang mga risgo kadungan sang inflation outlook ang ginalauman nga mag-epekto sa tuig 2022, tubtob tuig 2023 kag matamat na ang mga balanse sa tuig 2024. Samtang sa foreign exchange rate, ang US dollar ay may baylo nga 55 pesos and 71 centavos, ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 9 centavos, ang Singaporean dollar ay may baylo nga 40 pesos and 48 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ay may baylo nga 14 pesos and 83 centavos, kag ang euro ay may baylo nga 57 pesos and 08 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 71 pesos and 20 centavos, tutup 71 pesos and 70 centavos, ang premium ang nagabalor sang 71 pesos and 95 centavos, tutup 73 pesos and 40 centavos, ang diesel ang nagabalor sang 75 pesos and 78 centavos, tutup 75 pesos and 88 centavos, kag ang kerosene ang nagabalor sang 76 pesos and 84 centavos.
Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagpagwa na sang statement ang Gilas Pilipinas player nga si Kiefer Ravena matapos ang naging paghipo sini may kantanan sa pagbulagay nila sang anay girlfriend nga si Alyssa Valdez. Sa statement sini sa Instagram kag pribado na sa karon nga Twitter account, ginpahag ni Ravena nga ang "It's time to put a halt" sa pila ka mga naglabay nga mga inadlaw nga makabig sini mahigko kag malaway. Suno kay Ravena si Alyssa ang nagpagwa sang statement sang Mayo natuloy sa ilang nga pagbulagay sang bulan sang Enero. Panawagan sini sa volleyball athlete nga likawan ang paghimo-himo sang istorya na hanungod sa ilang nga pagbulagay. Dugang pa sang Gilas Pilipinas player nga parehas nila nga ginkasugtan ang mag-move on na sa malinong kag ginarespeto ang desisyon sang kada isa. Apang payag ni Ravena nga may mga nagakaulamid sa ilang nga issue kag nahigkuan ang mga reputasyon bungod sa wala basihan nga mga pato-pato kag malisyoso nga mga akusasyon. Sunod diri ang mga rumors nga siya ang may ginadate nga iban ang wala sang kamaturan kag nakatuga ini sang kasakit sa mga naulamid sa issue. Apang aminado man si Ravena nga siyang may mga kasaypanan kag santo diri. May natun-an na inigikan sa iya nga mga sala apang sa nasambit nga kasaypanan ang wala ang nagahatag sang kinamatarong sa bisan sino nga mangbash sang iban nga tawo. Panugyan sini nga kuntani mangin mabuot na lang sa kada isa. Sa karon si Alyssa Valdez ang nagahampang para sa Creamline Cool Smasher Squad sa Premier Volleyball League, samtang si Ravena ang sangdam naglang naghampang para sa national team sa FIBA Asia Cup. Kag sa balita sa entertainment, ginkumpirmar sang aktor nga si Sid Lucero nga nagtaliwan na ang iyang atiya ang batikan nga award-winning actress nga si Sherry Hill sa edad nga 59 anyos. Ang actress ang nakilala bangod sa iya ng malaba kag multi-awarded acting career kag hindi malipatan nga mga character sa masobra isa kagatos nga mga pelikula, television shows kag mga theater plays. Si Sherry Hill ang nga bata nanday Eddie Mesa kag Rosemary Hill, ang utod man sa mga aktor nga nanday Mark Hill kag Michael De Mesa. Pila sa mga hindi maripatan sini nga pelikula ang ginalakipan sang Manila by Night ni Ishmael Bernal kag Oro Plata Mata ni Peke Halaga. Apa nga siya ang mas nakilala naman sa pagdala sang papel bilang si Lavinia Argeles. Sabi tuing walang ningning kung sa diin kalakip sa iconic line sini ang "You're nothing but a second-rate trying hard copycat." Sang Pebrero tuig 2022, ginpakigbahin sang aktres nga siya ang nagsaylo na sa New York agud magsugod sang panibagong nga kabuhi kadungan sa pag-shave sang iya nga buhok. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, suno sa mga pagtulunan ang kamote ang maayo nga source ang bitamina para sa kadlawasan sang tawo. Nagaunod sini sang vitamin C, vitamin B, vitamin A, vitamin K, carotene, B6, thiamine, niacin, zinc, riboflavin, iron, folic acid, calcium kag protein. Ang pagkaon sini makabulig batok sa diabetes kag maayo para sa mata, makabulig manini sa korason kag makapabakod sa mga tulan. Magluwas sa manamit ipare sa kalamay ang kamote. Ang nagaunod man sang anti-mutagenic kag antioxidants. Samtang mga kabombo, updi ninyo ang team sang Bombo Radio kag Star FM sa Libertad Market subong nga Sabado para sa unang market draw sang inanswerte sa Palengke Promo 2022. Madamo sa mga kalingawan nga nagahulat sa inyo halin sa kantahanay, padulong sa sinaot kag mga parlor games. May pilion kita nga anom katagdaog sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack nagikan sa maswerte nga mga tagpasakop dere sa merkado. Gani paspasi pa ang paghimo sang entries para sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio kag maghulog sa drop boxes para sa Libertad Public Market. 6.5 million pesos ang kashiyahan. In total prizes ang gipanghatag nationwide. Linibo nga kashiyahan na nagahulat sa weekly prizes is mas dalalag ko nga cash prizes ang inyo nga madag-an sa grand draw. Mapos lamang ang magpasakop, ibutang sa sulod sang puti nga sobre ang nabakal nga proof of purchase. Isulat sa gwa sang sobre ang ngalan, edad, address, contact number, pirma, week number nga entrahan kaya ang ngalan sang proof of purchase nga ginlakip o kung ginlakop. Ibutang man ang promo title nga Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio o kung sa Star FM. Ihulog ang inyo nga entry sa istasyon sa Bombo Radio kay Star FM o kung sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit sa inyo nga mga lugar.
gani magpamakal na kay mag-usar o kung maggamit sa mga masunod nga mga produkto agod niya kamo ang makatipon sa madamo nga mga proof of purchase agod niya mag-enjoy sa mga papremyo nga igapanghatag. Kada Sabado may 3 ka mga magadaog bilang studio winners. First prize para sa 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Sa second prize, 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Sa third prize, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag sa grand draw, limpak-limpak nga kasiyahan ang igapanghatag sa nga ginalakipan sa 20,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos bilang guaranteed prizes plus 5 ka consolation winners ang 2,000 pesos each. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang kabugusan naton nga pagpangalaga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 6 sa bulan sang Agosto sinitoy 2022. Standby na kita para sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition. Upod naman natin si Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami nyo mga nangintag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Samtang sa ato naman nga news analysis nga ginpadala sang aton nga maukod nga tagpalamati. Pagabasahon sa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo laptop scam. Sang inali lang kita ang ginpahibalo. May bag-o naman nga ginpanghimo ang mga magikero. Pagbakal sang laptop para sa mga manunudlo kaban sang gobyerno baldado. Report sang kuwa makatulublag. Overpriced nga pagbakal sang laptop, wala may nagbalabag. Bisan ang DepEd nangin bulag, naghando sa outdated nga laptop sa ila gintanyag. Masyado kagarapal ang ginahimo sang yara sa gobyerno. Procurement service ang DBM, mga salamangkiro. Ila mga ginapamakal nagatig baliw ang presyo. Tapos na ang transaksyon kag may baluan sa mga tawo. Kung ang mga korupsyon pag-aimbestigaron, sang Kamara o kon Senado nga kuno matarong. Hasta man lang sa pag-imbestigar, kag wala man sang padulungan, kung mayara gid man kasuhan, hindi man mapamatudan. Gani nagaanad na gid ang mga kawatan, kaysa gobyerno initanan ang malutsan, kapin pa kung pila ka mga politiko ang may kaangtanan, mahilot lang ang mga ebidensya, pwede ang ngalan matinluan. Sa sining bilyones ka pesos nga laptop scam, makaluluoy naman sinisihuan, ang taxpayer nga mga katawhan, ginbayad sa gobyerno, nagtupa sa kamot sa mga kawatan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Francis Salungiro sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus sang nabilin antas ang alasa Shata Saga.
Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado pet sa 6 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Sabado sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita sa lasa siya ang atak na sa mga aga so dalong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa maya syudad sang Bacolod Calaquipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Arestado ang 22 anyos sang lalaki sa ginapatigayon nga drug bypass operation sa maya syudad sang Cadiz. At the same time isa man nakasoltero nga nagapangatubang sa kaso nga pagpanghimulos kon rape ang naaresto na sa mga otoridad dira sa maya syudad sang Sagay. Sa piya ka linya, mga detalye sini Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Yes, Bomberly, no, may isa ka 22 anyos nga lalaki na dakpan sa patikay nga drug bypass operation dira sa Public Cemetery, Gostillo Boulevard, Barangay Zone 1, Cadiz City. No? Kag suspect diri amo si Rodney Matiliano. Kag ini siya Bomberlin single, residente sa Purukubay, Barangay Tinampaan sa among syudad. Nakuha siya Bomberlin ang 0.4 gram nga kabugato no sa suspected shabu kag nagawala rin sa 2,270 pesos kag iban pang drug paraphernalia. So Bomberlin ini nga suspektado nga pwede pa kabata naman sa kusodiya sa aton sa nga mga pulisan sa syudad sa Cadiz for proper disposition. Sa patio gid man Mamo Grace ginbatigayon ng bypass. Yes, Bombo Erlin sa isa ka patio. Dabo na nang nanara da subong no kay daw kalinong di man nga area mo. Mugay mo Berlin diri sa syudad sang Bacolod ang ato diri nga public cemetery sa ligad nadakpan man to ang isa ka persona no nga gapatigayon gali isang pagbaligya to didto man sa naserbihan o kun na papatigayon sang drug bypass operation. Okay, sige. Samtang isa ka soltero Bomberlin nagaedad siyang 21 anyos no na dakpan upon ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga rape Bomberlin. Ini ang suspect ang giningalanan kay Eli Mag-Alasin no kaga pamuluyo no sang Sitio Ulay kag sa aman nga barangay kag ini Bomberlin na tabo no sa barangay Poy sa Sagay City kag ini siya no ini nakapiyansa Bomberlin no kag ini nga kaso nga rape gin-issue ni sa Sagay City RTC presiding judge no Reginald Cuetevillas Bomberlin. Okay. Sige. By the way, ara na kamo dira sa Libertad Public Market no Mamo Grace. Yes, ari na kita diri Bomberlin diri sa Libertad Public Market sa aton sini nga first no nga weekly draw bala sa market kag subong nagaset kita lapit na lang kita matapos kag maglapit na lang magsugod Bomberlin. So sa ato na sini mga kauturan dira sa may Libertad Public Market or malapit dira nga area pwede gid sila makahulog sa ilang sini mga entries kay ano magka mga tagdaog dira ang ato sini pagapilion magabaton sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga gift pack. Dari sa enhanced suwerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio and Star FM. Yes, Bomberlin, kag subong pa lang aton sa nimong kauturan ang handa na nag-ready na diri sa Libertad Public Market para nga suguran ang pagkinasadsa no kag sa aton man nga pagulong sa madamo pa nga mga papremyo kag for sure mag-enjoy gid ato sa mga kauturan sining adlaw sang Sabado. Halika na ta kada karon Mamo Grace. So thank you gid. Yes, Bomberlin, live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Gracelyn Labaton, nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Manamang salamat kay Bombo Gracelyn Labaton na direkta dira sa may Libertad Public Market. Dara pati kayo na nga ito sa unang market draw. Diri sa enhanced suwerte sa Palengke Promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Magapili kita dira sa ano mga tagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga gift pack. So sa mga kontoran naton dira ka mo mag-drop sang inyong nga entry at the same time dapat ara kay kamo karon na sa draw
Sabado para nga pagalawag babato ninyo dayon ang inyong sining nga premyo. Kaya kabahay ni Banwa sa nga to ng pagpanagtaga sa nga 6.5 million pesos nga kabukusan ng premyo nationwide from Luzon, National Capital Region, Visayas, kag Mindanao diri sa enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio and Star FM. 2 minutos na nabili nantes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo, magasulod na dugay-dugay ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radio. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot. Magandang umaga, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ngayon ng Sabado, Agosto 6, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon, ang Pangasinan at mga karatig pang lugar lantad sa mga pag-ulan at baha dahil yan sa low pressure area ayon sa Pag-asa. Samantala naman, ang top envoy ng Estados Unidos na si U.S. Secretary of State Antony Blinken nasa Pilipinas na, inaabangan ang pulong mamaya kay Pangulong Marcos at kay DFA Secretary Manalo. Patuloy naman ang pagbuhos ng pakikiramay sa pagpanaw ng veteranang aktres na si Sherry Hill sa edad ng 59 anyos. Samantala, ikalawang gabi ng tribute sa yumaong dating Pangulong Fidel Ramos na puno ng tawanan at mga pagbabalik tanaw. Presentasyon naman ng mga ahensya para sa kanilang kinakailangang pondo sa susunod na taon na ipresenta na. Pagsusuminta naman sa Kongreso ng proposed budget, tiniyak na on time ng Malacanang. Samantala, sa iba pa natin mga headlines, ang Department of Education ipinasa sa PSDBM ang iskandalo sa mamahalin at outdated na biniling mga laptops para naman sa mga teachers. Pamilya ng lalaking nasawi matapos na tumalon sa departure ng NAIA Terminal 1 humihingi ng tulong na may uwi na sa South Cotabato. Sa international news naman, ang China dinagdagan pa ang mga sanctions laban sa ng Amerika ay dinagdagan pa laban sa Amerika habang nasa 10 naman ang nasawi sa missile strike ng Israel laban naman sa Islamic Jihad doon naman sa Gaza Strip. At live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Ang lalawigan ng Pangasinan at mga karatig pang lugar lantad ngayon sa mga pag-ulan at baha dahil yan sa low pressure area ayon sa Pag-asa. Kaugnay niyan ay inaalerto na ng Pag-asa ang mga residente ng Pangasinan at mga karatig na lugar dahil yan sa nararanasang mga pagbaha dahil sa low pressure area. Matatandaan, ito rin ang nagdulot ng maghapong ulan sa Metro Manila kahapon at nagpalubog naman sa ilang pang mga kalsada sa rehiyon hanggang kagabi. Ayon sa Pag-asa, namataan ang sentro ng namumuong sama ng panahon sa layong 140 kilometers hilaga na hilagang kanluran ng Dagupan City, Pangasinan. Kabilang sa mga lugar na lantad ngayon sa ulan ang Central Luzon, ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Quirino, ilang parte ng National Capital Region, Visayas at maging sa Zamboanga Peninsula. Maliban kasi sa LPA, may umiiral pa ring hanging habagat sa may western section niya ng ating bansa. Narito pa ang pag-uulat ni Benison Estareja ng Pag-asa Forecaster.
Sa ngayon po, patuloy nating minomonitor ang low pressure area na nakalampas na po dito sa bahagi ng Bicol Region, Calabarzon, and Central Luzon in the last 24 hours. Nasa 140 kilometers ito north-northwest ng Dagupan City, Pangasinan. So sa ngayon po ay nasa may West Philippine Sea na ito at inaasahang unti-unting lalayo na sa ating kalupaan. Actually, within the next 24 hours ay posibleng lumabas na rin ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Mananatili pa rin naman ito as a low pressure area within the next 24 hours. Samantala, itong low pressure area ay nagsisimula na mag-enhance ng habagat or southwest monsoon dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon and Visayas. At sa mga susunod pa na araw ay iiral pa rin ang habagat or southwest monsoon kahit nakalabas na itong LPA sa ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw, asahan po ang maulap pa rin na kalangitan sa malaking bahagi ng Luzon. Kabilang na dyan ang Central Luzon, mga probinsya sa norte kabilang ng Pangasinan, Nueva Vizcaya and Quirino. Gayun din po ang Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa. So asahan po yung kalat-kalat ng mga ulan at mga thunderstorms. So posible po ito magdulot pa rin ng flash floods or landslides. Posible rin tayo magtaas ng mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings ngayong araw ng Sabado. Ang ulat ng panahon mula kay Benson Estareja, ang forecaster mula yan sa Pag-asa. Samantala naman sa ibang balita, nasa Pilipinas na ngayon si U.S. Secretary of State Antony Blinken. Sinalubong kagabi ni Department of Foreign Affairs sa Chief of Protocol Fred Santos at Office of American Affairs Assistant Secretary J.B. Chan Gonzaga. Si Blinken ang lumapag ang eroplano nito sa Villamor Air Base sa Pasay City kagabi. Yan po ay Biyernes. Nakatakdang makipagkita si Blinken kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mamaya at sa kanyang counterpart na si DFA Secretary Enrique Manalo. Tatalakayin ng dalawa ang pagpapalakas pa ng alyansa ng Amerika at ng Pilipinas. Si Blinken ang unang U.S. Secretary of State sa bumisita sa bansa. Matapos 3 taon na nakakalipas ay noon ay si Mike Pompeo noong 2019 sa panahon naman ng Trump administration. Samantala, kabilang pa sa mga isyong tatalakayan ng top envoy ng Amerika kay Pangulong Marcos ay ang pagpapalakas ng kooperasyon sa larangan ng enerhiya, yung trade at investment at ang tinatawag na pandemic recovery. Kasama naman ni U.S. Secretary of State ay ang U.S. Trade and Development Agency Director sa pagtungo mamaya doon sa Malacanang. Kung malala, una nang inimbitahan si Pangulong Marcos ni U.S. President Joe Biden na bumisita rin doon sa Washington. Samantala naman, patuloy pa rin ang pagbuhos ng pakikiramay sa pagpanaw ng veteranang aktres na si Sherry Hill sa edad na 59 anyos. Ayon sa pamangkin nitong si Sid Lucero, binawian ng buhay ang aktres dahil sa cancer of the reproductive system habang ito ay nasa New York City nitong Agosto 5. Sa kani-kanilang mga social media posts ay inalala ng mga artista ang mga masasayang alaala ng veteranang aktres. Nagsimula nga ang karera nito noong dekada 60. Mula ito sa pamilya ng mga artista kung saan ang mga magulang nito ay sina Rosemary Hill at Eddie Mesa at maging ang kapatid nito ay artista na rin o artista na si Michael De Mesa at Mark Hill na pumanaw noong taong 2014. Nasa showbiz rin ang mga pamangkin nito na sina Ryan Eigenman, Gabby Eigenman at Andy Eigenman at Max Eigenman. May dalawa itong anak na sina Rafael at Bianca mula sa dati nitong asawa na si Ronnie Rogoff. Unang pelikula nito ay ang Bear House noong 1977 at nakilala naman ito sa pelikulang Problem Child noong 1980 at maraming iba pa. Tumatak naman sa marami ang pagiging kontrabida sa pelikula ng aktres. Isa nga sa tumatak at naging iconic na pelikula ni Miss Sherry Hill ang pelikula nitong Bituing Walang Ningning kasama si Miss Sharon Cuneta. Nothing but a second-rate, trying hard, copycat. Howard. So yan pa rin ang ilan sa naging iconic na naging dialogue nitong buhay pa itong si Miss Sherry Hill. Samantala naman sa ibang balita, yung ikalawang gabi naman na tribute kay dating yumaong Pangulo ng bansa, Pangulong Fidel Ramos, ay talaga namang napuno ng tawan at pagbabalik tanaw
At kukuha tayo ng update dyan mamaya. At ganoon na rin doon sa update din sa nangyari na mga vehicular accident doon naman sa Jensan kung saan ay nasa 10 katao ang nasawi. Abangan nyo po at ganoon rin yung ginawang tribute din kagabi ng ilang mga mamamahayag na nag-cover sa panahon naman ng dating Pangulong Fidel Ramos. Samantala muna, yung presentation daw ng mga ahensya para sa kanilang kinakailangang pondo sunod na taon ay naipresenta na at may promise yung Malacanang na on time ang paghahain nila ng proposed budget para sa taon susunod naman dyan sa Kongreso. May mga update dito si Bombo Dennis Samito. Tiniyak pa rin ng Palasyo Malacanang, Bombo Elmar, Bombo Ever na makukumpleto nila yung paghahanda dito sa taon ng pondo para sa taong 2023 on time. Ang target kasi ng Pangulo ay matapos ito bago mag-isang buwan matapos yung kanyang State of the Nation Address o kanyang SONA. Ito kasi ang kalakaran na kinakailangan pagkatapos ng isang buwan ay maisumiti na sa Kamara at Senado yung kopya ng proposed national budget. Sapagkat masalimot ito, Bombo Elmar, Bombo Ever, kinakailangan na himayin ng dalawang kapulungan ng Kongreso at hintayin naman ng Senado yung approval ng lower house bago nila maiusad yung iba pang proseso para sa national budget. Dito rin ay tinitingnan kung may mga labis na paglalaan ng pondo upang ma-trim down ito at mailaan sa iba pang mga proyekto na higit na kinakailangan. Sa kasalukuyan ay hindi muna inilahad ng palasyo ang magiging detalye ng budget sapagkat kinakailangan pa umano ng fine-tuning. Katunayan, nitong Miyerkules ay pinagbigyan ng Department of Budget and Management ang mga ahensya ng gobyerno o yung mga kalihim na magsumiti ng kanilang fine-tuning o mga adjustment para sa inisyal na pondo na nakalaan para sa kanilang mga departamento. At dito ay pag-aaralan ng DBM kung yan ay aakma doon sa nakalaan na budget na maaaring i-distribute dito sa mga tanggapan na ito at kung hindi naman ay sila na mismo ang mag-a-adjust habang ang Senado at Kamara naman ay may sariling mga proseso. Magdadaan din yan sa mga debate bago ang approval ng national budget. Narito pa mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Tapos na po yung pagtatalakay in the last cabinet meeting kung saan nagpresenta ang DBM. Binibigyan po ng pagkakataon, binigyan po kami lahat ng pagkakataon na to fine-tune yung approved na budget. Kung meron kaming mga gustong pagbabago at kung kakayanin, last Wednesday po yung aming deadline. So, ang gagawin niyan is ayusin ng DBM pursuant to that kung kakayanin and then may submission po and the submission, yes, will be on time. Naging pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles at yung pagtitiyak niya ay katulad din nung naging pagtitiyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na on time natatrabahuhin nila ang taunang pondo sapagkat kung atrasado ang pagsusumiti nito, Bombo Elmar, maaaring maapektuhan din yung plano at yung kalendaryo ng Kongreso dahil may mga nakahanay din ng mga panukalayan at tuwing dumadating itong proposed bill, proposed budget, ay ito yung inuuna sapagkat ito ay napaka-importante sapagkat dyan ang manggagaling yung pondo ng susunod na taon. At dito ay nakapaloob din yung mga proyekto na prioridad ng Marcos administration. At kalakip nga ng naturang pondo yung paglalaan para dun sa mga concerned agencies dito sa pagtugon sa mga kalamidad, lalo't tumama sa atin ang 7.0 magnitude na lindol, lalo na dyan sa Hilagang Luzon. Kaya naman, yung alokasyon ng mga pondo ay kinakailangan ding tignan. Depende doon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na doon sa mga labis na naapektuhan nito, pati na yung pagtugon na rin sa COVID-19 pandemic. Narito pa ang dagdag ng mga paliwanag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Pinag-usapan ay primarily yung responses during the earthquake at may konting evaluations. Hindi pa po ganong kalaliman, kundi diniscuss natin how things could be, how the things are, and how they can be made better, taking suggestions from the other agencies. Since hindi pa po final yung mga pagbabago ng mga procedures, yun pa lang po ang napag-usapan.
Ang contribution namin po doon ay kilalanin po yung need for communications, lalong-lalo na doon sa mga lugar kung saan papatid yung ating mga cell signals. So, ginawa nating of primary concern din po yan. Yan ang mga dagdag pampahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles kaugnay dito sa mga paghahanda para sa pondo ng susunod na taon. Pati na yung iba pang mga pinaghahandaan ng gabinete ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At kagaya ng sinasabi niya dati ay mas madalas na pulong ng kanyang gabinete para ma-resolba o ma-fine-tune yung mga kinakailangang asikasuhin at ayusin, iprioridad. At yan ay matugunan sa lalong madaling panahon. Bombo Elmar. Nababanggit itong rehabilitasyon sa mga tinamaan ng kalamidad dyan sa Northern Luzon, Bombo Dennis. Nahulugan ito na lolobo pa ng mas malaki yung budget para sa taong 2023. Bombo Dennis, din sasama ito. Pag sinabing on time, kailan ba na buwan yan isasabit din sa Kamara, Bombo Dennis, ng Malacanang, itong napakalaga na unang budget ng Marcos administration na Bombo Dennis? Pagka sinabing on time, yan ay isang buwan mula nung State of the Nation address ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ibig sabihin, kung 25 yon, halos sa kaparehong period para naman sa buwan ng Agosto. 25 ng Hulyo kasi yung SONA, Bombo Elmar. So around that period naman dito sa buwan ng Agosto, kinakailangan submitted na yan doon sa Kamara at Senado. 2 kopya yung ihahain nila bilang kanilang panukalang pondo para sa 2023. At syempre, maaari pa namang magkaroon ng mga pagbabago yan dahil yung Kamara kadalasan ay nagkakaroon din ng mga prioridad na mga proyekto na isinasama dito sa paghimay o pagtalakay ng taunang budget. Ganon din naman sa panig ng Senado. At kung magkaminsan may mga bahagi ng budget na naku-question. So yan yung abangan natin, Bombo Elmar. Pero initially, ang sinasabi nga ay kahawig din ng pondo para sa taong 2022 kung hindi tayo nagkakamali, nasa 5 trilyon yung pondo na naka-allocate dyan. Ganun pa rin ang inaasahan, Bombo Elmar. Yes, Bombo Dennis, kagabi sa ibang usapin, dumating itong top envoy ni US President Joe Biden, si Anthony Blinken. May schedule na ba dyan na oras kung ano yung kanilang pulong dyan sa Malacanang, Bombo Dennis, kung meron man? Bombo Elmar, in fact, nakalatag na yung seguridad dito sa area ng Palasyo Malacanang at yung iba pang mga preparasyon. So anytime today, sapagkat nilakad din ang Pangulo mamayang hapon, so within this morning hanggang mamayang tanghali yung expected time. Pero maaaring magkaroon ng adjustment, depende sa kanilang mga posibleng yung mga factors na nakaka-apekto rito, Bombo Elmar, dahil may mga aktibidad din ang Pangulo sa loob at labas ng palasyo. So antabayan na natin yan. Within today ay maglalabas din ng mga anunsyo kung ano pang kaganapan ang dadaluhan ng Pangulo. At napaka-importante nitong pagbisita ng top envoy mula sa Amerika para matalakay yung ugnayan ng Pilipinas at ng Estados Unidos kung paano ito palalakasin sapagkat ito yung unang pagkakataon na magkikita sila bilang Pangulo na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At napansin natin, sunod-sunod yung mga top officials ng Amerika. Dumalo nung inaugurasyon, may pinadala si second gentleman. At yung Deputy Secretary of State, nitong si Blinken, dumalo, pumunta rito sa Malacanang past month. At ito, baka maplansya na kung kailan bisita ng Amerika. Itong si Pangulong Marcos dahil sa pagdating ng Setyembre, usually nagsisimula dyan, Bombo Dennis, yung UN General Assembly. Pagpupulong din ng mga top leaders o mga heads of state. At siguro baka maplansya dito kung at gusto ng Pangulong Marcos kailan siya pupunta ng White House, Bombo Dennis. Yan, tama yan, Bombo Elmar. So kasama yan sa mga ikinukonsiderang mga aktibidad. At maliban nga doon sa mga binabanggit mo ng mga opisyal ng Estados Unidos, nagtalaga ng bagong
kinatawan dito sa Pilipinas mula doon sa Estados Unidos. At nakipagpulong naman yun si Ambassador Carlson dyan kay First Lady Lisa Marcos ditong nakalipas na araw. So talagang maraming mga event. Kumbaga kung titignan natin, Bombo Elmar, ganun pa rin ang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Talagang makikita naman ito ng kumbaga mas madalas yung kanilang mga aktibidad recently at mayroon pang mga nakahanay at titignan natin kung ano pa dahil depende doon sa magiging resulta ng mga pagpupulong na kanilang mapapag-usapan sa magiging takbo nito, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, madako muna tayo dyan sa lugar ng siyudad ng Taguig. Nandyan po nakalagak ang labi ng dating Pangulong Fidel Ramos, si FBR. At ikaglawang gabi po, kagabi, yung tinatawag na tribute, para pa naman sa pagbibigay pugay sa kanyang mga nagawa sa bansa. At ilang mga giging tampok dito, yung mga nagsalita. Tinutukan dito ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Raymond, kumusta ang second night ng tribute para sa dating Pangulo? Go ahead, Bombo Raymond. Yes, Bombo Elmar, live tayo dito ngayon sa loob mismo ng Heritage Park sa Taguig City at nasa aking likuran, sa aking background, yung mismong chapel kung saan ay nakahimlay yung labi o yung urn ni dating Pangulong FBR o Fidel V. Ramos, Bombo Elmar. At tama ka dyan, kagabi nga ay nagkaroon ng naging masaya yung tribute at reunion ng iba't ibang mga kumbaga dating nakasama sa trabaho ni FBR, lalo na yung dating membro ng Malacanang at ng Defense Press Corps. At kanina lamang din ay katapos lamang yung isinagawang parang clearing, security check dito sa grounds, paligid ng chapel. At kagabi, kaugnay nga niyan, Bombo Elmar, ay napuno ng tawanan at emosyon ang ikalawang gabi ng tribute para sa pumanaw na dating Pangulong FBR. Tampo kasi sa pagbibigay pugay kagabi ang grupo ng mga mamahayag, lalo na ang ilang mga dating nag-cover kay FBR na mga miyembro ng Malacanang Press Corps, Defense Press Corps at Foreign Correspondents Association of the Philippines o yung FOCAP. Inalala ng ilang mga veteran journalist kung paano naging masaya, labis na nakakapagod at ilang maaksyon na sandali kay FBR noong ito pa ay naging PCINP chief at naging defense secretary at noong presidente na. Karamihan sa mga kwento ng ilang mga mamahayag ay kung paano sinimula ni FBR ang araw niya na masyadong napakaaga at bibiyahe ng mga probinsya na aalis ng Maynila na madilim pa at napakahabang schedule sa buong araw. Ilang insidente rin ng delikadong coverage na kinasangkutan ng disgrasya ng chopper at iba pa ang binigyan ng pagbabalik tanaw kung saan sa kabila nito ay nandoon pa rin ang pagiging steady Eddie at no panic ni FBR. Kabilang sa nagkwento ay ang malapit na dating presidential writer na si Jojo Terencio na sumulat pa ng libro ng Behind the Pen. Itong si Jojo Terencio, Bombo Elmar, ay siya yung parang ngayon natawag natin na Presidential News Desk. Siya yung close-in writer kapag may mga coverages at may mga bilateral talks ang presidente si FBR sa kanyang mga counterparts. At ito, pakinggan natin yung naging bahagi ng pahayag ni Manong Jojo Terencio. I express my thanks and gratitude to President Fidel V. Ramos. Without him, sir, without you, there would be no stories to write. Thank you very much for trusting a 21-year-old neophyte in-house reporter in 1992. Our stint in the palace was an adventure, and I truly had a grand time. As a song from the musical Wicked goes, because I knew you, I have been changed for good. Farewell, sir. You're the best. Maraming pong salamat. Yan ang bahagi ng pahayag ng tribute ni Manong Jojo Terencio. At ito, napuno naman, nahaluan ng katawanan noong itong magsalita na. Ito, kabatch mo ito sa MPC, Bombo Elmar, si
Velasquez, si Tony Velasquez. At ginagaya niya kasi ito, napakinggan ko rin siya dati. Marunong itong mag-mimic, ginagaya yung boses ni FBR, yung ganong style. Pakinggan natin kung bakit napuno ng tawanan at katuwaan nung magsalita si Tony Velasquez, Bombo Elmar. Treating us in the news media with respect, with fairness, and with camaraderie. Thank you for all the miles that we've traveled together towards Philippines 2000. Thank you for devoting the best 6 years of your life to reinvigorating the sick old man of Asia back to robust health. And thank you for defending and strengthening our democratic institutions and preserving our freedoms. Thank you for making the bibingka more than just a rice cake delicacy, but into a symbol for people empowerment. And thank you, Mr. President, for making us all remember that in the worst of times, basta tayo ay sama-sama, kaya natin ito. Thank you very much. Yan, so na-imagine ko, Bombo Elmar, yung ginagaya ni Tony Velasquez na boses. Ito habang kumbaga, may kagat-kagat na tabako itong si FBR habang sinasabi yung mga katagang iyon, Bombo Elmar. At ito naman ay sumunod na nagsalita ang unang apo ni FBR na si CJ Sembrano ay hindi napigilan ang maging emosyonal na magbahagi rin ng kanyang saloobin na napalapit ng husto sa kanyang lolo nung ito ay nabubuhay pa. Pakinggan natin yung mensahe ni CJ Sembrano. I knew he was recognized at the national level, but meeting people outside of the Philippines, I learned how much people respected and admired him on an international level. He used to open his speeches before with, "He's retired, but not yet tired," and that he is still in existence because he has not yet done enough for our country and for the world. Well, Lolo, we all know that you have done more than enough, more than anyone could. And now, you can finally rest. During the last few years of his life, he would always do the thumbs up and say, "Go to heaven." So I would like to ask everyone to give a thumbs up to show our appreciation for everything that he has done, all the sacrifice, all the hard work, and all the dedication for making the Philippines and the world a better place. Thank you, Lolo. We love you and we will forever be proud to be part of your family. Kakayanin namin to. Yan naman yung emosyonal na mensahe ng kanyang unang apo na si CJ Bombo Elmar. At ito, marami pa siguro yung mga hindi nakakalam na bagamat noong hindi na presidente si FBR ay nanatili siyang impluwensya at makapangyarihan, power player pa rin ito sa politika. Naalala ko, Bombo Elmar, nung kasagsagan ng mga tangkang kudeta rin laban kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo nung nag-resign yung ilang miyembro ng kanyang gabinete. Dumating noon si FBR sa Malacanang at doon, kumbaga, napahupa yung tensyon at napakalma yung mga militar na medyo nag-aalboroto na noon, Bombo Elmar. So ganun siya. Galing pa noon ng Malaysia, naalala ko, kinover ko ito noon at bigla siyang dumating, nagpakita sa palasyo ng Malacanang at mentras, yun, kumbaga doon na parang bumalik yung tatag ni GMA noon, Bombo Elmar, at nabigo yung mga pagtangka na pagpapatalsik noon kay GMA sa kanyang pagiging presidente, Bombo Elmar. Nag-rescue din pala. Iliban doon kay dating Pangulong Cory, nag-rescue rin. Itong si dating Pangulong FBR. By the way, Bombo Raymond, ano yung mga schedule ngayong araw? At least para may kaalaman din yung publiko sa Metro Manila. Sino ang papayagan na ilang sektor sa atin, sa lipunan? May mga schedule kasi dyan. Hindi yung basta-basta pupunta ka dyan, Bombo Raymond. Kumusta ang schedule ngayong araw?
Well, eto, kanina nagsimula na, bago tayo mag-broadcast, Bombo Elmar, dumating na yung mga miyembro, yung mga veterano, yung mga ilan na lamang, may natatan tayo kanina, mga 20 na pinapasok na, yung dati na, matatanda, mga lolo na, yung veterano sa World War II pa ito, at sila ay yung dati nilang uniforme na blue, na sinusuot din ni FBR kapag mayroong mga activities, Bombo Elmar. At yan, yung hanggang 2:30 ng hapon yan. Ang kasama yan yung mga veterans, military, law enforcement at yung West Point Society. Dahil si FBR Bombo Elmar ay West Pointer ito, hindi lang basta-basta graduate ng kung saan akademya ng militar. At 3 to 4:30 yung Rotary Club of Manila, 5 p.m. ay may misa, 6:30 hanggang alas 8 yung prepared tributes. At 10 p.m. onwards, ito na yung tapos na. So hanggang 10 p.m. uli yung visiting hours o public viewing para kay FBR. At bukas, araw ng linggo, August 7, 7 to 2:30 public viewing at merong alas 3 hanggang alas 4:30 ng hapon yung tinaguriang X-Men campaigners, former OP executives, OPSOG, yung Office of the President Special Operations Group, OPSOG ang tawag dyan, at yung Lakas founders, at yung close-in staff, at sundan yan ng misa, at hanggang alas 10 lamang din bukas, yung alas 10 ng gabi, Bombo Elmar, yung magiging public viewing. At Lunes, yun, yung medyo kumbaga kailangan din natin tutukan dahil kinagabihan, yun na yung last night dahil August 9 sa araw ng Martes, yun na yung kanyang libing at ito ay bibigyan ng state funeral, ika nga Bombo Elmar, at siya ay ililibing sa ilalagak sa huling hantungan sa libingan ng bayani o ng mga bayani bilang dating militar at dating presidente ng ating bansa. At tinanggap na nga, batay sa ating impormasyon sa loob, tinanggap na ng pamilya Ramos yung alok ng Malacanang na pagbibigay sa kanya ng state funeral. Ito yung pinakamataas na honors na ibibigay ng Estado para sa namayapang individual opisyal ng ating pamahalaan, Bombo Elmar. So nangulugan dito, Bombo Raymond, kung tutusin, kung hindi pa nakakabisita, 3 araw na lang pala, ngayon hanggang Lunes. At isa pa rito, hindi na pala ibig sabihin na papuntahin pa sa Malacanang, bisitahin doon, ilagak yung kanyang labi, yung abo, pero direkta na doon sa bahagi ng Fort Bonifacio ba to, sa libingan ng mga bayanan, Bombo Raymond? That's right, mga siguro na more or less mga 2-1 kilometro, depende kung saang ruta babaybayin, Bombo Elmar. Wag lamang ikot doon sa aking harapan sa may Katipunan. Pero malapit na lang, katabi na rin halos ito yung libingan ng mga bayani, Bombo Elmar. So malapit na, dito na didirekta. Tama ka dyan, hindi na gaya yung mga nakagawian natin, yung tradisyonal na dadalhin pa sa Malacanang Palace para sa kaukulang kumbaga paglalamay doon at pagbibigay ng honors para kay FBR. Hindi na. So doon na lamang sa libingan ng mga bayani bago mag 12 noon igagawad. So marami dyan yung abangan natin ng mga rituals, mga ceremonials, kung ano yung mga ibibigay. Maliban sa nakasanayan na 21 gun salute at yung iba pa. So antabayan natin mga kababayan yung ating maging presentasyon kaugnay sa state funeral na handog ng ating Estado kay FBR. Alright, Bombo Raymond, maraming salamat. Baka gusto mag-thumbs up, Bombo Raymond. Kaya natin to, Bombo Raymond. Basta sama-sama, kayang-kaya ng Bombo Radyo yan, Bombo Elmar. Live mula pa rin dito sa loob ng Heritage Park sa Taguig City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa mga updates sa nakalipas na magdamag, dyan pa rin sa tribute sa dating Pangulong Fidel V. Ramos. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide, nag-beg up siya sa Zoom video. Medyo mahina yung signal, pero paborito itong topic ng, lalo itong paborito sa kultura ng mga Pilipino, ang pandesal, ang ating pag-uusapan. Kasama natin ang presidente ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino, si Mr. Lucito Chito Chavez. Si Bombo Elmar yung kasama, Bombo Everking co-partner, co-anchor. Magandang umaga sa iyo, Mr. Chavez, sir. Good morning. Ay, magandang umaga po.
Opo, sabi ko, ito yung topic natin, talagang bahagi ng kultura ng Pilipino, ang pandesal. Unang-una, Mr. Chavez, ano na po ang estado ng panaderya sa ating bansa? No? Kasi maraming nagsara, sabi mo nung una, sa gitna ng napakamahal na mga materialis. Mayroon bang porsyento dyan? Ilan na sa mga negosyo ang nagsara sa mga community na mga panaderya natin, Mr. Chavez? Paki-update po kami. Naku, napakalaking pong suliranin ng industriya ng maliliit na pagtitinapay, lalo-lalo na po itong pagtaas o patuloy na pagtaas ng presyo ng ating asukal. Nagkaroon po ng rollback ng mga nakaraang buwan dito sa ating diesel fuel, pero ito po tumaas na muli. At ito po isang pabigat na suliranin sa aming gumagawa ng pandesal. Hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa po. Ang asukal po ay isa sa pangunahin na ginagamit ng magtitinapay na panimpla sa aming mga tinapay sa pang-araw-araw naming gawain. Medyo sobra po ang taas dito. Kaya po kami sa industriya, nag-isip po kami ng mga artificial sweetener na maaari pong gamitin sa mga susunod na araw na bukod po sa ito'y healthy na, ay kalisabay sa pag-launch namin ng mga agrikulturang Pilipino na inilalagay sa pandesal. Nag-iisip po kami ng artificial sweetener upang nang sa ganun po ay maibsan ang aming suliranin. Pangalawa po, amin pong ipinapayo na bawasan po natin ang paggamit ng malaking porsyento ng asukal sa ating mga tinapay dahil ito po naman ay pwedeng pababain, lalo na po sa pandesal, upang mabalikan natin ang sinaunang timpla o formula ng pandesal na mababa po ang sugar content. Nako, kaya pala, no, kung baba ng sugar content, maraming mahilig sa mga sabagay. Healthy rin naman kung bawasan yung sugar sa mga pandesal. Pero sabi nga rito talagang problema yung sugar natin. Isa pang issue dito, Mr. Sir Chito, yung trigo ba, yung wheat, napektuhan ba dito sa Pilipinas matapos mangyari itong giyera dyan sa Ukraine? Naramdaman ba ng mga panaderya yung epekto nitong trigo na inaangkat din sa ibang bansa, Mr. Chavez, sir? Talaga pong napakalaking epekto nito. Alam po nyo, ang Ukraine ay isa sa malaking producer ng trigo sa buong mundo. Kahit hindi po tayo kumukuha sa Ukraine ng trigo at kumukuha tayo sa Amerika, Canada at Australia, yun po ang aking pagkaalam na ginagamit naming harina mula sa trigo, ay dahil po ang gera ay nakaapekto. Pangalawa po yung ating dollar-peso rate. Pabuti na lang bumababa ng konti. Yan po laki ng itinaas ng ating harina mula nung nakaraang taon. Kumpara sa taong ito, hindi lang po harina, pati po mga powder milk, pati po ibang sangkap sa paggawa ng ating pandesal o tinapay, talaga pong naapektuhan. Pero ang napakasakit na tama po sa industriya ay ito pong asukal, LPG at diesel. Grabe, Ang aking co-anchor, si Bombo Everly, may tanong din sa inyo, Sir Chito. Bombo Ever, go ahead. Yes, Mr. Chavez, nauna na nga pong lumabas sa report na marami din pong mga panadero ang niliitan na po itong size ng pandesal dahil sa inflation. Sabi nga pa ng iba po, bahagi na ito ng shrinkflation. Totoo po ba ito, Mr. Chavez? Totoo po yan, Bombo Ever. Alam niyo po, ang hindi po maiiwasan, lalo na po ng mga community baker na hand-to-mouth ang operation, na kapag tumaas po ang presyo ng kanilang mga raw materials ngayong linggong ito, kung hindi po sila mag-a-adjust paliit ng kanilang pandesal, aminin po natin, lumiit po ang mga pandesal sa community bakery, ay apektado po ang kanilang paghahanap buhay, o kung itinaas naman po nila ang presyo ng tinapay, ang mahirap po sa community baker. Medyo nahihirapan po ang mga maliliit na mamamayang Pilipino sa mga pagtataas ng presyo, o dili kaya kahit sa pagpapaliit ng pandesal, humihina po ang aming industriya. Masakit pong aminin na sa amin pong hanay ng maliliit na bakery ay talaga pong nagkakaroon ng malaking epekto na nagdudulot ng pagkasara ng ibang kasamahan namin sa industriya. Nako, so sakali man po dahil po dito sa niliitan po itong mga size, darating po ba sa punto din na yung mga ordinaryo pong pandesal ay muling itataas po ang presyo, Mr. Chavez? Dalawang bagay po ang ginagawa, Kabombo.
ng aming mga kasamahan. It's either na pinaliliit po kung hindi mabili o dili kaya naman po ay itinataas ang presyo. Yung pong kakayahan ng ating mamamayan sa pagbili ng tinapay, parang nahihirapan po sila. Kami po as community baker ang nakaharap sa mamibili araw-araw, yung bumibili ng pandesal at mga tinapay. Kami po yung nakaharap. Yung pong mga malalaking bakery, sila po yung nagde-deliver lang sa supermarket. Kalimitan po ay binabayad dyan, mga credit card, hindi na po napapansin ng bumili dahil may kakayanan po sila, may pera yung kanilang crowd na mamimili. Yung pong crowd ng community bakers, yung po yung mga nasa mababang antas ng lipunan sa kakayahan ng pagbabayad. Kaya po, ang laki ng suliranin namin sa komunidad na aming hinaharap. Pag tinaas mo, hindi po mabili. Pag pinaliit mo, kahit papaano, nabibili pero humihina rin po naman ang production. Nako. Ito Mr. Chavez, yung DTI, nakapanayam din namin sa programang ito, si Secretary Fred Pascual, sinabi niya yung option daw, katulad, ano ba ito tawag daw? Cocoa flour ba yun? Para sa pandesal, para maibsan yung laging nakasalalay na lamang yung ating mga tulad niyang community bakers natin dyan sa mga imported na harina. Anong reaksyon niyo rito, Sir Chito? Naku, napakaganda po niyan. Yan po ay 10% cocoa flour. Ang ginagamit ng, ito po ay nilaunch na at ginagawa na ng malalaking bakery. Available na po ito sa supermarket. Kami naman po sa community bakery. Kami po ay gagawa na rin ito. Ngayon, ang amin pong laging itinutulak at sana madinig kami ng pamahalang ito, yung pong paggamit ng agricultural produce ng ating bansa. Ito po'y 15 taon ko nang isinusulong ang paggamit ng kalabasa, kamote, ube, malunggay, yung pong mga agricultural produce ng ating bansa ay pwedeng gamitin ng industriya ng magtitinapay pag po binili namin ang agricultural produce ng mga kababayan nating farmers, magkakahanap buhay ang farmers, gagamitin ng bakery, sila po pag nagkahanap buhay, makakabili na ng pandesal sa amin. Farmers and bakers would be able to survive this economic crisis and the government would benefit do po sa aming gagawin. Sana po ito'y madinig ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para kami po itulungan at gawa ng pamamaraan para ang lahat ng ito'y mabuksan sa industriya ng magtitinapay at sa magsasaka naman ng ating bansa. Nako, napakagandang panukala yan. Sana doon sa mga probinsya rin makarating itong inyong mga pag-ibayo pa na mag-level up yung mga pandesala natin. Tulad na banggit mo, yung kalabasa. In fact, sa Metro Manila, meron yung pandesal may malunggay. Talagang napaka-common ito. At healthy pa ha, Mr. Chavez. Di po ba? Talaga pong healthy ito. We can use as much as 20% of this agricultural produce to 25%. Imagine kung 1 billion po ang importation ng trigo at nahaluan natin ito ng 20% na agricultural produce. 200 milyon po ang mabubuhay sa farmers ng bansa na binili namin ang kanilang agricultural produce. Iikot po ito, mabubuhay ang ekonomiya at ang industriya naman po ng magtitinapay ay magkakaroon ng isang produkto na mabibili ng masang Pilipino na bukod sa ito po ay healthy na, delicious pa at saka nutritious. Kung sasamahan pa po ito ng artificial sweetener, hindi po sugar-based, hindi po galing sa tubo, na ito po yung ginagamit ng mga diabetic person, lalo na po itong makakabuti sa kalusugan ng mamamayang Pilipino. Ako, sana nga, wag lang magmahal itong pandesal. Sabi nga, kahit umaga, hapon hanggang gabi, yung iba diyan ginagawa pang hindi lamang pang almusalan. Maraming salamat po, Mr. Lucito Chito Chavez, ang presidente ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino. Maraming salamat po sa tulad ng pandesal, napakaaga nyo po sa panayam sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po. Good luck dyan sa mga asosasyon ng mga panaderya natin sa buong bansa. Maraming salamat, Sir Chito. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Alright, mga kabombo.
Issue yan sa pandesal na talaga namang matindi ang epekto ng krisis ngayon sa mga panaderya. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Ipinasa ng Department of Education o DepEd ng sisi naman sa Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM kaugnay sa nabulgar na manoy mga outdated at mamahaling laptops para naman sa mga teachers. Una rito ay pinuna ng Commission on Audit o COA ang DepEd nilang daw sa umabot sa 2.4 billion pesos ang halaga ng mga laptop na binili pero luma naman sa pamamagitan ng PSDBM. Dilan sa mahal ang mga laptops at overpriced pa ay kukunti tuloy ang nabili ng DepEd na mahigit lamang sa 39,000 school teachers ang mababahagingan. Sa halip na target na mabigyan sana ay nasa mahigit 60,000 na mga teachers. Sa paliwanag ng DepEd na naturang issue raw ay mas bibigyan umano ng kasagutan ng mismong PS Department of Budget and Management. Una rito ay binansagan ang overpricing issue bilang kalintulad din daw doon sa formally issue na inimbestigahan din ng Senado dahil din sa overpricing ng mga medical supplies para sa Department of Health na ang PSDBM din ang namahala naman sa pagbili. Ilang mamabatas naman na nakapanayam na rin ng Bombo Radio na paimbestigahan nila ang usapin naman sa overpriced at outdated na binili na mga laptop para naman sa DepEd. Samantala, kailangang pag-aralan muna ng Malacanang sitwasyon ng mga claims sa pamumuno sa Philippine Economic Zone Authority o PEZA bago linawin ng usapin ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sinabi nga ni Angeles na wala pang pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa usapin dahil sasailalim pa rin ito sa usual procedures. Anya, wala pang statement si Pangulong Marcos tungkol sa nasabing usapin. Kinilala si Officer in Charge OIC Deputy Director General Tereso Panga ng PEZA bilang pinuno nito sa pamamagitan ng kamakailang Memorandum Order. Ang dating PEZA Director General Charito Plaza gayunpaman ay question din ang posisyon na ibinigay kay Panga na humihingi ng paglilinaw sa kanyang katayuan. Siya ay hinirang naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2016. Sinabi pa ni Angeles na dapat na ilapat ang Memorandum Circular number 1 at 3 sa mga naturang usapin. Nakasaad kasi sa Memorandum Circular number 1 na ang mga bakante sa mga pinuno ng mga tanggapan kung saan wala pang kapalit na itinalaga ay pupunan ng susunod na ranggo o pinakamatataas na opisyal bilang officer in charge. Sa Memorandum Circular number 3 naman sa kabilang banda ay pandagdag sa Memorandum Circular 1 na nagpapalawig sa otoridad ng officers in charge hanggang Disyembre ngayong taon, maliban na lamang kung may itinalaga na o hinirang nakapalit. Alinman dito sa mauna. Pinabulaan na naman ni Plaza ang Memorandum Circular 1 na binanggit sa Memorandum Circular 3 na sinabi niyang hindi kasama ang mga korporasyong pag-aari o kontrolado ng gobyerno. Samantala, sa ibang balita sa puntong ito, madakot muna tayo dyan sa General Santos City at nakuha tayo ng follow-up report. Napakalungkot at napakasaklap yung nangyaring aksidente dyan. Ikinapatay po ng ilang mga pasahero at marami po ang nasawi at marami ang sugatan. At kunin natin ang linya. Nasa linya na ngayon ang Bombo Radio Jensen. Bombo Radio Jensen, kumusta ngayon dyan? Go ahead, Bombo Radio Jensen. Yes, Bombo Dennis at Bombo Everly, randam pa rin ang emosyon at pagdadalamhati dito sa Purinarya sa lungsod ng General Santos sa pinagdalhan ng 10 namatay mula sa disgrasya na nangyari dito sa lungsod ng General Santos. Siniguro naman ng Tuna Exporters Multipurpose Cooperative o TEMCO ang agency na pinagtatrabahuan nitong ang 10 namatay at 5 naiulat na sugatan sa disgrasya na aangkinin nila ang lahat ng mga gastusin mula sa hospital at pagpapalibing dito sa mga biktimang nasawi. Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Dominador Palgan Jr., ang hepe ng Traffic Enforcement Unit Jensen, na matatandaang mula sa ginanap na team building na mga biktima sa Samal Island, pauwi na sana sila dito nga sa lungsod ng General Santos. Ngunit pagdating sa lugar ay nangyari itong karumal-dumal na incident
insidente. Ngunit pagdating Bombo Dennis at mga kabombo no, sa pinangyarihan ng lugar ay biglang pumutok itong gulong ng isang commuter van sa likod na lugar, rason na nagpagewang-gewang ang kanyang pagtakbo hanggang sa nabangga nito ang wing van. Sa lakas ng impact, Bombo Dennis at Bombo Everly, nakita na lang ang mga pasahero ng commuter van na nasa kalsada na at duguan. Sa 13 pasahero, kinumpirma nito na siyam ang binawian ng buhay, kabilang rito ang driver. Iniulat din na ang dalawang nasawi na ikakasal na sana sa susunod na mga araw. Habang 5 sa mga injured ngayon ang nasa hospital pa upang bigyan ng karagdagang mga tulong. Nalaman na lang nasawi rin sa insidente ang driver ng wing van. Binisita naman ng LGU Jensen kahapon ang pamilya ng mga biktima at siniguro rin na magbibigay sila at mag-aabot ng tulong sa mga pamilya. How's that, Bombo Dennis? Bombo Philip, si Bombo Elmar ito. So, kumusta ang pangangailangan dyan? Kasi napakalungkot ng pangyayari niya, no? Napakarami ng patay dyan. Kumusta naman yung hinihingi ng mga pamilya? At kumusta na rin yung kung mayroong mga ikakaso dyan, mayroong mga pananagutan dyan, Bombo Philip? Sa ngayon, sa ngayon mga kabombo ay wala pang iniulat no, na humihingi ang tulong itong pamilya ng mga biktima, pero kusa nang nagbibigay ng tulong itong ang agency na pinagtatrabahuan ng mga biktima. Ayon nga sa mga report nga ating nakuha, itong mga biktima ay bibigyan ng tulong ng agency, lalo na ng lokal na pamahalaan ng General Santos City. Ayon nga sa kanila, hindi nila papabayaan ang mga biktima, lalo na ngayong yung mga nasa hospital pa, Bombo Elmar, at siniguro nga nila dito. Ngayon nakikipag-ugnayan pa ang ating mga otoridad sa Traffic Enforcement Unit Jensen doon sa kumpanya ng itong wing van kung magpapaakyat ba sila ng kaso, kung sino man ang posibleng responsable dito. Bombo Embar. Okay. Alright, Bombo Philip, maraming salamat sa mga updates na yan at ingat kayo dyan, Bombo Philip. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Jensen, ito si Bombo Philip Olegario para sa Babasang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lungsod ng General Santos City. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Department of Foreign Affairs patuloy nakabantay rin sa tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. May detalye pa si Bombo Jovino Galang. Kahit na nababahala ang Department of Foreign Affairs o DFA sa nagaganap na tensyon sa Taiwan dahil sa banta ng China, ay mas minabuti pa nila na manahimik lamang muna. Sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega na kanilang pinapanatili ang pagkilala ng One China Policy. Naniniwala rin ang DFA na maaayos ng dalawang panig ang anumang gusot. Sabi namin, siyempre, ang Pilipinas, palaging nababahala tayo sa lahat ng threats, lahat ng banta sa kapayapaan, sa rehiyon o sa buong daigdig. No? Kaya nababahala tayo sa tumataas na tension dyan sa Taiwan Strait, no? Sa hilaga natin, no, ng Pilipinas. No? So we are concerned about the tensions. No? So sumusunod palagi tayo sa ating patakarang One China Policy. At umihimog tayo, nananawagan tayo sa lahat ng mga parties dito, no, na manatili lang ang katahimikan o kahinahunan, sabihin natin, no, peaceful, restraint, yan. At ang dapat magwagi dito, ang dapat umiiral, dapat mangibabaw ang diplomasya at dialogo, dialogue. So, sinabi na natin ng ating press secretary, si Ms. Cruz, no, na hindi na dapat masyado tayong magsalita. Dapat tahimik lang, discreet tayo kasi ayaw natin na maapekto ang relation natin kung sobrang maduwag ang mga salita natin. Mahirap na pag magkaroon ng problema. Kaya hinahina na lang tayo sa ating mga sinasabi, sa ating mga pananalita. Pagtitiyak naman dito na patuloy ang kanilang ginagawang pagbabantay sa kaganapan sa nasabing rehiyon, lalo na ang mga kalagayan ng mga Filipino na nandoon.
Ang katotohanan niyan, hindi tayo nag-action ngayon lang simula nang may military drills o dahil meron ngayong current tension. Buong mundo, sa lahat ng mga embahada natin, palagi sila naghahanda ng mga contingency plans, any possible disaster. Meron yan sa Europa, meron sa Estados Unidos, meron sa Asia, meron mismo sa China. So, yung MECO at saka yung ating ating mga representatives doon, dati pa nakikipag-ugnayan yan sa mga manpower agency ng Taiwan, sa mga employers nila, at saka sa mga Filipino community leaders para maghanda in case may problema. Ngayon, tulad ng sinabi ng ating kababayan, hindi naman natin sinasabi na everything is absolutely peaceful or what. No? Alam nila na dapat sila maging vigilant. Magugunitang nagsagawa ng military fire drill ang China sa isla ng Taiwan bilang protesta sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Alamin naman natin ang lagay ng mga kababayan nating Pinoy doon sa Taiwan sa gitna ng tumitinding tensyon. May nakalap na balitang Star FM Manila. Mas lumala ngayon ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China. Ito nga ay matapos ang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi matapos ang 25 years. Ganun pa man, ayon kay Jim Parr na 13 years ng OFW sa Taiwan, normal pa rin naman ang sitwasyon sa bansang Taiwan, maging ang kalagayan ng mga OFW. Mabuti naman kami. As usual, normal pa rin yung pamumuhay namin dito, no? Bali, 13 years na ako ongoing dito sa Taiwan, counting for 14 years. So, dito lang ako sa may Taoyuan City, Guanyin, malapit lang sa airport. Along seaside lang po kami, sa west coast po, west part po ng Taiwan. Huwag po kayong mag-alala, stable pa rin yung pamumuhay, like normal days pa rin, normal hours, normal, everything is normal. Wala namang, siyempre may mga, alam nyo na yun, mga protocol lang na we need to follow. Hati naman ang mga reaksyon ng mga Taiwanese sa pangyayari, maging ng ilang mga dayuhan patungkol sa issue at hindi rin maiiwasan na may mga ilang Pinoy ang kabado sa kaganapan. Mga lokal na mga Taiwanese, kung tatanungin nyo sila, hati din ang opinion nila eh. Lalo na yung adult at saka young, di ba? Mostly alam naman natin ngayon, pag young, aggressive, di ba? So pag mga adult, alam natin, highly sensitive po yan sila, di ba? Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Allen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala, ang pamilya naman ng lalaking nasawi matapos na tumalon sa departure ng NAIA Terminal 1 humihingi ng tulong na may uwi na sa South Cotabato. May detalye pa ang Bombo Radio Coronadal. Humihingi ng tulong sa ngayon ang pamilya na lalaking tumalon sa departure area ng NAIA Terminal 1 noong Huwebes ng hapon na maiuwi sa South Cotabato ang bangkay nito. Kinilala ang nasawing si Michael Loreño, 27 anyos at residente ng Purok Sampaguita, Barangay Kulonggulo, Surala, South Cotabato. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Riza Loreño, kapatid ng biktimang OFW, lumapit sila sa Bombo Radio upang humingi ng tulong dahil hindi umano sila naniniwalang tumalon ng kanyang kapatid upang mapagkamatay. Posible umano tinakot o nagdaramdam ang kapatid nito dahil una na itong humingi ng tulong na makauwi dahil sa nababahala itong palayasin ng kanyang amo. Bago pa man ang pangyayari ay nakapag-chat pa ang biktima sa kanyang mga kapatid. Sa ngayon, hiling nila imbestigahan ang pangyayari at maiuwi ang bangkay ng biktima sa kanilang tahanan sa bayan ng Surala, South Cotabato upang mailibing ng disente. Problema naman umano nila ang gagastusin ng pagpapauwi ng bangkay nito, kaya nananawagan ang kanilang pamilya ng tulong na rin sa gobyernong maiuwi ang kanyang kapatid. Doon sa Manila, sana, sir, ma'am, tulungan niyo sana kami nga mapauwi yung kapatid ko, yung namatay si Michael Delphin Loreño. At sana matulungan niyo din po kami na ma-process agad na mauwi siya. Tapos doon yung sa Mindanao, sa South Cotabato, Mayor, sana tulungan niyo din po yung kapatid ko na mapauwi din sa bahay namin. Nang ulat na rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at Assistant #1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo, Bombo.
Bombo Entertainment News. Ang Grammy-nominated American hitmaker na si Alexander 23 excited na sa kanyang first ever concert sa Pilipinas sa Setyembre. May chika dyan ng Star FM Baguio. Excited na ang Grammy-nominated American hitmaker na si Alexander 23 na magtungo sa bansa para sa kanyang upcoming concert sa September 3, 2022. Ang pagbisita ng singer sa bansa ay bahagi ng kanyang Aftershock album tour. Sa pahayag ng singer-songwriter sa Star FM Baguio, inilarawan nito ang kanyang mga Pinoy fans at ibinahagi rin ito kung ano-ano ang mga gusto nitong masubukan sa kanyang pagpasyal sa bansa. The fact that anyone in the Philippines even knows who I am is something I'm already grateful for. And like I was saying before, I just have felt just so much kindness, from them, and they've been so, unconditionally supportive, of me as a person and as a musician. So just an enormous thank you. Bahagi ng pahayag ng Grammy-nominated American hitmaker na si Alexander 23 sa Star FM Baguio. Matatandaan na isa si Alexander sa mga producers ng Grammy-nominated album ni Olivia Rodrigo na Sour. Maliban sa Pilipinas, bahagi rin ng kanyang album tour ang North America, United Kingdom at Europe na gaganapin sa mga susunod na buwan. Yan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik sa pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report kagabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 55 pesos and 71 centavos. Yung Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 09 centavos. Ang Singaporean dollar ay 40 pesos and 48 centavos. Saudi Riyal, 14 pesos and 83 centavos. Ang euro katumbas sa Pilipinas 57 pesos 08 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati at live nationwide via satellite. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa taknang alas sa 8 saga.
Welcome diri sa pagpangalagad sa maratontoran bombohanay big time adlaw sang Sabado petsa 6 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Sabado sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog banda nga Western Visayas sa nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mga nakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 9:30 nga takna sa mga aga. Sugdalong nga sa inyo sang dalako nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga maging sentro sa aton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Subong nga weekend Sabado kag Domingo malauman ang rainy weekend suno sa Pag-asa. Bago din sa low pressure area nga nasiplatan sa may Doña Remedios Trinidad sa Bulacan kag subong man nagadala sang pag-ulan sa kalabanan ng bahin sang pungsod sa western section sang Visayas kag Luzon. Unang markata draw sang enhanced swerte sa palengke promo ng Bomba Radio 1 Star FM pati kayo na nadugay-dugay dera sa may Libertad Public Market. Apan ang ato na sa nga pagapangagda sa aton nga mga kulturan na pwede ka mga makabisita dera sa may Libertad Public Market. Ano magka mga tagdaog ang ato na sa nga pagapilion dera sa Libertad Public Market magabato na sang taga 500 pesos nga cash kag sabang man 500 pesos nga balor sang gift pack. Kadamo kita dira sang mga dalon nga pagkalingawan sa aton sa mga kotoran kag syempre may mga corresponding nga mga premyo. Mga restaurant at mga bakery nagareklamo na sa padayon nga pagasaka sa nga presyo sa nga kalamay. Amo na ganing isa sa mga ginaduso banwa sang grupo sa mga panadero diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Nga ti dapat sini mayaragid sang tikang ngay mo ng aton sa gobyerno kay hindi man na pwedeng pagamayon na lang ang size balasang pandesal kaya ti amo na gideng nanaran nato na sining mga Pilipino. O galing kaya apektado gid sila sa sining pagsipa sang presyo sang kalamay. I-check na nato na karon na dra sa may merkado with the Bombo Grace din Labaton. Para may mayo ning balita kaya naganubo ang presyo sang mantika. Nagliga na to taga 38 na ang lipid. I-check na nato na karon. Samtang sa mga motorista naman na maayong balita mayara sang rollback sa presyo sang diesel sa masunod nga semana. Tugtubad 2 pesos sa mga oil companies. Pero ginabantayan na pa niya kung mayara sang changes o kung magpabilin ang presyo sang gasolina. Sa mga balita national, mga journalist nga nag-cover sa may nasay na sa may palasyo sa Malacanang nga nagatagad sang tribute sa kay former President Fidel Valdez Ramos. Department of Education nang hinaw na sa sining pricey kag outdated nga mga laptop. Siling nila wise ang liwan nga magapatag sina kundi ang procurement of service sang Department of Budget and Management. Ang utang sa Pilipinas sa banwa sa nagatapos ang termino ni President Rodrigo Duterte nagadangat na sa malapit 13 trillion pesos. Sunod rin sa record yung napagwa sa Bureau of Treasury. U.S. Secretary of State Anthony Blinken narisubong diri sa Pilipinas sa magapakigsapol kay President Bongbong Marcos gidalauman na diri nga pagaistoryahan sa mga opisyales ang increased cooperation on energy, trade and investment.
Sa balita international, nag-file sang protesta ang Japan na kasunod sang pagtupa sang Chinese missile. May missile banwa sa sulod sang ila nga exclusive economic zone kaya kabahin ni sang military exercises sang China dito sa may Taiwan Strait. I-check na nato na karamihan na kaapod nato na si Bombo Samurai correspondent Josel Palma. Sa balita sa entertainment, nagkasubong-subong ang showbiz industry kasunod sa pagtaliwan sang award-winning actress nga si Sherry Hill. Siya ang mayara sang cancer sa reproductive system. Sige, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Magadala kita sa kalingawan kagadalago nga mga premyo dira sa aton na sining mga kauturan nga magabisita sa Libertad Public Market subong Sabado. Kadungan sa aton unang market draw sa enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ara din ang ato na sining mga personal banwa sa may Libertad Public Market kagaw subong man sa ato na sining FM station sa Star FM Bacolod. Ang masuwerte sining magabutan ng makabilog ang mga entry sanders dira sa may Libertad Public Market magabaton sa taga 500 pesos nga cash kagaw subong man 500 pesos nga balor sa gift pack. Aya di pa ni makapanindahan na kamo na dayon antes ka mo magapauli kadungan sa iyong sining pagabaton sa premyo dira sa ato ng market draw sa enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio and Star FM. Ang market draw nato na isa ini sa 3 ka mga paagi para nga makadaog ka mo sa papremyo diri sa aton enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio and Star FM. Siyempre, yara dira may kinantahanay, may paggasinaot, mga naglain-lain nga mga parlor games sa mga mahiligo na kag-abilidaran sa pagkanta. Ilabi na sa video ini ang paragida sa inyo. May kita sang video kit challenge kag subong man na raffle draw nga mo gini magdadala sang kalingawan kag kalipayan dira sa mga entry sanders sa Maya Libertad Public Market. And syempre, padayon pa ninyong paghulog sa entries kaya the more entries you send, the bigger chances of winning. Kabog sanding 6.5 million na pesos nga kasya siyahan ay panagtag sang Bombo Radio Philippines sa Luzon National Capital Region diri sa aton sa Visayas kag Mindanao. Ang inyo sining na korsunadahan ang proof of purchase isulodan ninyo sa puti nga sobre. Before ninyo isulod, sulatan sa upper left portion sa sobre ang imong ngalan, edad, address, contact number. Hindi pagkalipatan kay na siyang pirmahan, sulatan sang week number 1 kita, ang pangalan sang proof of purchase nga imo nga igasulod sa sobre. Sa lower right portion, sulatan enhanced suwerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio at Star FM, care of Bombo Radio Bacolod. Sa mga magahulog sa entries sa dra sa Maya Libertad Public Market, mayara kita na nga daan sa mga drop box sa dra. Kag sa mga manda sa regular naton nga studio draw pwede ka mga makahulog sa aton sa nga studio diri sa Bombo Radio Bacolod sa CBS Development Corporation Building, Daran Lacson, Barangay Mandalagan, Bacolod City. O kada sa mga drop box center sa pahamtang naton sa Maya Palibot kag sa mga man syudad sa Bacolod sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Kabanwahanan diri sa Negros Occidental. Sa mga households dara hindi gani madula sa aton nga mga kusina ang Silver Swan sukang puti. Kay Silver Swan sukang puti, walang lawis, walang kulang na linamnam. Ang kinahanglan mo gid lamang isa ka stand-up pouch o na label sang Silver Swan na vinegar. Ate okay na, mayara ka na sang entry.
Siyempre, Orocan, kaysa Orocan, maayos ang buhay mo. Ang mga produkto sa Orocan may nakatapik na darang sticker. Amo na inanayon mo lang nga kakaps sa sticker. Magbayad ka mo sa cashier. Hatagan ka mo sang coupon nga nakabotang nga dara ang tanan nga ngalan sang promo sang Bombo Radio. Siyempre, kung na gusto mo makatipid pero kalidad sa gyapon ng mga produkto kag sa ato na suning mga groceries, magbisita na sa Pure Gold kay sa Pure Gold wala pierde, always panalo. May nakadaras ang minimum 300 pesos ang ginbakal na nimo sa Pure Gold. Itaguon nimo ang resibo. Kaya ang resibo ang ato na suning kinahanglanon nga nagapakita nga nakabakala kadara worth 300 pesos pasaka sa bisan din lang sang Pure Gold Supermarket. Para sa ato na sining mayong hygiene kag sanitation, magamit na sang Lifebuoy kay Lifebuoy now in the Philippines. Isa gina mga ka-empty box naman ang variant size sang Lifebuoy, isa na ka-entry. Kalabanan na sinibanwa day of kunadlaw sang Domingo. Siyempre kung Sabado sang hapon sa magagulo gabi na medyo kumakapakulo kondisyon. No, kag sa Domingo pahuway agad ya bala. Masimba kita kag pahuway. Para sa inyo nga pagpakondisyon na dra, importante drink in moderation na yara gid ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Isa gid lamang nga katansan sa anuman sa single size. It's either 320 ml o kana 1,000 ml sang San Miguel Pale Pilsen. Okay na. Siyempre, magbakalo kung magpranda sang alahas, magabisita sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Magbakala ka dira kung magpranda sang alahas sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry, makabato na kasang sa coupon per 100 pesos. For example, nagpranda ka dira kung nagbakal, valor 8,000, makabato na kaman 80 ka mga coupon, 80 naman ka mga entries ang imo nga matipon. Para sa ato na sa mga food supplement, kaya na may gini parang makabato kita sa mga masakit o subong na medyo tiyempo na naman sa nga trangkaso. Kaya nagakambyo naman ang panahon, no? Nagakambyo naman ang panahon halin sa mainit na nagligad na itong mga sinemana. Subong ako nagkagahon na umatsagad mo na do months na. Yara ang sad panyawan basta sad marketing tatak magaling. Isa gid lamang ka empty blister para kon banig sang sad panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon sad panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule. Sa mga entries nga ginulugan ninyo sa ato sa mga drop boxes diri sa may syudad sang Bacolod, sa ato sa nga studio kag out of town kada Sabado mayara sang 3 ka mga magadaog sang studio prize naton ato na sa mga studio winners paggabuto na nakaron na sa hapon. Ang atong first prize winner magabaton 5,000 ka pesos kag 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack. Ang second prize winner magabaton 4,000 pesos plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack kag third prize winner magabaton 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Kaya subong kung na pwede palang damo gigataya sources of income amo ginang best move naton kaysa pagkamahal sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Kaya mo ni kaaluwa ng Bombo Radio Philippines sa Banwa, nagataga kita sang promo parang pagpasalamat manaton kag pagbalik sa inyo nga amon sa maukod nga mga tagpalamati sa padayon nga pagsuporta sa aton sa mga programa kag proyekto diri sa Bombo Radio Philippines. Sa mga nagapanagiyan naman na dira sa mga tiyangge o kon mga mini groceries, syempre mayaraman sang kahigayonan para sa inyo nga magadaog diri sa mga papremyo sa enhanced swerte sa palengke promo paagi sa online activation cash siyahan.
ang mga sponsors ni naton, ang mga produkto sa aton sa mga sponsors, i-display ninyo dira sa inyong merkado, kuhaan ninyo sang litrato, ipadala sa inbox sang Bombo Radio Bacolod. Butangan sang imo ngalan, ang kompleto nga ngalan sang sari-sari store, kompleto nga address kag syempre ang contact number. Kaya sa online activation, ang aton sa mga winners, first prize winner, magabaton sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Ang duha ka mga consolation prize winners, magabaton sang tag 2,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Gani good luck sa inyo sa niya tanan kaya sa aton sa nga mga promo. Ari na diri ang inyong mga premyo nagahulat na niya sa tawo. Iba na dira mga isasyon ginatagara ka mo dira mga double dead nga mga karne kag mga kwan na nagpanugpanos sa nga lechon manok. Ay nagani dogay na patigayon ng promo, na patigayon ng draw, way man gyapon tanga-tanga man gyapon ang tagdaog. Diri sa ato na mga promo sa Bombo Radio Philippines, wala hocus pocus ang matuod ang entry Sandra Boni ang nagadaog banwa. Kaka syempre ari na diri inyo sa mga premyo sa liwat paspasipang maghulog sa entries kaya ato na nga sekreto diri, the more entries you send, the bigger chances of winning. Jesse 8 minutos sa banwa ng kaligad sa raknang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na lupada kita padulong sa Japan, kaya mo ni subong isa sa ginabantayan naman. Nagbatigayon nagligad sa military exercises ang China, kadungan sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi, ang ilang missile nagtupa sa sulod sang Japan Exclusive Economic Zone. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan. 9 minutos sa nakaligada sa taknang kalas sa 8 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga da diri sa palatunturan bombohanay big time. Nagprotesta karon na panwa ang Japan kadungan sang pagatupa sang mga missile sang China sa sulod sang ilang exclusive economic zone. Kadungan ni sang pagpatigayon sang Beijing sang military exercises bilang ginakabig ni actually sang Estados Unidos bilang overreaction sang China nga daw naging OA na bala sila. Kadungan sang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan nga naibaluan naman naton, ginaklaim sang China nga ilaman ang pagbisita gen patigayon tinalikdan ng mga inadlaw. Ang mga ballistic missiles sa palupad sang China ang nagtupa sa sulod sang exclusive economic zone for the first time. Sino kay Defense Minister sang Tokyo nga si Nobuo Kishi. 5 sa siyam ka mga ballistic missile nga ginalunsyara sang China are believed to have landed within Japan's exclusive economic zone. Amo na nga nag-lodge sila sang protesta with China pinaagi sa diplomatic channel kag nakabig din nila bilang seryoso nga problema nga nagapekto sa national security kag safety sang mga citizen. Ang ini nga sitwasyon nga daan ganabantayan naton sin sang kanamuman sa mga Pilipino nga ato dito sa Taiwan. Although sa ilang man nga pahayag okay man layang kay tanggada dito ang sitwasyon na normal man lang pero dapat magaligmat lang gid banwa. Kaya may mga pungso dagid nga daan nga hindi makontento balaya sa ilalang kangaya sa nga Russia nga gusto man nila sa kupon ang Ukraine. May kang tanan na diri banwa upod naton sa buong aga si Bombo Samurai correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Sir Josel, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erdin mayong aga, sir. Hello, sir.
ang Defense Ministry sa Taiwan nagpahayag ang ini mga missile nga ni naglinupad sa ilang atmosphere kag nag-constitute man no threat man kuno in response to public concern kung nabalat ni magalabay ini sa ibabaw sang main island sang Taiwan. Bombo correspondent Josel Palma, live kata sir sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin mayong aga. Maayong aga Bombo Erlin kag sa tanan niya tagpalamati sang Bombo dira sa syudad kag probinsya sang sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Subong 32 minutos ang makalipas sa oras nga alas 9 diri sa aton kag 23 degrees Celsius ang aton nga temperatura Bombo Erlin. Medyo mabulubog daw naman gali sir no. In fact dari sa amon kun kaagahon batyag ka na nabon ng bukabugnaw sang hangin. Kay bara mo Bombo Erlin daw subong daw kahapon medyo maulan-ulan kita subong kag so far subong gani sa iban nga areas maulanon pa no. Kag pero bisan nga amoy nga aton temperatura medyo mapaang man gyapon Bombo Erlin kay dala pangod gyapon ini sang pagtaas ang pag-experience naton diri sang init no kay nagtaas ang aton nga mercury masobra sa 35 degrees Celsius Bombo Erlin. Oo. Subong medyo samo-samo bala sir init dason na maulan. So the flu season nagamatambat naman so good. Mo gani na subong no daw hindi na nato nang babalaan may bago pa nga mga variant sang COVID. Tapos amo na gani nga daw gina request na lang nila gani nga ang COVID ini subong daw ipapanaog na lang bala sa daw natural flu na lang Bombo Erlin. Oo. Amoy na ang ginahingyo nila sa aton nga gobyerno subong. So depende pa na sila nga deliberation sa Bombo Erlin. Speaking sa nga kainit, sir, no kainit kasi ginabatyag manadra. Ilabi na sa inyo nga mga defense officials kay nagligad adlaw to no nagtupa dira sa sulod sa exclusive economic zone sang Japan ang mga missile nga ginapadupad sang China. Anong latest diri Sir Josel? Si Prime Minister Fumio Kishida Bombo Erlin ang nag-abi-abi kay US House Speaker Nancy Pelosi sa Tokyo kag ini nagahingyo man siya Bombo Erlin sa China nga untaton ang ila 4 ka adlaw nga plano nga pagkandak sang military exercise nga ini bangod man sang ila reaksyon Bombo Erlin sa pagbisita ni US House Speaker sa Taiwan sa Miyerkules kag subong man diri sa Japan. So ginakondinar ni Prime Minister Fumio Kishida ang Chinese military drills malapit sa Taiwan bangod isa ini ka seryoso nga problema kag pamahog sa regional peace and security matapos nga 5 ka ballistic missiles ang nagtupa sa Japan's Exclusive Economic Zone o kon EEZ. Suno kay Defense Minister Nobuo Kishi ang 5 ka ballistic missiles ang nagtupa sa Japanese EEZ or Exclusive Economic Zone kag ang pinakamalapit diri Bombo Erlin amo ang nagtupa sa Yonaguni no 80 kilometers northwest sang Yonaguni nga malapit sa Senkakus Island nga amo ini ang disputed island diri sang Japan kag sang China nga kung sa diin ini ginatawag sang China nga Diaoya no Diaoyo no so amoy na ang ining diplomatic drills ining drill military drill sang China ang gina-expectar nga labot pa tubtubwas nga adlaw kay ini suno man sa pag-anunsyor sang Beijing. So ang drill isa ka seryoso nga problema Bombo
Erlin nga makaapekto sa national security kag safety sa mga pumuluyo suno sa pahayag ni Kishida sa mga reporters. So ang China isa ka dako nga trading partner, no? Trading partner ini sang Japan, pero ini daw ang ila bala nga nga daw pagkasugot daw mayara nga daw nag-traded verbal blues na lang sila kay bangod man sa mga pagpang-insulto nga nagakatabo, no? Kay ba mo ang ila sini nga agreement sang China kag sang Japan, dungan ini sila, no? Sabay ini sila nga mag-develop sang amo nga isla. Pero ang China iya naghimo sila iya sang ilay nga kaugalingon nga pag-develop diri nga without sa pag-inform sang Japan. So amoy na ang sta subong, amoy ni ilang ginaawayan subong ang Singkakos Island, ini isa ka uninhabited island sa East China nga ginadumalahan sang Japan, apang ginaklaim naman iya Bumbo Erlin sang China, no? So ang Chinese missiles nga naglanded sa AZC ini nag-igo sa Hateroma, ang isla far south of Japan's main island, no? Kung sa diin, 4 diri ang ginpatihan nga naglampas pa o nag-agi pa sa ibabaw sang Taiwan's main island, no? So ang ginasiling naton Bumbo Erlin nga EEZ or Exclusive Economic Zone, amo ini siya ang 200 nautical miles o kon 370 kilometers nga halin sa baybayon o kon sa coastline sang isa ka pungsod, no? So ini nga EEZ nga ini or Exclusive Economic Zone, amo ini ang lugar nga kung sa diin ang nagapanag-iya nga pungsod ang pwede pa siya iya nga maghimo sang iya nga mga economic activities, no? Say for example, mangisda sila dira or ano pang mga bagay-bagay ang ila pwede himuon out of that 200 nautical miles or 370 kilometers exclusive economic zone, Bumbo Erlin. Mayo naman na gani sir kaya wise ang natabuan na bala, it's either barko mana or mga mangingisda mismo nga mga Japanese nga ato dito sa area. Doon ba ni sir matumod yan, no? Kung ano gid siya ang kalayuon sa gintupan sang missile sang China halin sa coastline sang Japan? Bali Bumbo Erlin, ginpahayag diri ni Defense Minister Nobu Kisi nga ini nagtupa pinakamalapit ini nga nagtupa 80 kilometer northwest sang Yonaguni, no? So ang Yonaguni nga ini dira naman inahamtang sa Singkakos Island nya malapit man sa Taiwan, Bumbo Erlin. Oo. May sabat na diri sir ang China sa protest sang Tokyo. So far subong sa ginfile nila nga protest daw wala pa man sa nga ginpahayag nga pronouncement or sabat diri ang China, Bumbo Erlin. Apang iya si US House Speaker Nancy Pelosi kag si Prime Minister Kishida ang nag-agree iya Bumbo Erlin nga hindi dapat nila ini pagpahanugutan, no? Kay suno kay Pelosi dapat hindi pag-isolate ang Taiwan sa mga US officials nga nagabisita sa pungsod kay amoy na, no? Kay ang ining si Kishida kag si Pelosi ang nag-committer para iya sa pagpatigayon sang Free Indo-Pacific, Bumbo Erlin. So amo ini ang Indo-Pacific nga ini, Free Indo-Pacific, amo ini ang nagapamalabag sa mga buluhaton sang China nga labot dira sa teritoryo sang Japan kag sang Taiwan, Bumbo Erlin, kay bangod iya naman sa siling sa suno sa iya sa China nga ang Taiwan kuno isa lang nila ka
ka probinsya o kung nag-rebuilding nga probinsya, kag dapat nga igabalik sa ila by hook or by crook, no? Even inigamitan nila sang puwersa. Amoy na ang pahayag sang China, Bombo Erlin. Kita mo mga pagbisita gani sir, do haluson pa lang ya punggan nila mo. Kag ginakabig sang US. Kado ka over reaction man iblang ginobra sang China. Imagine mo perte kadambo mga missile nga mga pinalupad, mga fighter jets nga mga ginpalupadan nila. Igo mura gali 5 gini sir nagtupa sa Japan na exclusive economic zone. Bali ang siyam ka missile ang ilagin launcher Bombo Erlin, no? Kag out of that sang siyam ka missile, 5 gidya ang nagtupa sa EEZ or exclusive economic zone sang Japan, no? Kag amo ini ang hindi pagpahanugutan sang aton niya Prime Minister, kag amo ina ang aton, kag bangod sina ang aton niya Defense Minister diri nga si Nobuo Kishi ang nag-file sang protesta action batok sa Beijing. So sa subong Bombo Erlin, padayon pa ang negosasyon sa tunga sang US kag sang Japan kung ano pagid ang mga countermeasures nga ilang pagahimuon agud matap na ini nga ginahimo nga military drill sang China, Bombo Erlin. Okay, wala na sir mag-military drill sila pero didto lang balaya sa ila. Amo gani, no? So amoy na ang ginakabalakan subong sang aton niya Prime Minister diri kay bangod man niya naglabot na iniya sa teritoryo sang Japan, no? Kag ini isa a big threat, no, sa national security kag sa international community man na Bombo Erlin, kag ilabi na gid sa mga aton niya mga citizenry diri Bombo Erlin. Siguro mamati man ni ang China kay titapos naman tong visit. Pero sir, wala niya schedule dira sa inyo. Kay halin sa Taiwan nagpadulong sa South Korea si Speaker Pelosi. Sa Japan niya sir, mayara siya schedule. Maganda na Bombo Erlin nga nagmet na gani ni nagmet na kahapon si Nancy Pelosi, no? Amoy na nga ginabi-abi siya sang aton niya Prime Minister diri kag amoy na nga nag-agree sila Bombo Erlin nga padayunon nila ini ang Free Indo-Pacific, Bombo Erlin. Kag amoy na nga ginahingyo ni Prime Minister Fumio Kishida nga dapat untato na lang sang China ang ilang 4 ka adlaw nga military exercise diri sa nga apekto sa teritoryo sang Japan, Bombo Erlin. Kung sa trade ya sir, tiway na ya problema kay partners man yang Japan na din ang China. Bisan na kita naga-import man ka mo sir, no? Yes, Bombo Erlin, no? Madamo man kita sang mga imports dito, especially ang aton niya mga electronics man, no? Kaga for in fact ang mga salakyan man Bombo Erlin, no? Kay naga-orders man ang sa mga spare parts diri sa aton, pero ginagmay lang Bombo Erlin. Pero kung mga agricultural crops bi sir, why na kamo ga-import? Sa mga agricultural so far daw wala kami sing sa China dira, no? So mostly kami sa mga electronics kag sa automobiles, Bombo automotives. Oo. Kay gun sa farming biya sir, duma incentives pa ni gani sir, no, from the government kun farmer ka dira sa Japan. Siyempre kay kag maluwas dira Bombo Erlin daw libre ang tax iya kung ang imong is agricultural, no? Wala tax. Daw although man niya gahatag man sila pero manubo lang iya kumparar sa mga residential mga land area Bombo Erlin. Tapos kung ibaligya mo ya sir, okay gidyang presyo. Yan na nagkakaangay gidyang presyo, no? Unlike bala diri sa aton nga kabaratong bakal nila didto ya sa pagabot ya sa merkado kadako gid sir sang diferensya.
Grabe diri iya Bombo early no ang aton nga mga madiri iya ang manggaranon ang nagakwartahan kay bangod man sa manami nga value mahal nga presyo sang mga balaklon especially sang mga ulutanon no ang mga humay diri mga bugas so grabe iya nami iya kay ang aton government daw nagahatag importansya iya sa aton nga mga farmers unlike dira sa aton Bombo early. Okay. Diri sir sa military drill, ano ginabatyag ninyo subong? Ay iti siyempre, nagakabalaka ka man Bombo Erlin, maayo lang ina kay wala sing may mga nahalitan subong. What if, no, kung maglampas sina daw pariyo man ni sila subong sang North Korea Bombo Erlin, no? Permi man pagalunsar sang ilang ganini nga missile no ballistic missile nagalabot man diri sa Japan no so amoy na ang ginakangawaan man sa aton nga pumuluyo what if nga maglampas ini sa land area kag mga matawo nga lugar syempre damo man ang mahalitan sini Bombo Erlin. Sige lang kaya basikon na kuan bala nagdugang pagpakitang gilas man sang China magod ban sa mga ginahimo sang Estados Unidos pero tikon sa bagay bisan sino man lang mayroon ka na matarong nga magabisita dira sa Taiwan plus pang House Speaker or leader bisang ilang lower house si Speaker Nancy Pelosi. With this, Bombo correspondent Josel Palma, sir, thank you again sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radyo, Bombo. Madamang salamat kaya Bombo Samurai Correspondent Josel Palma. Nag-file na sang protest ang Japan na sining ginhimo sang China. Nagpalupada ka mo dira missile nagatupa dira sa Amon Exclusive Economic Zone. Mayo laman na ganiya kay way may naigo. Way may natupaan na bala pero nabi mga mangingisda na dira kon mga iba na pangasahay sang barko. Subong padayon yung mga pagbantayan nato na sa mga developments kasunod sa ning pagpatigayon na sang China sang military drill bilang pagpakita man sa ilang sining puwersa. Sabihan silang na siya, ang Estados Unidos, mabirebisita ka mo, di arayin nyo ay kay mapalupad kami mga fighter jet. Kung ipaanggid na ito kung ikumparar banwa ang assets sang China batok sa Taiwan, ang total population subong sang China nagadangat sa 1,397,897,720. In short, malapit na sila sa 1.4 billion. Pero dugay-dugay daw malapawad na din sila sa India. Ang India by 2023 sunod sa United Nations. Amo na ni mangin most populous country in the whole world. Malapawan na nila ang China. Ang total population sa Taiwan, 23,772,052. Ang diferensya, 1.34 billion pesos. Billion ang kadabuon. Mas madamo sang 1.34 billion ang population sa China kung ikumparar nimo sa Taiwan. Ang ilang active personnel when it comes to armed forces sa China, mayara sila active personnel nga 2 million. Active personnel sa Taiwan, 170,000 lamang. Sa ilang reserve personnel, mayara sang 510,000 ka mga reserve personnel ng China. Ang Taiwan naman, mayara sang 1.5 million. Meaning, mas madamo dari ang reserve personnel sa Taiwan kung ikumparar sa China. But mas madamo naman ang paramilitary forces ng China nga nagadangat sa 624,000 kung ikumparar dari sa Taiwan
ila paramilitary forces 11,500. When it comes to budget, mga financial nga mga kinanglanon sang ilang armadong kusog banwa, ang defense budget sang China nagadangat sa 230 billion US dollars. 230 billion US dollars ang budget for defense sang China. Ang defense budget sang Taiwan, 16 billion 800 million US dollars. Pero, tibayara pa sila diri sang ilang air power. Ang total aircraft sang China nagadangat sa 3,285. Aba nakadamuon sa banwa sa mga eroplano magluwas pa na dira sa fighter jets. Total aircraft lang ni sang armed forces sang China, 3,285. Ang total aircraft sang Taiwan nagadangat sa 741. Mas madamo sang 2,544 ang aircraft sang China. Dire kita sa fighter aircraft. Fighter aircraft 1,200 ang ya sang China. Ang ya naman sang Taiwan nga fighter aircraft 288. Ang mga kuana nila, yara sa maya chopper, mga helicopter nila nga pang-gyera. Ay di pa ni ganing pang-gyera ni kailain man ang mga attack helicopters. Helicopters na ginagamit sa numandara nga mga purpose sang armed forces sang China, 912. 912. Ang helicopter sang Taiwan, 208. Damo sang 704 ang helicopter sang China. Attack helicopters sang China, 281. Ang attack helicopter sang Taiwan, 91 kabilog. And armored vehicles sang China, 35,000. Armored vehicles, 35,000 for China. Ang sa Taiwan, 3,472. And then mayarap pagida sila sa mga mobile rocket projectors. Magkadamo man eh. 3,160 sa China. Sa Taiwan na mobile rocket projectors nila 115. And then sa naval power, subong nga dan nagduhan na ng mga aircraft carriers sa China, sila man lang na nagahimo. Sila man na nagahimo, nagligad na to nga nagpakita sila sa pwersa nila. Sila na ari na ikaduha na mo niyo. This is homemade nga mga aircraft carriers. Ang China ya, duha ng aircraft carrier nila. Si Taiwan, wala. 0. Si submarine. Submarine. Importante gani, basta may nagyera. 79 gani sa China. Grabing China, no? 79 ka mga submarine. Si Taiwan may 4 gid. 4 ang submarine ni Taiwan. Mga destroyers nila, si China may 41. Si Taiwan, 4 ang ila destroyers. Mga frigate nila, mga barko nila nga pang-gyera. Frigate, 41 iyan ni China. Kung nakaisa ganing, ginapadala nila sa West Philippine Sea, mga kuwanin nga sila nga daan, pakita, nila pamahog-pahog bla. Pero, duda man ang mga analyst kung mag-engage sa gyera nga China, kaya negosyante na sa nga dali, so naman maka-afford nga gyera sa pagkamahal. Frigate sang Taiwan, 22. Patrol vessels. Si China may 152. Si Taiwan may sang 43. Si China may 507 ka mga airport. Kadamo galing ta airports China, no? 507. Si Taiwan naman niya, 37 ang ilang airports. Port and terminal ni Taiwan ani China, 22. Port and terminal ni Taiwan, 6. Iti diferensya, this is size good. Iti so far, naman ng mga comparison na between mga logistics ng China kaga Taiwan.
But we're just praying banwang nila magdangata sa mga perteg balay nga mga kinagamo para dito sa Ukraine. May laman nagani kay nakatigayon na nga makapadala sang grain na shipment ang Ukraine. At least bisa na paano makauloin ka man silang kagdaw na makabalik na bala mga Pilipino kato dito nagatrabaho sa Ukraine antes ang Pebrero sa mga tig 2022. Di na naton maka-afford ang gera kaya siguro may gera subong tanan kita magkalapulbos gid. Bisa na din kapayamanago. Unlike sa World War I kag World War II nga may makasalbar pag mag World War III. Why gid guro sa aton ya may makasalbar. Bisa na din nakapayang manago dira pataya kag gyapon. O ini tanan may istoryahan man lang kay man isa man lang na diri sa ginapakita sa China amo na yang Taiwan. Di silang sa Taiwan hindi na kami parte sa teritoryo sa China. Ipakita man namon nag mabato kami. Mabato kami. Kay siling sa Taiwan as ang China, Taiwan is part of our territory and we vow to retake the island one day by force if necessary. Kay kadamo man nga sa mga overseas Filipino workers nga to dito ya sa may Taiwan kabaya pang mga normal lang ang sitwasyon. Wala pa man niya bisiling nga may mapanggaret-garet kag nang mapalupad gidya balaya sang racket na dira nga mayara gidya may mapilasan. So yung China garit-garito na rin lang Taiwan ng taon ta ko mabato sila. Ng taon ta ko na mabato sila. Isang na nagapangakig man na sila kagaka-pressure man niya kay ang Amerika nga dan nagapatunga man. Kakay na sa Russia nga ni kag Ukraine invasion no kuha sa gada ka pagwa guro sang Central Intelligence Agency sa mapayag nga amo ni nga petsa matake na ni si Russian President Vladimir Putin guro way man to guro na tigayon. Kani kay tinaigo man ang ego sang isa. Pero tila naman na kay perte nga daan ya ang damage gaya ko mayara sa gera. O pwede man lang nga maistoryahan ng abing hindi pag-istoryahan. Pero mayo man ang ginapakita sa Taiwan na kay masang gamay lang kami ang pungsyon. Importante mabato kami. Kay ang China nga ni basta pwede ka lang nila mabuli. Gani bulihon ka ganila mo. Kakay sa nga ton sa may West Philippine Sea. Pwede kawagin na to, yung makita nga bisan hindi gina muna kadambo ato niyang assets mabato. Ang kitaya, kita mo grabe ng militarization nila subong kadambo na sang mga napatindog nila sa West Philippine Sea. Tulutanyagan kita nila mga infrastructure project. Kami lang matanyag na ihatagan naman kamo grant. O nagatag sila grant. Hindi natin kami naman nga mag-grant na so nagsamon man kamo nga malone ang utangon ng Pilipinas sa mga kontraktor, mga Chinese man gyapon. Dahil sila man gyapon na makapulos. No? Pautangon nila kita, mag-bidding ang mga Chinese company man gyapon ang maobra. Pagsugod na sila, alagan man makuha na sila sang mga Pilipino, ng mga engineer, sa mga architect na da. Kundi ang mga Chinese man gyapon, kaya di katakaintindi sang mga tech sa mga kagamitan nila. Tango nila kita, kahit sila man gyapon ma-income, balik man gyapon sa China to, kundi perde gitaten. Perde kita, no? Perde gitaten. 1 minuto, banwa ang nabilin antas ang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton sa mga motorista may rollback, pero sa mga nagapangapi, nagatimpla gatas, sa tanan na lang, mga ginagamitan kalamay, may pagsaka gidyapon sa presyo sang kalamay sa nagaganoy sa mga nagpanaderya. Yun yung kami kabalo, so kung din kami ma-adjust. Kahit kung pagamayan na mo ng pandesal, ang mga customer, mabakal man sila tuol, pero basi talagsa na lang. Ay di man kami makapamahal kay basi waay nagid may mabakal. Balikan ta diri sa Bombohanay Big Time. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilit sa nakaligad sa taknang alas 9 saga. Pabalikan na diri sa ato nga palatunturan sa Bombohanay Big Time. Mayara nga mayo nga balita para sa mga motorista sa Martes ang aga. Kaya tamaning period or amaning adlaw nga nagapatuman na sang adjustment sa presyo sang produktong petrolyo ang mga oil companies. Ang mga motorista medyo makabuhin-buhin na gawa sa inyo sa nagasto kay mayara sang pagganabo sa presyo sang petroleum products sa Martes.
Base diri sa oil trading monitoring sa nakaligad nga 4 kadlaw Agosto 1 tubtob 4. Base sa mean of Platts sa Singapore, ang oil industry sources nagpahayag maganubo ang presyo sang diesel by 1.70 tubtob 2 pesos kada litro. Ang presyo naman sang gasolina maganubo sang 1.50 tubtob 1.80 kada litro. Ang final niya bing amount mabahibaluan na naton sa Martes ang hapon, Lunes ang hapon, kaya tiamon na nga may natumod na gid sila bala nga fixed amount kung pila ang iganubo o kung igataas man kung mayara sang price hike. Pero base diri sa August 1 to 4 nga monitoring sa world trading, ang diesel maganubo 1.70 tubtob 2. Ang gasolina medyo gamay-gamay iyang iga-rollback 1.50 tubtob 1.80 ang iga-nubo. But this is still subject to change depending on the movement sang trading kahapon nga adlaw sang Biyernes. Mayraman sang mga ginabantayan nito sa may kerosene, may mga kotoran man kita nga daan nga mga nagagamit pa sina. At the same time, gina-expect na gimanisyono sa Oil Industry Management Bureau ang rollback both in gasoline kag sa diesel sang sobra piso. Abisan piso lang na ya kung kada semana ti masupot man na nagyapon, di ba? Sang nagsaka o kung why na gid balaya sang changes sa presyo, okay na lang gid ni. Nga mayara pa piso. Ti kon ang imo gasto, for example, labi pa full tank kada 2,000, 3,000, ang 2,000 mo para na sa mga tunga na lang nasa kwan sa may tangke subong. Is 1.6 makina mo, 2,000 mo tunga lang sa tangke. Ang imo nga ma-save at least di pa man na. Asang-sang magsaka na naman liwat. Kaya kung magsaka ka na ng presyo sang diesel kag gasolina, sus, galagas man niya yung presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Speaking sa mga nagasinaka ay nga ina, ang mga restaurant kag mga bakery nagpahayag. Doon hindi nagi kami kagwanta sa pagsaka sang presyo sang kalamay. Dali ganin sa aton sa Negros nga kita na ganing sugar capital sang Pilipinas. Nagsaka man gyapon ang presyo. Silang dari sa mga bakery o kan mga asosasyon sa mga bakery ang muna dara kung pwede palang tanim madugang-dugangan man ang presyo sang pandesal. Ang pandesal ni nga danya kung aga maparisan mo lang yung kape, solve na no? Silang nila pero sa interview kay naton bala sa Bombo Network News sa presidente sa mga Bakers Association, ang plano panubuang pagamayon nilang size bala sang pandesal galing kay pasido piso na lang ng ang pandesal. O doon gani hindi mo gani mausap kaya balaya nga may batsagan ka na may pandesal gali. Tingali ni kami makapasaka siling nila kay magpasaka sang presyo, mabakal man tuod ang mga nagkakaon o kung kita nga mga Pilipino, pero tibasi talagsan na lang sila mabakal pandesal. Imbis nga mapares ka pa na dira sa kape, ipakal na lang yung kanona. Isa na dira sa mga rason na kay nagmahal man ganda ng presyo sang harina, ang wheat. Plus pagid ang presyo sang kalamay, manog sugod naman na bing milling season. So meaning, nagdubo na giba ng inventory sang kalamay. The law of supply and demand says nga kung dako ang demand pero naggamay na gani ang supply, magasaka ang presyo. Amo na nga ginaduso nga dapat early pa 1 month earlier bala mapatigayon na ang kwan. Ang milling season sa baylo yung ini ginapatigayon bulan sang Setyembre. Kati subong nga daan naman silang nila nga Tiempo Muertos. Kay off milling season. Pero dugay-dugay magasugwad naman
However, sa paglibot sa aton bombo patrol dira sa Libertad Public Market, ati kumpirmado gidyah nagsaka ang presyo sang kalamay. Pero mayo man din ko nga balita, at least may bisan paano nagdubo-nubong presyo sang mantika. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Bomberlin, live kita subong sa Libertad Public Market. Kag nasako-sako subong aton nga adlaw, no? Kag adlaw gani, no, ano man yung Bomberlin, no? Sako gid yung mga tao diri. Kag syempre ang mga nagapangunat ang mga balaklon pero may tagig na check, no, diri sa pinakadako nga market sa syudad sa Bacolod. Kag na notice tanaw sa Beranta, Bomberlin, nga ang mga baligyaan diri nagareklamo sa pagsaka sang pila ka mga baligya labi na gining kalamay kinaligad nga mga semana sa pagcheck yarta nagsaka na tungadaan mo susubong nagsaka pagid samtang sa piyak nga bahin may ara man sang pagnubo sa mantika so naon tani ang kalamay mo early kay kung wala kalamay wala kay katamis mo patinawan. Wala na silingan nila nga you are sweeter than ano to gani, than the sugar ko no, pero hindi mo na galing yung makalamay ng sweeter nga na. Kinang ladon, ganyan na ton yung kalamay. Sino man din malang nga balay, white kalamay, Bombo Grace. Gani man, Ginaya, paro sa nga sin present, ginaya sa tanan ng mga pamalay. Ang kalamay. Aban sa nila yung madulaan na ka lang niya sang iba na padarang mga lamas. Hindi lang na yung kalamay kakasin. Sakto gina. Kag diri sa aton sa Negros, Bomberlin, kalapad sa talamnan ta sang tubo, no? Pero no kasuli pa. Taas Japon sang presyo sang sugar. So, aton Bomberlin nga usisaon kung ano bala ang reason sa padayon nga pagsaka sini kay subong off-season, pa abot naman ang healing season. So, Marlene. So, isa sa mga post na gimanabi mo. Yes, sakto gid. So, Marlene, ari diri, no, ang isa sa mga nagabantay, nagabaligya sa Libertad Public Market sa mga lain nga mga balaklon, no, si Ma'am Ira Jacinto. Ma'am Ira, good morning. Hello, good morning. Kamusta man ang aton diri nga pagbantay sa malapad nyo nga pwesto? Mayo man ah. Pila ka nang edad mo, ma'am? Nang 20. 20 ka pa lang? Gabantay ka na din? Dugay ka na di gabantay? Dugay na bata pa. Ilan ni? Sino ni sa? Inyo ni siya? Amo ni sa sang pamilya ko diri sa Libertad Market, Bibing Jacinto Store. Okay. Pila na ka years ning Bibing Jacinto Store? 20 years man na kami. Kamukha mo lang. So, baby ka pa? O pagsugod man? Baby ka pa, pero hindi ka di? Oo, diri. Pagwa ko sa hospital, diri. Ito, diretso ka di. Mayo So, ari ma'am, ang mga baligya ta diri, syempre, taman pag i-deny no, taas magid ang presyo, kalabanan. Isa na dira ang kalamay. Pila subong ang kilos ang kalamay, ma'am? Ang kalamay, subong 70. Lain-lain ang presyo ng kalamay sa Isa-isahon tabi, ma'am. Ang dark sugar, subong 68 ang kilo. Ang wash sugar, amo na sang medyo light nga brown, 70. Tapos ang white is 95. Amo nang pinakamahal subong. Tapos ang mascobado namon is 70 man. Okay. Sa ano tabi? Sa isa ka klase ang brown sugar lang bi. Pila ang iya sini nga pagnubo. Ang pagtaas? Pagtaas. Nagtaas gani, no? Ligad, pila gani? Ligad daw 65. Subong? Subong 70 na. 5 pesos. 5 pesos. So, sa puti tabi, ang pinakamahal? Ang puti, sang ligad, 80 na siya. Subong nag-95. 15 pesos, gid. Nga nagmahal, mama. Adelangin ba mo, Grace? Yes, Ma'am Marlene. Sige, kompletohon ta na lang si wash ya pila. Yes, so Marlene? Ang wash sugar. Ang wash sugar, ma'am, tagpila gani? Nang 70. Subong? Subong. Sa naligad? 65. 65. So, pila ang 5 pesos. Mascobado ya? Ang mascobado, amuman, 65 ligad, subong 70. 5 pesos. Ano ang white sugar? Yes?
Ano niyang dark sugar? Ang dark sugar, yan ma'am. Ang dark sugar, 60. Nasa nanligad, subong nag 68. 8 pesos. Si dark sugar, amo ning do nagabilog-bilog no, Mama Grace? Ang dark sugar, ma'am, amo na siya ang duga bilog-bilog. Ang gabilog-bilog, ang maskobado na siya. Okay. Ano niya Ang si dark sugar, usually ginagamit sa mga barbecue, balasaging. So, ang tabi ang dark sugar, kag ang maskobado, ma'am. Tuyog lang ko, ma'am. Kaya para makita sa aton mga... si dark sugar, manghod ni Muscovado. Tapi, dahil sa color bala. Muscovado, dason dark sugar, washed, and then white. Oo. Correct. Yes. Are, Marlene. Din ang dark sugar. Amo ning dark sugar. Marlene. Aring dark sugar. Dason, ang maskobado. Ang maskobado. Ano kinalain? Daw mas pilit lang gid siya ang maskobado. Kag kung ano, lain gid sabor ang maskobado. Oo. Anong mostly or ang pinakadamo gabakal? Mostly ng dark sugar. Kaya ang maskobado ginagamit sa mga kakanin bala mga. Okay. Amo na galing makita ta sa kakanin mo, Marlene, ang maskobado yan, no? Amo to. Sa mga wala man sila mga barbecue amo gin ba mga banana Q na bala mo na si dark sugar. Oo. Yes, eksakto gid. No? Ang maskobado yat isa mga kakanin pag nga iban kag ang baho lain man no. Lain man siya. So si dark sugar amo na yang wine na gabilog-bilog. For example, abi mga suman na bala mo na ginagamit. Yes, Marlene. Okay, anong ang dark sugar pinakabakal gino? Oo, dark sugar bakal. Okay. So ma'am nga nagamahal gani nang tiyagan ko tungod sa nang kulang ang supply bala subong ha. Wala pa harvest siguro mga tubo amo nang gasaka. Tadiin ka mo nagakuha sang supply niyo sang kalamay. Nang may ga-deliver di lain-lain man may La Carlota, may mga Victorias. Mostly diri sa halin sa Negros. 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 Saan wala ka mo nagsugod pasaka? Nang every week gasaka, depende sa makwa namon nga stocks bala ha. So ang saka nang ginamba mo ligad, mo to kanina 5 pesos, mga 15 pesos. Sa semana masaka pa gani? Wala lang ta kabalo, depende sa supply, depende sa muna eh. Pero kamusta subong inyo nga supply diri sa pwesto nyo lang? Nang naka-supply mo kami gamay-gamay, depende sa Despite sang kamahal, madamo man Japon gabakal. Wala man choice ang mga tao, mga bakal. Correct. Kaysa adjust na lang sila sa ilaman nga baligya. Wala pa nga dugang man sila para makaginansya man sila gamay. Because depende sa ila, ila diskarte. Kaya wala gid choice ang mga tao. Subong kung paano nila anhan bala kay taas bigya. Kada ka mo pa-deliver, ma'am, sang inyo supply? Nang depende kung mag-abot ang supply. Mga pila man nakasako ang inyo ginakuha? Gadmay lang ba niya mo? Mga tag 5 lang. So meaning, Mamo Grace? Saktuan lang nga makaigo sa mo. Yes, Merlin? Kaangay ni bisang washed sugar, 65 ni siya last week. And then Yes. 70 subong. Ang washed sugar, 65 last week. Dason, nagsubong, nagtaas siya, 5 pesos. Yes, Merlin, kada week kataas. Sa Agosto, 1, 2, 3, may 4 weeks pa nga bilin, Mamo Grace. Oo. Plus 20, abi, ma-85 na neguro pagtapos sa Agosto. Kasakit. Oo. Kay man Lapit mag-shin. mga last week sa August, mailing season na mo. Ngayon, umanta man Merlin, no? Mabalik man siya sang dalayon sa normal yung price. Pilagid man, ma'am, sang una, sang wala pa binagsaka ang normal, gid nga pricing. Sample, di sa wash sugar. So, nanliga, do mga laban mga 50, mga dira-dira. Ang refined yan? Ang refined, 60. Okay. Makaya-kaya pa. Subong, Merlin. Subong. Kaya nung danay, dason siguro mataas pag dason semana. Ato nabalikan, Merlin, update ta. Kasi taas 5 pesos naman balahaw. Bawa kasakit. Ang ginabakal masami, amo ni si washed kag si dark.
Ma'am Ira, ang bakal nga di ang wash kag ang Wash kag dark sugar. Kung sa bagay, kung wala nga lang gina, ang dark na ni, pwede man niya mabutang sa kape mo Grace. Yes. Pero sa nga kilala, tabla ibabakalan sa kalamay, bla. Oo. Basta magtamis na okay na naahawa Yan, sa kalag. Kung although ti medyo na affected lang malagawang iya sabor. Kung sa kape, giman yung wash sugar mo. No? Yes. Sakto gid mo Marlene, kag ang iban galing. Nakala ko may makakita tao nga wala ka kalamay, mag-inom bala kape. Kana ba nang kalamay gid siya. May mga jutay lang gid ng mga nagkalamay bala. Pero Yes. syempre kapait na nga daan sang kape, kapait pag kinaagyan mo, kalain mayroon kang pait pag kinainom mo bala mo Grace. So, yes, Marlene, huga-hugo ta daw. Namin gidya ko mayara kalamay. Ang mayara na kalamay, may mga types na sang kalamay nga medyo mamala siya bala. Then medyo mabasa-basa. Ano na affected ba ng presyo? Ano ba kay Ma'am Ira? May mga kalamay nga type nga medyo mabasa-basa, meron na malamala. Ano affected nga na sa presyo? Depende gid na sa stocks nga makuha namon mayara kis ang basta gali. Gina ano lang namon. Gina-mix lang ba namon para Gina-mix lang ko no, Marlene. Kaya kuana siya mo sa tubog na mismo affected ang kalidad bala sang kalamay. Kaysa mayara nga medyo basa-basa bala. Yes. No, mayara gid nga nami gid nga klase. Oo. Para ni Marlene manugon kag magamit pa man mo. So gina-mix na lang nila. Para di masayang. Ano mostly ginabakala dira isa ka kilo, tunga, may 1/4 lang sila. Kung kitungod nga nagsaka man gid no. Ano mostly ang ginabakal o volume sa ginabakal sa mga bumalakal diri ma'am? Kilo o tunga? Nang mostly kinilo. Depende May 1/4, may tunga. Depende sa kinanglanan ng tao. Marlene, kilo Japon Amo na subong ang banana cube mo Grace, why na tag-ulo, tag-20 gid yan Oo, tag 20 na. Sa kilala ko, tag 25 pesos. Tag 20 na? Oo, Ma'am Marlene. Pero dako siya nga barbecue. Laka ka na lang makakita tag 12 sa Carvic Goro. May tag 12. Oo. Pero kung for example mayroon banana queue dira sa may San Sebastian Street bala. Oo. Dabo na nagurong presyoan ay. Tindi taman na sa mabasol ya kay kamahal man sang kalamay nga daan. Muna Ma'am Marlene, no? Iban ga-adjust na lang sa size kag yung iba niya gapasaka na lang yung presyo sa mga balaklon o ginabaligya nila kay tungod nga sa ginabaklan taas na nga daan. Sige, thank you gid kay Ma'am Ira, Ma'am Grace. Thank you gid, Ma'am Ira. Thank you. Yes, Ma'am Marlene. Tigaling ko ni kayo manog bakal way kay choice kay amo ng presyo anay na mo. Yes. Kung mayo nga balita, subong kay nagliga do 38 na ning lipid, subong pila ng mantika, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Marlene, sa pag-check yar ko gina. Damo gamba nga Ma'am Marlene. Ma'am Marlene, so kadamo gamba ang mantika pala. Less siya 10 pesos kada container ko, no? Oo. Kamagen, Sorry, nautod ka. check yar ta diyo sa, yes. Pila. Arere. Okay. Ma'am, good morning. Dari kita sa isa ka store naman, Ma'am Marlene. Ari ang tundi makita no mga mantika nga nakaputos na nga daan. So ari check ta kung tagpila ang lipid kay ari di ba Marlene placard bala oil 29 sa kalipid 29 pesos. In Ari fairness, si Ma'am Ma'am, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Mantika naman yaton.
Yes, Ma'am Marlene, medyo ga problema ton nga signal sa cellphone lang kita makuha. Sige. Parang ma-check pa nato na diraw. Kaya nagligad na to, nagdagat kaya ni 38 ang presyo ay sa kalipid ang mantika, pero atin subong 29 pesos. Yes. Ang kamusta ang Kung nandigid mamayo na. Do piga-piga pa subong. Kung nakita ko, may good news. Ang mantika, nagbarato? Nagbarato sa mga mantika. Ganubuang kalamay lang kasaka. Sorry, Ma'am Marlene. Saan doon ang nagsugod nga nagnubo? Sana ma'am nagsugod ang pagnubo sang presyo sang isa kalipid nga mantika? Nang isang 2 weeks sa nagoro. 2 weeks ago? Oo. Kada semana, ganubo siya? Oo, ganubo siya. Tayo magpanubo siya, ga-adjust ko yung presyo, gapanubo mo ko doon. Okay, para sa mga customer, lang mangingawat mo sila sa barato nga presyo. Very good. Good. So, ang naligad nga presyo sa naligad nga semana, pila to ma'am, sang di pa 29? Ang 33, bligyan ay kamantika. Okay. Pero sang naligad, taas siya, diba? 38 pesos, no? Nang wala man kami kalabot, 38 sa iban, guro sa amo niya to, do 35 man lang kami esta. So, nag-29 na sa subong. Wala kami ka pamahal-mahal, gid kay parang di matama ng tao kay pigado nga daan. Correct, yun. So, So, nag-inanay lang ni Panubo, like nagbuhin piso, another piso. Ano ni ma'am nga pag nabuo, ma'am, golpiada, example, 5 ka piso dayon or tag piso 2 ka piso? Nang ang nubo ka mantika, nang piso-piso man lang. Mga ganubo sa business sa container, mayroon nga tag 50, ti okay na na 50. Di malis na kami doon kami man yung ripak sa amon. Di mas may ginansya mo kami. So, din ka magkakuas ng supply niyo, ma'am? Ha? May ara kami supplier nga kadulong di. Anong rason Nga, ma'am, nang nabuaw? Yes. Wala, basta kastorya nga nagdubo mantika, mas siguro damo na supply gano. Ako nagdubo gid ang galamit ang ano yung para sa imo sa mantika eh. Ma'am Marlene, busy ma'am sure pero posible sa pagdamo sang supply sa mantika. Kag sa iban, nagnubo ko no ang presyo sang gatong man. So amo na Ma'am Marlene balik no mat-amat sa presyo bala nga normal lang. Di ni siya naghahalin. Di na siya ma'am naghalin, ma'am. Ang mantika sa Dumaguete, may tananalin. Tananan. Oo, sa Dumaguete, Bomborlin, Kalabanan. Okay. So, affected ba na sa lubi and then sa transport cost nila, Bobo Grace? Yes, Ma'am Berlin. Sa, ma'am, pag-deliver dire, may bayad man na? Sa amon niya sa giguro kay lang kami mo ng ang dako gid guro ga bayad sa delivery nila po sa amon niya tiga patong man sila ginagbayad amo na. Ginagmay man amon niya ginapatong para masarangan lang ka manong bakal ta. Oo, tagpila ka container, ma'am, ang ginakuha niyo? Sa dodo kami kuha mo mga more or less guro mga sobrang pulo. Pulo ka container, Bomberlin, ang lagi na more or less, no? Sa adlaw na siya. Adlaw makong garipak, no? Oo. Ang lipid nga na na siya ng regular na siyang RAM or ng the junior, ano gani na? Ang lipid na ma'am, ano na gani nga, RAM na sa or junior? Talaksan. Junior nang size. senior na. Senior. Sa do equivalent sa blasisa ka gatas nga alas ka. Lapad niya. Ang isa gid ka lapad bala. Oo. Sa mga manginginom kabalo na sila mamography sa kalapad tapos junior. No, Mike, no? So, ginagamit din nila ang senior. Ang lapad, ginabalay ang tapos maubos mo na tumbalay kagid. Ate, kung pareho sa ato, Ma'am Berlin, siguro tumbalay kita. Sa mo nang ginagamit niya, nang doy sa kalata, sang gatas. Oo. Mga pila na ka-ml, base na lang sa lata nga nabiyo. Base tami ba sa lata ang ginagamit mo? Pila na ka-ml, ma'am? So, plan sa ML. Ano yung gamit? Kaya lang gayud Ma'am Berlin, kay gina-check pa ni ma'am kung pila ka ml. Mga 410 ml, Ma'am Berlin.
Timayo, ang galingan medyo damo siya mo Grace. Yes. naman ng suko, pamulay na kami. Tanan-tanan nga man nagsukob dire sa Libertad. Saan di, no? Depende para hindi blasol sa Chanay Padasig. Kung sa bagay, kaya kung nilipid mo pa, mo Grace, may mga uyang-uyang pa mo. Inaya, Oo. isandok mo lang yan, di ba? Yes, Pamberlin, kagina nakita taman si ma'am nagsandok siya. So kadasig lang yun, napang-itsaya lang to gani kagina, mga plastic sa tab, no? Napangalan ta, ma'am? Ani. Anit? Ani. Prito ta, ma'am? Mal. Ano? Ani Pilasa. Ani Velaso. Oh, si ma'am Ani Velaso. Dugay na ka mo di, ma'am? Okay na? Kailan na ka years? Pulo na guro. Oh, mantika lang na nubo. Mantika lang nubo. Kagaliban mga balak ko ng nubo man eh. Ang kalamay lang itsubong ka saka. Oo. Nung nainit kin si ma'am sa kalamay. Pero te, sige lang at least kung nagkabanana, Q ka bala, mo Grace, kinanglan doon, at least makabawi-bawi man gamay, kaya mantika, naganubo, dason ang kalamay, amo na yung nagasaka, siya lang ya. Oo, Pamberlin, makabawi-bawi ka kay nagnubo, no? Ang masyonodik ka, pero amo lang na ang kalamay. Hindi ka man malakan, bala, kay may ano man siya, no? Ginbalance, bala kung sa ano pa. Ang mga bakery. Ano ka, ganikosyo ka, Pamberlin. Ang mga bakery, why nas nagagamit ya? Sa mantika? Oo. Ma'am, sa imo, ang bakery, gagamit na mantika. Ambot lang, wala ko idea kung gagamit. Sa Bichokoy eh. Mga ibang klase sa dinapay. Oo. Pero mostly, ang kabakalas mo, sa din nila ginagamit. Sa ilang mga pabaligyan man sa store. Oo, baligyan sa store sila, ang mga klanan. Eh, may bikire, mako ginasupply, kami sila mantika, tig sa container man. Okay. Okay. Barling ginagamit man sa bakery. Sige, at least meron sang ideya mga kautoran na naton. Subong 29 pesos ang isa kalipid nga mantika. Pero preparahan na gid budget ang kalamay. Bomo Grace. Sige. Oo, yes, Ma'am Berlin. So, dutay lang ko nga kalamay ganito na kay kabudlay man kung matamaan bala kakatamis, Ma'am Berlin. Amo na nga dapat magbasago bagay sila sa aton enhanced swerte sa palengke. Dira Bomo Grace, yadi pa ni. Sa ilang mga kinanglan nun, 500 pesos mo, mabakal ka na bugasod-an, kalamay, kag mantika. No? Kag mga labas-labas sa dira eh. Pangdugang-dugang sa mga kinanglanon sa balay Bomberli na dapat sa mga panahon, kabalo kag mag-ideya, hindi ka mabusan sang ideya, kag ang kapisan mo, ara, git, no? Kag bisang taas, pamalaklon, di ara ka lang nga Japon, galaot, no? Kag makalaot kagid. Why pa ka mo na kasugod? Actually, nakasugod na kita Berlin, mga late, no? 8 a.m. in the morning, no? Kag subong, siguro lapit na lang kita matapos. Sige. Balikan na talang kanta karon na Bombo Grace. Thank you, Gid. Yes, Bang Marlene. Ini si Bombo Grace Lynn nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Direkta dara sa Maya Libertad Public Market, medyo na dugang nga nagdugang nga ginayang nga parasyo sang kalamay kaya kada semana nagasaka ang dark sugar from 60 nag 68 na, ang washed sugar from 65 nag 70, white sugar from 80 nag 95 kinsi ginagin saka nyo. Ang muscovado naman from 65 to 70 pesos. Kada semana, ang ilang uman nga mayara gidya sa nga pagasaka sa presyo. Ini maintindihan nato na kaya ti manog gahinga nagatalipos puso na giba na bala. Nagay nga post na ang ang supply. Because dugay na nag-end ang milling season, and then dugay-dugay at magbalik ka na naman abo na ganun so nga tikwa na pwede pamanlang nga gani bulan sa Agosto maka-meal na ang panog nagligada sa ato na gobernador. Atensyon sa mga motorista, maginahinay lang ilabi na gid kondulom na bala kaya base magasugod ang milling season, iban nga daan nga mga truck, may mga nagkakawigit nga mga tubo. So, kadelikado gidya katama. Amo na sa mga may mga tracking services, ang inyong mga driver kag mga pahinante dara
inang kuan gid make sure gid nila nga hindi lang gid bala mo nga nag-aalalawas gid ang tubo. Kaya kadelikado sa mga motorista. Sa bulan sa Agosto, 1, 2, 3, 4 weeks pa ang bilin. Diba si 20 pa rin isaka sang presyo sang kalamay. Silinga din ni Sir Agalila ito sa may Canada. Okay, tagawa ilaya kay may sale sa buong sa may kalamay. Pero 58 pesos may guan sa per kilo. White sugar ini. Okay lang nagawa ko may sale, sir, no? First, Sir Ferdinand Galila. Okay lang na ko may sale, pero kung normal niya ganyan, regular niya ganyan nga presyo, medyo sakit-sakit gawa. Galing hindi magkita makabay na magbili sa magbakala sa nga kwana, sa nga kalamay. Kaya daw kasubok mo kaysa, especially sa mga coffee lovers, bala. Or mga mag-hot choco, makamonada, or mag-gatas man, or i-mix yung man ng gatas, yung choco, pwede man na. Depende, pa, kuhan man na yan mo, pa trip-trip man lang. Pero teka laban na, nang gidya, kapang ngape. Kaya, maanad ka ganin sa kape, maguntad ka, kasakit sa ulo mo, no? Kagi ka man na, nanad ka na, dasun, asin ka ito ka pa, nagkitang lawas, ano ba si taas ang acid ko, bala? Maunta tanay mo lang pang-gapi, so swerte ka ng antos mo sa ulo mo nga pagkasakit. Galing kay kuana ka man, inang alive and mapagsik ka man kung makapangapi ka. Amo nang ang kalamay nga niya, hindi ka niya madula. Present gani permi sa mga kusina. Iba na ganyan, makapangapi ko naga, makapare sa pandesal, dara, solve na sila, igo na naman sila magkakaon, panyaga na, hindi ganyan panyaga, dala panyapon, bala. Yung mga kotorang kita gamon na mo, hindi na sila mamahaw yan, dasun, panyaga nila, dala naman na panyapon para tipid. Sige, 43 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang kalasan, Nueva Ecija. Wala yun nun, kung lang ni bala, kung ni kapon nga talakay ni naton ng overpriced nga mga outdated nga mga laptop nga binakalis ang Department of Education, sana all damo kwarta. Siling sa mga Pilipino nga pwede talang uyangan. Kaya gin panagtag rin sa mga manunudlo ng laptop, ang ending perte sa pagkahinay nga amo sa ni Sir Langre gapon, pwede ka pa gani makaluto itlog. Pagbukas mo sus, pwede ka pa nayak pro panihol kay ang laptop mo nagalon na pagyapon. Igo mura sa report sang Commission on Audit. Overpriced, outdated, pero overpriced. Mahal pero outdated. Outdated pero mahal. Kaya sila yung sa mga manunodlo, nakibot man kami nga, amo gali ng bili isang laptop? Nga perte sa pagkahinay. Bisan pa ganini pa muna kadamo mga apps mo na bala kag files mo sa laptop. So, perte sa pagkahinay, kagadugay pa yung imulaton. O isang kada na mga ganagamit na nato na bala, mga gadget, o computer, laptop, or desktop and laptop, ang nag-contribute pa sa aton stress. Ang siling nila kung nagalag ko ng computer, hindi ka sa nugtas, ano ka ginasunlog niya pagid ka, no? Pero hindi sa depend nga, hindi ka nasunlog, hindi ka tuod na gani. Pero subong nagpanghinaw ang DepEd. Nang hinaw ang DepEd. Siling sang DepEd. Sukta nyo to yung procurement service ng Department of Budget and Management. Sila to pasabta. Former Secretary Briones, sa muning binili nyo. Sa sining ginaaligar nga pagbakal sang outdated and pricey laptop. Siling nga diri sa statement sang Department of Education. The department only received the laptops from PSDBM, Procurement Service sa Department of Budget and Management. The Department of Education commits to working closely with the COA to ensure the continuous improvement
of its services to the public. Tingod sa bagay, maintindihan naman na nato na mo pahayag ni Deputy Spokesperson Michael Powa. Kay why pa man ni Giman na tabo sa time ni DepEd kag Vice President nato ni Sara Duterte. Hindi man sila makapagwa gidadayon niya sa muna nga statement nga di patawagan ni naton, although nga pwede ka pasabat kay nga ang iba na dira mga undersecretary kag mga opisyales ng Department of Education ara man sila nagyapon o kanang members of the technical working group nga dira ginendorso sang procurement service ang ining presyo. Tinapat pasabdon sa niyo si DepEd Secretary Leonor Briones kaysa yan ni natabo. Amo ning ligasiya sang kwano. Amo ning ligasiya sang Duterte administration sa mga overpricing kag doon nagibal ng kakaangay nga mga presyo. Paano man nabiya kay gasalig man sila kay nga ani man magpasugot ang anay presidente nga misigaran na mga ahensya sang gobyerno. Pero ang signature campaign is against corruption. Pero nagpatawag ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa investigasyon sa may overpricing sa mga personal protective equipment o mga gamit pang COVID pandemic bala. Siling sa presidente, hindi ka magtambok na Hindi ka magtambok kaya mayara sang order na sa ila. Diba siling mga insya sang gobyerno nga ni. Di okay man lang nila. Kung may kontrobersiya sa ato, di man kita magtambong to. Paano man ang batian man? Kung sa bagay mo isa, mambal kaya nga do pagka-desperado, nagigibala na to nga matagan sa mga asolbaran, mga aligasyon sa korupsyon nga ni. Kaya nga may napasakaan isang kaso asa subong sa mga overpriced nga ni nga mga ganabakal sa gobyerno naton nga sus, ginuuyangan lang nila yung kwarta. Provide na nila ginuuyangan ng kwarta. Kaysa ilaman gapon na nagkanto. Nag-uyang lang dere ang buwis nga ginabayad naton. Kay pasugot ang ini mga ahensya sa gobyerno, especially DepEd. Magbaka laptop, magkanamo sa mga manunudlo nga mga nagreklamo nga why kami laptop, may laptop man kami pero isa doon napusdak mo na no? Kaya kapag kahinay, nag-alat kita dara sang pondo. Dako nga pondo sang gobyerno. Igo mura, nabakal kita sang mahal. Pero wala man nagkakaangay sa iyang nga specifications. So nagpagwa sa nga morning nga kantidad sang budget ang inigahensya sang gobyerno para sa aton nagalao magkita nga di okay man lang na kung may proyekto sila nga amo na kay ti mga manunudlo mga estudyante man ang makapulos. Ego mura ang nakapulos lang sinaya ang mayara sang komisyon no? Tinga mahimo bala na nga why sila nakapanginpulos sila dire? Matyagan na to sa mga insya sang gobyerno nga mga natag sa mga amoning nga mga kontrobersiya bala. Kung makapinagusto lang gid sila, why gid sila sang fulfill bala yang dapat maging accountable sila dira kag ang sense of responsibility mo bala yan himo mo gid nga tipigan ni naton kay pinangulektan ni naton sa mga Pilipino nga gabayad sang buwis in any means. Tila yan, okay na backloan ta na. Igo moragli sila lang yung naghabok ng bulsa nila. O pwede talang na gani nga pinahanin sila guro nga pangtutdanta sila mayo no? Makabalos ng kita bala. Kaya hindi man pwede nga pang tutdan ng mga opisyales nga ma-akulsaran nga mayara korupsyon. Kaya meron kita legal system na rin nga dapat pailan sila sa Office of the Ombudsman. And then bipasa ka before the Sandigan Bayan. Okay, sa galing frustrate ka man bala kayo duhay man magyapon may mga napasabat batok sa nadre. Kaya kulang sa ebidensya, kulang sa mga abunin ng mga dokumento, kulang sa mga papeles ng mga nato pag ito ng mga ginapangita.
Ti ambot kun muna siling naton nga bisan sino pagurong presidente. Ang magpaninduga na dira nga batok gid ako niya sa korupsyon, nga iba na da asta man na sa pangampanya. Pero na kay former President Rodrigo Duterte, amo ni sa mga signature campaign niya magluwas sa illegal nga droga. Pero kung imbestigaran na gani mga edya sa gobyerno nga ni, ginapunggan niya man. Duway kita pa siya tuan, no? No, duway kita pa siya tuan. Kata yung siling isang iba natin, may makaako man gyapon. Nga makakita kung sino nadira mga mayara sa mga sala. O so na makambal ka man nga duway na guru gaba. Na guru gaba, no? O pwede pala guru ipangtutdan tani mga may sala nga ni na may ipangtutdan. Gani kay pagkatubang naman kita lagi na naman na kaso. Tiyan mo na sabat sang depeda. Sige natin sa kuan na pasabtayo lang tong kuan ang procurement service sang Department of Budget and Management. Pasiling naman ang procurement service sang Department of Budget and Management galing. Ano nga itudlo yun sa amon nga ginbalik na monton sa inyong rekomendasyon. Nga inyong nga pondo, nga 35,000 hindi mag-igo to kay 58,000 na subong ang presyo sang laptop. So, sang depend, why gidla siya hibalo. Yapon na nga, and that is very impossible. Nga pagpresentar dira sa imo, sa procurement service, nga ang 55,000 nga itong pondo, why ito ay maiguan subong nga laptop, kahit tag 58,000 ng presyo, ganun sila gapiyong? Why kagidya ideya yung suswerte mo na yung laptop, yung I'm sure mga IT expert na dira sa Department of Education. Bisan sa mga members sa mga technical working group lang na nila. Wow, Diyos. Ang common sense mo mag-dikta. Tapos magbakal ko gani isang laptop, gani 25,000 malang ning akon nga gasto na di. Grabe, wag gid isang 35,000 sa mga laptop. Nga dapat 58,000 gadang gastohon na to sa kada laptop. Abi ano ang taon, tabi ano ng specs na kay masang gani sa website. Dila for example, Acer ni binakal nila. Magadto ka sa website sang Acer, may nakabutang na dira amo ni nga model, amo ni nga unit, blah blah blah, amo ni specifications. Pilang RAM na, storage, processor, OS, or whatsoever. Kagamuning presyo. No, galing kay inaya, willing victim, gina yung Department of Education. Gusto mo sa'yo, kabiktima lang kami diriya. Pero gusto man na nila nga magpabiktima. Habang nasin mo lang, sige, biktima ha, kung kay gusto ko. Ay, oo. Siya tayo minutos banwa na bilinan tayo sang alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyampo dari sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Darigid lamang sa matutod nga numero 1. Op na kita sa Lunes sa Moman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman ka jutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides slow rate. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay, makaluluoy man si Larry. Kagagagibla kay Ada mo. Kung nakahibalo lang ako nga amo siya sinakalain, ginbuligan ko na lang tani si Mari nga kalbuhon siya. Oh, nga hinali ka lang nga naghipos, Larry. Hindi ka magsiling nga hibian mong ikratan nga ato. Ba? Si Ada? Dali! Kantuan natin siya! Ada! Ano na tabo? Magbalik ka dali! Hindi. Hindi! Samtang nagadalagan si Ada, may kung ano nga landong nga nagdagit sa iya, kagindala siya pa ibabaw. Ada! Isara mga bintana, dali! Oo! Girls! Magbulik ang musira sa mga bintana! Dasingan! God! Ano atong nagdagit kay Ada? Pispis? Pero daw kadako man naman katama sa ito nga pagkapispis. Sugod subong, hindi na ka mo magdulas ang asin kag abo sa mga bulsa ninyo? Wala mo ba na siya ginhambalan si Ada? Pinakatbesas ko sa gaginahambalan. Apang wala sa nagapamati. Siguro, kinanglan nga mapahibalo na sa pulis ang natabo. Gusto matuod. Sige, manawag kita sa presento. Ano? Nagalupad ang nagkuha sa among nga babae? Oo, sir. Kilala mo siya?
Oo, sir. Tungod girlfriend ko siya. Kamugit tanan ang nakasaksi sang natabo. Oo, sir. May mo bala namon kamo nga maimbitar sa presento? Okay, sir. Maupod kami sa inyo. Ang mga pulis. Matag nga wala sila nagapati sa ginsugid namon. Apang ang iban sa ila, nagayuhong pangadala yubit. Wala ka sang guya, Lani. Sa di lang ako, anak. Ha? Babe, wala ko makihibalo, tita. Barakuha sa iya. Wala ka sang guya, Lari. Tita? Kinpabayaan mong akon, anak. Gani ikaw ang kasuhan ko sa kidnapping. Balihog, Mrs. Magkalma ka. Ginaimbestigahan pa namon ang kaso. Presyuhan ninyo ang lalaki nga ini. Siya ang nagkuha sang akon, anak. Madamong nakasaksi kung ano o kung sinong nagkuha sang anak mo, Mrs. Hindi namon siya pwede nga i-detain dire. Tungod isa man siya sa nakasaksi sa amo nga hitabo. Kung mahimo, dito lang anay kita sa akon opisina masugilanon. Makapauli na kamo. Pero paano natabo kay Ada, sir? Tawagan lang namon kamo kung kinahanglan na. Basta kung may matukiban kamo o kung may nahibalaan nga bisan ano bahin sa kaso nga ini. Hindi lang ninyo ini pag-ipanugid-sugid. Ilabi na sa media. Sir? Nga, sir? Tungod madamo ang hindi magpati. Basi kung masalaan pa kamo nga mga buang. Sir, ikaw ya, sir. Nagapati ka bala sa amon? Ba, nagapagligas-lingas siya? Doon na siguro niya nga wala sa may makabati sa kinahambal namon sa iya? Oo, to. Nagapati ako. Apang kuntani, sa aton lang anay ini, ha? Naghangpanay na bala kita? Oo, sir. Oo, sir. Oo. Justin, pwede bala ako nga makashower? Hindi abi ako makatulog kung hindi ako makapaligo antes magtulog. Duha ang banyo dire. Inang pertahan sa tubang sang kwarto ko. Amoy ng banyo nga ginagamit ko. Okay. Kuhaon ko lang mga gamit ko, Oh, tapos ka na? Oo. Imo naman, Tormo. Nagwa ka sa banyo nga nagatampi lang sang tuwalya? Oo. Ara man sa tubang sang kwarto mo ang banyo. 3 katikang man lang inang anta diri. Ano ba lang malain dira? Wala man sang may nakakita sa ako, no? Ha? Wala sang nakakita? Nga, anong pagdumdum mo sa akon? Bulag? Nalipat ka ba lang pulos lalaking ari diri sa balay? Ay, sorry lang Manong Justin, ha? Nga ba lang kasuplado gid sa imo? Nagakusmod siya, kaginkuha niyang tuwalya. Kag nagwa diri sa kwarto. Ay, ano ba ang problema niya man? Na ano siya? Nahanda ng poldimpe diri sa kwarto ni Justin. Kag natural, tungod ako ang bisita diri. Ako ang mahigda diri. Mahigda na ako, Oh! Anong ginabuhat mo? Matulog-tulog lang tani, Ikaw, wala ka ba ginatuyo?
Ako daw sa folding bed. Dire ka sa kama, oh. Ako ang bisita diri. Gani ako na lang ang mahigda diri sa folding bed. Okay lang sa akon komportable man. Bisa na nga ako ni Eloy. Wala ako ginapatulog sa folding bed. Sus, sa batiis ko palang gani, oo. Bitin ang folding bed nga ini. Sa imo pa ayhan. Diri na lang ako, Ikaw na lang dira sa kama mo. Kari ka. Ay! Hoy! Justin! Ano ka ba naman? Ginasilingan ka nga hindi ako dito sa kama mo? Hindi. Dito ka. Mas komportable ka dito. Wala. Nagpungko na siya sa folding bed, oh. Aha! Nakaibalo na ako, Mahulit na lang kita, Amo kagit pala sina? Oh? Anong buot mo silingon? Amo kagit sina ka-liberated? Nga nakasiling ka sina. Una, ginhalukan mo ako kahapon. Bisan hindi ko pa ikaw nubya. Ni wala pa gani ako nakapangaluyag sa imo, hindi pala? Tapos babae ka. Apang ako pang lalaki ang ginlibre mo. Tapos kaina, nagwa ka sa banyo nga nagatampi lang sa tuwalya. Wala mo man pala ginapaminsar nga pulos kami lalaki dire? Ano, Hazel? Nagapangganyat ka bala? Basta mo na lang bala nga iladlad ang lawas mo? Aba, sang nagapangabay ka sa akon kay na, halos ilantad mo ng kaugalingon mo sa akon. Tapos subong naman, gusto mo nga mahulid kita diri sa kama? Kag anong masunod? Makig-sex ka sa akon? Samtang pila ka adlaw pa lang kita nga nagkilalahay? Siguro, anad ka na gidman eh. Pero, sorry to disappoint you, Hazel. Hindi ang tanan nga lalaki, it-trip ka lang sa kama. Nagigda na siya sa may folding bed. Hala, para gusto ko lang nga mangin komportable siya sa iya pagtulog. Kundi na yan nakalambot ang iya istorya. Aba, matuod nga agresibo ako yan, no? Tungod nga ginahulag ko lang kung ano ako. Pero buot bala silingon sina? Nga liberated na ako? Kag tungod nga hindi ako maarte, anad na ako dayon nga maghulid sang lalaki sa kama? Ay siya palang gani ang lalaki nga una ko nga nakaupo diri sa kwarto. Kung anad na ako, nga virgin pa ako subtob-subong yan, no? Kag kung liberated ako, nga wala pa ako sang boyfriend tubtob-subong. Kag sa banta ko, isagid kadako nga sala kung nga nagpasugot ako nga diri ako matulog sa iya. Yung kabuang gid si mo, Hazel mo. Sala mo man, kung nga ang ginhusgahan kaniya. Maigda na lang gani ako kag magtulog. Hindi ko yung magsapak-sapak siya. Kag boss, aga pa ako mahalin diri. Ay, salamat. Nakagwagid man ako diri sa kwarto ni Justin. Oh, Hazel, saan yung maganto? Saan na si Justin? Kakwan, nagakatulog pa siya Kwanabi, gintex ako sang amiga ko. Ginapakadto niya ako sa iya. Emergency man ko, no? Nagakatulog pa si Justin, kag mahamuok pang tulog niya. Gani, wala ko na lang siya ginpukaw, Ay, palihog na lang hambal sa iya, nga naglisensya ako sa imo, ha? Ate, okay. Ate, sige. Pero ano ka? Gusto mo pala nga itulong ko ikaw? Ay, hindi na lang, Ako na lang. Sige, amo na ako. Sigurado ka? Oo. Kag isa pa, utong adlaw man, ho? Hindi man siguro ako pagdagiton sang aswang. Sige, amo na ako, Bye!
Nakagwa gid man ako sa ila ni Justin. Kinahanglan ko nga magdali-dali palayo dire. Kinahanglan ko nga magkadto sa duog nga hindi ako masundan ni Justin. Makaulugot siya. Naugot gid ako sa iya. Katikalon sa iya. Wala pa ganin niya ako makilala sang maayo. Ginhusgahan na niyang akon pagkatawo kag ang pagkababayi ko. Nasakitan gid ako. Nasakitan gid ako. Bala na. Apang kinahanglan, ngalikawan ko na siya. Kung subong sina, dumapatay na ako sa iya. Apang boss, lain na. Hindi na ako magpaminsar sa iya. Labayan ko na lang na siya, boss, ah. Nga daw wala kami magkilalahay. Kag sa sina, hindi ako magtanom sang kalain sang buot sa iya. Hindi ko ya gusto nga magtanom sang kalain sang buot sa kaibisan kay sino. Kag boss, daw sa wala na lang na siya sa akon. Goodbye, Justin. Gisan pa nga nakahibalo ako, ngayadlawon ako sa imo. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito 31 minutos na nakaligan stock na alas 10 agad dahil kami natin sa padayon sa pagmati sa aton sa mga mga madrama. Kuhanta ng report ni Bombo Gracelyn na Lobaton gikan niya sa may Libertad Public Market sa aton karon nga una nga semana
unang sabado sa aton pagbanagtag sa mga papremyo sa aton siniinan suwarte sa palengke promo. Particularmente subong ang aton isa sa mga kategorya sa pagbanagtag papremyo sa merkado. No? Subong sa may Libertad Public Market, sino na nagdalaog, anom ka mga lucky entries in theirs naton. Sa peka niya, Kwanta Report, live ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, mayong aga, Kimin. Bombo Dennis, mayong aga, live kita subong sa Libertad Public Market kag subong nga adlaw sa Sabadong Markagid sa aton din mga kauturan ang aton sining first day no kag week number 1 naton sa gipatigayon nga enhance swerte sa palengke promo 2022 diri sa public market. Bombo Dennis, na refresh ang tanan-tanan kay na utod di mo no tungod sa pandemic but subong nagabalik kita. Of course, ginapatigayon taman no kung ginahalungan taman aton mga kagaling kagina while nag-enjoy kita. So subong Bombo Dennis, kaupod ko ang isa ka winner kag isa ka in charge diri sa Libertad Public Market but ano to danay no inyo merito dali nagdaog sa ginpatigayon ta diring promo. So Bombo Dennis ang mga nagdalalaog si Mauro Martir no si Sir Mauro Martir taga Barangay Pahanokoy kag nakabaton siya Bombo Dennis sang 500 pesos nga cash kag gift packs worth 500 pesos. Kapod niya Bombo Dennis si Ma'am Kayla Maura no si Sir Jose Grate Jr. By the way, si Ma'am Kayla Maura, taga Barangay 35, no? Siyudad sa Bacolod. Si Sir Jose Grate Jr., taga Barangay 40, Bacolod City. Si Ma'am Rachel de la Pedra, no? Barangay Handumanan. Kag si Ma'am Lorna Pacto, taga Bago City. Kag subong Bombo Dennis, kaupod ko, nagdaog man sang 500 pesos nga cash. Kag gift packs no worth 500 pesos si Ma'am Romela Villarosa kag of course with Sir John Paul Tamayo no isa sa mga in charge sa Libertad Public Market. So Ma'am Romela, congratulations. Kamusta ang pagtambong no alin sang kagina tugtog na tapos ang ining week number 1 no diri sa public or Libertad Public Market ang enhanced swerte sa palengke promo 2022. Ako nagpasalamat kid ko no. Good morning. Ang tanan diri halos na nga nagabutan ang mga ngalan sa swerte gid. So first enhance swerte sa palengke diri gin sa Libertad Market. So kapasalamat kid ako nagdaog ako sang cash nga 500 kag gift pack nga 500 pesos. So nagpasalamat ako sa Bombo Radio, Star FM, Bacolod. Kag sa tanan nga nag-sponsor sa aton diri sa Bombo Radio sa ining okasyon. Thank you very much. Bombo Dennis, kadungan man sang pagbubo sang papremyo diri sa Libertad Public Market, makita taman ang balas ni Ma'am Romela, no? Nagadungan man sa pagbubo. Nag-enjoy ka kit Ma'am kagina. Very na-happy gid kami tanan no nga na-surprise kami nga ang tanan nga nagabutan nga ngalan. First time ko nga nagdaog diri sa kwan sang promote sang enhance first swerte palengke sa Libertad Market. Thank you very much. Pero bandugay ka na nga nagkapasakop. Dugay na ako gapasakop for first time ako nga nagdaog. Sige, be. Mga pila na ka tuig, be? Almost siguro pag pandemic na untat Pero mga almost siguro 5 years na. Bombo Dennis, bisan pandemic nagasigi-sigita no, nauntat lang galing pagkatuta sa mga markets kay tungod nga may mga kinahanglan ta sundon nga mga protocols man. So ma'am, ano ang mahambal ta no kag ang insayta sa mga kuturan ta pagdabi nga mag-intra man? So gina-invite ko gid no ang tanan nga taga Bacolod nga dapat may intra gid kamo sa kun ano mga swerte nga mga activities sa promote sa Bombo Radio, Star FM. Para dason ka mo naman ang magadaog. Hindi lang taga Bacolod? Hindi lang taga Bacolod, di tanan sa Negros Occidental. Yes. Ano mo to ang imo nga premyo? Ay para to sa family. Siyempre, mapuslan gito ya ibakal namon para sa kinanglanon, ang cash nga 500. Yes, subo nga pandemic pa sa gihapon kagataas ang presyo sa mga balaklon. Dako gid nga bulig, ma'am. Yes, dako gid nga bulig. Do sa bugas na to 10 ka kilo sa 500. Wow. Very good. Kag kanami na kay ang kapisan ni Ma'am Romela Babades nagbunga gid. So
Congratulations, ma'am. Welcome. Thank you man sa Bombo Radio sa Star FM Bacolod. Basta lang kay ma'am? Barangay Estefania. Ang gano'n ka diri sa Libertad? Tawo ko ni Mayor LV, G.O. diri sa Market Indoors. Nagabantay kami isang kiluhan diri sa Libertad Market. Yes, samtang nag-obra, Bombo Dennis, si ma'am nagtambong kang nag-intra gid no sa pag pasakop sa iya mga entries diri sa aton no. Thank you so much, ma'am. Yes. Di mo ko tabi si Ma'am Romila, kay ko mo first time siya nakadaog. Sige-sige nagurulog yung interest sa aton nga enhance. Ma'am, may plano pang magpadayon sa paghulog entries? Yes. Kinagdaog? Mahulog pagig kuya dito sa inyo studio para sa grand final naton nga mga raffle para sa aton kaayuhan diri sa Bacolod. Hindi lang sa Bacolod, in the whole Negros. Yes, Baba Dennis. Kay isa ni sa mga pamagit ang makabulig kita sa aton mga pamuluyo, mga utod, Pamulis, kay makasmile man sila, abisan pa paano. Okay. So, Baba Dennis, kapunta, no? Isa man sa ating kiyagin, ma'am. Nag-exit na si ma'am, no, Romela. Congratulations again. Kapunta, isa sa mga in charge diri sa Liberty Public Market, si Sir John Paul Tamayo. Kag, Baba Dennis, di magpati, nag-intra man ni si Sir, no? Nagulog man siya. Kag, ano ni siya nang fan na fan niya sa isang Boradyo, Bacolod. Kag nagasa mga promos man. So sir, kamusta? Good morning. Kay nagbalik naman kita sa amuning activity, no? Ano ang mahambal ta? Good morning, Bombo Dennis. Good morning, Bombo Grace. Yes. Good morning sa aton mga Dalang mga kaibigan, Lego Bacon ta kay Bombo Grace. Nambak mo si Ma'am Tugulio, Gaobras Mercado, G.O. Poti pagsulod sa katong team, naging agaw man na hulog sa premyo. Kuti may sideline, may 500 pesos yung kas nga nabaton nga premyo. Kag kwan pa, regalo, gift pack na butang sa balde sa oro. Kuti yadi pa niya dugang-dugang. Bombo Gracelyn. Bombo Gracelyn. Okay. Bombo Grace. Gida balikan tayo kay medyo may intermittent aton nga signal, no? Si Sir na to interview, isa sa mga in-charge na sa may Libertad Public Market ba namin. Timbot sino ay nakag-winner to sa sa video key challenge, may mga hinampang kita ginala sa may Libertad Public Market. Sino ko sakto na may premyo ka na, may grasya ka na, may kwan ka pa. Stress reliever pa na, kung kulukanta na karoon ka magdaog ka premium, kung ito malipatan mo ang problema, mangyari, sagot na. Sabat ng problema kung kailanon sining adlaw, kay may 500 pesos na ko, may pinutos pa ko yung regalo, Bombo Grace. Yes, in fact, na Bob Dennis, nagatag kita sang sabat, no, sa mga problema nga dala man sa aton mga katuran, pagi man sa aton pagdala sa mga papremyo, no, diri sa enhanced swerte sa palengke promo. So bumates balik kita, no, si Sir John Paul Tamayo. Sir, nag-intra ka man, kag at the same time ari ka gid pirmi. Kamusta man, sir? okay lang nga. Good morning, Bombo Dennis. Good morning, Bombo Grace. Good morning sa aton mga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod. Nag-enjoy man ko din first week sang enhanced swerte sa palengke sang Bombo Radio. Okay lang si mo, wala ka nagdaog? Okay lang. Enjoy ko basta nagdaog ang aton mga kauturan, di nga mga nag-interest ang swerte sa palengke. Okay, ikaw, sir, isa sa mga in-charge diri, sir, kamusta man ang pag-witness mo o Mayor Ged? Okay lang. Enjoy sila kag tapos tawhay ba. Sa Libertad Public Market wala man di problema, subong. Subong waay gid tinlo subong ang aton nga market kay naga-enjoy ang aton mga cleaners. Yes. Sang pagpaninlo. Oo. So, kamusta man sir ang imo yang pagsubaybay man sa amon di? Okay lang. So, may intra ka pagid. May intra pagid da. Samtang nag-obra ka di. Oo. Pila man to ka mga sobre damo to, logo. Jutay lang. Ay nakibot ang ko nga subong kamo sang swerte sa palengke bala. Okay. So ano mamensahe tabi diri sa mga utot sa Liberty Public Market kag sa mga tagpalamati taman? Dapat maghulog man sila sa ilang mga entry diri sa Bombo Radio Bacolod. Kay
basi magdaog. Isa man sila sa magdaog. Ah. Yes, so mga Dennis, sa Sir John Paul, no? Maayo man din pag-ubraya, at the same time, nag-enjoy man siya kakina. Upod sa mga in charge pagidiri sa Libertad Public Market, no? Ginagayda nila yung mga kauturan tadi, kagina nakita man nila nga manami, galing nga programa ini, no? Aktibidades sa adlaw sang Sabado. Bisan mo sa ako diri sa market, no? Mga Dennis, natigayon gidangatan sa ni nga activity sa Pamaradyo Bacolod. Tuwi nag-interest si Serto sa aton nga video kay challenge sa Bombo Grislen. Sir? Ay ko na gintra Bombo Dennis kay basi ako man bala magdaog liwataw. Yatag lang chance sa iban Oo, yatag ta sa iban Bombo Dennis. Yes, Pomo Dennis, kanami kay kagina nag-video kay man, so mayara dito sang winner, kanami gid magkanta sa iya sa kalalaki, Pomo Dennis. Kag malapit lang din siya, no? Nga duty. Sa to gani, sir? Sa may fifth section. Yes, so kanami gid kaga mayara sang special winner man, no? Na-touch gid ang ngamon nga mga karsagina kay maliban or exam, I mean sa pagpangatag day, no? Dugang na nga kalipay mo Dennis nga may isa di ka inspiration nga ginang intra sa video okay nga na ano yang nga talent kay ano siya na dugang kabit pa lang physically challenged nga bata mo Dennis. Ate okay na yan, no? At least tanan dia libre nga magka-interact man namin yung Bombo Grislen kay pagpuli sa aton nga winner, bit-bit na ang premyo, bit-bit na ila siniya nga cash kaga gift pack. Yes, exactly. So, wala pa natapos, no, ang aton pangatag premyo. Damo pa, kagadaw pa chance ang iba nga wala nakadaog kagina. Sige lang nga paghulog sa mga entries, paghimo. Kag ang kapisan, mo Dennis, kita pailuhan niya na iya, sang grasya. Ito na, baka bigyan kay Ma'am Doti, ilabing yung sakali naga-intra, nauntat na pag-pandemic, pagbalik ta, winners dayon. Yes, mo Dennis, grabe no. Automatic yes nga pagkadaog. Di syempre sa likod din na ang pagpangabudlay man mo Dennis sa atong sining mga kauturan just like abi kay Ma'am Romela man kasi ban pa nga mga nagdaog. Di gamay nga sakripisyo dako ng bultada Bombo Grislen. Yes, Momo Dennis. No, basta nga nag-sakripisyo, of course, with the smile na kay makita tama Momo Dennis sa gina, samtang nagahulog sila sa mga entries nila sa diri no sa Libertad Public Market, naga-smile sila, naga-enjoy sila kag may mga hampang no kag video kay kagina. So ano gid complete full package gid ang aton sa ning dala sa aton mga kauturan kag syempre sa mga gusto pa ya mag-intra wala gid ginapunggan mo Dennis intra lang. Yes, intra gid na ito salita the more entries you send na the bigger of chances of winning Bombo Grislen. Yes, amoged Bombo Dennis. So padayon lang kag kita sa Bombo Radyo Bacolod o lang Star FM no. Nagapadayon man sa pag baton sang mga entries kag pagpangatag sa mga premyo ini lang cash kundi may ara pa sa mga gift packs Bombo Dennis. May kwarta ka na, may grocery ka pa. Amoged wala agad perdihon ang imo lang nga kapital, imo kapisan Bombo Dennis. Okay, sige Bombo Grislen. Yes, so Dennis live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace, din labatang nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kapatid, makabina si Bombo Grace, labatang live sa may Libertad Public Market. Sa una naton iyang palengke kasiyahan draw sa aton enhance. Suwerte sa palengke. Pero manabataan niyo makabina naton sining 5 ka mga winner Isa to sa mga winner. Tig-interview Bombo Grace, nagbaton sa Padya. 500 pesos cash kag 500 pesos yung worth sang gift pack mga kaibigan. No? Enjoy na sila. May solbar pang kinanon sa isa kadlaw kinanon sa Panimalay. May 500 pesos puro kilo nga bugas. Plus pang pinotos nga regal po libre na. Di magpulo kilo bugas. Piskan duwan na lang kadlaw nga way kabalaklan na bugas balay mo. Sold ng bugas mo 2 kadlaw. Ano pa na? Okay, mamandara, entra makamulog pa kami sa mga entry Magbakala sa kinanon ng mga proper purchase para makapadala sa UNT kay magkaangkon sa ato si cash prices, no? Kasiyahan sa inan, suwarte sa palengke promo. Karon, bantayan nyo man mga winner pagin naton. Sa ato si unang simana, sa ato si inan, suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio
kag Star FM. So padala na, hulog na sa inyo nga mga entry. Balik kita sa ato si matahom nga mga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Jessa, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Oh, naano ka, Jess? Ay, Diana, hinali lang nga nagkuba-kuba ang tughan ko. Do kinakulbaan ako nga hindi ko man mahangpan. Nga aayhan. Basi kulang ka lang sa inom sang tubig, ya. Buing mo eh. Hindi gid bala ako mapamtang mo. Panjisa? Nang? Oh! Tuto! Nga ah? Si nanay mo? Gintalabangan dito sa inyo balay? Mapulik ako no anay? Oh, Diyos ko! Si nanay? Diana! Bahala ka na magambal kay mama. May ngagaw ko sa pagpauli.
Malapit na lang ako sa balay. Oy, Jessa, maayo kay Ari ka na. Ay, Cheti siya. Si nanay. Anong natabo siya, Chay? Ginigagaw na siya dala sa ospital sa syudad. Kay nagagitom lang iya mga bibig kaina. Oh, Diyos ko. Nga, Chay. Ano ba lang natabo? Ay, abot Kido ka hinali man lang sa natabo. Nagasugilanon kami dira sa idalom sang santol. Sang hinali lang, ginapuhap niyang iya dughan. Nagakuriit siya sa kasakit. Kag hindi na siya kuno makaginhawa. Dason, gulpi lang siya yan nag-uy-uy. Oh, Diyos ko. Maayo lang gani kay nakalabay sa lakyan sang Swiso nga umagad ni Pilar. Amo ako ginpangabay ni tatay mo nga idulong si nanay mo sa ospital. Kag maayo man kay nagpasugot man siya. Ayo ugali. Nagtugon si tatay mo nga hindi mo pagbabayan ang mga manghod mo. Ay, Chay. Sinungupod ni tatay nga nagdulong kay nanay sa ospital. Si Ipay nga pakaisa mo. Oh, Diyos ko. Hindi man pagbabayan si nanay ay. Hindi man. Gabi na. Kag nagakatulog ng mga manghod ko. Apang ako. Wala nagabatsyag sang katuyo. Si nanay ang ginapaminsar ko. Dumaano na ako nga makahibalos ang kahimtangan niya. Oh my... Ba? May nagdulog na salakyan sa atubang sang balay. Malantaw ako sa may bintana. Ba? Ang salakyan sang Swiso ang nag-abot? Kag si tatay ang nagpanaog? Buksan ko ang pirtahan. Ano, tay? Oo, anak. Atake sa korason ang natabo kay nanay mo. Kag suno sa doktor, kung natrasar pang pagdala sa iya sa ospital, wala na siya. Apang salamat kay natabangan siya sa mga doktor nga nag-atipan sa iya. Apang inalang ugaling, hindi na siya makapagabudlay. Kag kinahanglan ang tuman nga paghalong. Likawan ang mga bagay nga makahatag sang kalain sang buot sa iya, nga ipahamak niya. O Diyos ko, makaluluoy man si nanay. Nagpauli lang ako agad na magkuha ako sa mga kinahanglanon niya dito sa ospital, anak. Ginbilin ko lang sa dito at tumadito si Ipay. Kag sunod sa doktor, matinir pa si nanay mo siguro sa pilakadlaw dito para nga mamonitor ang sitwasyon sa kasing-kasing. Inalang ugaling. Kinahanglan nato ng dako nga kantidad para mabakal ang mga bulong nga kinahanglanon niya. Kag wala labot sina. Kadamo sa mga aparatos nga natakot sa iya. Kag nagalibog na subong ang ulo ko. Kung sa ano nato masarangan ang pag-atipan sa iya. Agod lang nga mapangayuan sa bulig.
May mo ako nga makahulam sa amon opisina. Apang wala ako sang ibayad, Alfred. Akong bahala. Ibuhin lang na sa amat-amat sa akong sildo. Oh, nagibi ka naman? Hindi ko lang mapunggan. Naluway gid ako sa mga ginikanan ko, Alfred. Nagaanto si nanay sa balatian niyo. Kag si tatay naman, do sa mabuang na sa pagpanumdum kung paano suportahan ang mga kinahanglanon ni nanay. Sana sining ko na. Handa ko nga magbulig. Kaga bisan kung saan ulan ninyo mabayaran. Sa Lunes, mabisita ko dito. May jutay pa man ako nga sinuptan. Ipahulam ko man ato anay kay tatay mo. Salamat ka daw, Alfredo. Hindi ako makaibalo kung paano ko ikaw pasalamatan. Ano ka bala? Hindi ako gusto nga magproblema ka. Gani mabulig ako sa kutob sa akong masarangan. Ano? Mauntat si Jessa sa iya nga pagtuon? Oo, Chay. Kay wala sang may maatipan sa iya Iloy kung maeskwela siya. Kaysa kadamo sang balatian, ang minanggaranon pang nagtapik sa iya? Chay, wala man niya gin gusto, ina. Kag wala sang bisan sino nga may gusto sang balatian nga amo sina. Ilabi na sa kasubong naton nga mga pigado. Sa diin sila makuha sang kwarta nga ibayan sa ospital? Wala man gani ako makahibalo, Chay. Subong pa nga kapuraot sang pangabuhi? Kag wala sang mapahulam sa imo sang kwarta? Kung ginatulok nila, nga wala ka sang ikasarang nga ibayad sa ila? Hindi ko na lang siya pagsugiran, nga nagbulig si Alfred sa ila ni Jessa. Ilabi na sa pinansyal. Choy, mayong aga. Ay, ikaw gali Alfred. Kamusta na si Chay? Nagarespondi man ang lawas niya sa bulong nga ginadapat sa iya. Kag maayo na inagapatimaan suno sa doktor. Gani sa buwas, o kung sa madason nga buwas, kung daw nagbalik na sa normal ang kahimtangan sang lawas niya, mahimo naman siya ka baka pauli. Maayo ko na mo, Choy. Mabalik ako diri buwas. Agod nga hibaluon kung saan ogid ka mo magwa. Kay ilisensya ko kay boss ang isa namon ka service sa opisina. Nga gamito naton agod madulong ka mo pauli.
Madamo gid nga salamat. Nakapauli si nanay nga mataway ang pagbiyahe niya. Ano ka bala? Wala untat ang pagpasalamat mo ha. Hindi ako gusto nga magkabalaka ka. Ayaw gani. Hindi ako makakadto diri sa Sabado ha. Kay anibersaryo sa ngamon kompanya. May kasadyahan nga buhaton. Gani dapat ara ang tanan. Nakahangop ako, Alfred. Enjoy! Wow! Card! Ari kagali? Wala kagali makabatsyag sa nagapalapit ako. Kay grabe gid ang tulok mo sa ginabasa mo dira. Ano bala ina? Abi? Hoy! Duang ka ha? Ginagaw mo sa ako ng card. Abi na! Madali lang bala. Wala ko ba gani mabasa? Bruwa kagid bala mo? Be? Ay, wow! Anniversary card? Hala? Wala lang mahibal. Ano? Kadasig lang eh. Oo man. Sad to. Janitor kag messenger pa lang siya sa ila kumpanya. Apang subong, may posisyon na siya. Tungod nakatapos man gid siya sa iya pagtuon, sa iya nga pagpaninguha. Mga pila na kamo katuig gani, day? 3 na. Hala, kalawig na gali no? Do kamugid man nga duha ang magadayon nay. Tagbalay! Tagbalay! Ay, may tawo? May ginapaabot ka ba lang nga bisita? Do wala man. Tagbalay! Ara na! Madali lang! Buksan ko ang pertahan. Babae? Kag may bata siya nga dala. Kag panulo ko. Do isa palang katuig ang bata. Ano tani? Si Jessa. Ari bala siya? Ako si Jessa. Ano taning kinanglan mo sa akon? Ako si Ami. Kag anak kong bata nga ini. Anak namo ni Alfred. Ano? Anong siling mo? Oy, anong siling mo, day? Liwat tabi? Siling ko. Anak namo ni Alfred ang bata nga ini. Hoy, miss. Aga pa bala ini. Hindi pa guba ang adlaw sang amiga ko, ha? Kung nagalahog ka lang, palihog untati na. Tungod hindi man nami inangalahog. Wala ako nagalahog. Seryoso ako. Hoy, palihog. Halina, ha? Hindi. Jessa? Magsulod ka. Para nga makahambalanay kita sang maayo. Jessa? Gusto ko pa matud-an kung husto ang ginasugid niya, Diana. Jessa? Gintampa mo ako? Tungod butigon ka! Traidor! Ano pa lang nabuhat ko? Nga mo nalang sinangkakig mo sa akon. Maghulat ka diri ha? Kay may kuhaon lang ako!
Ginaboy mo sa ako ng mga laragway nga. Oh, hindi. Nakibot ka? Kilala mo siya, hindi bala? Kaupod mo siya sa trabaho. Kagkuha ang mga laragway nga ina. Sang gabi nga naghiwat ka mo sang kasadyahan sa inyo kumpanya. Kag makita, gid, kung paano ka nag-enjoy, kaupod ang babae nga ina. Hubog ako sang tion nga ina. Kag wala ko makaibalo kung sinong nagsasko sa akon. Kaginkuhaan kami sang laragway sang babae nga ina. Kag wala ko makaibalo kung paano ako nakalambot sa boarding house ko sang tion nga to. Nakabugtaw na lang ako nga naghigda sa akon kama. Kag ara na siya sa tupad ko. Gin-isister niya nga may natabo sa amon. Kag nagbunga ato, Alfred. Kag tungod sina. Dapat na nga ipakasal mo siya. Kag sugod-subong. Hindi na ako gusto nga magpakita ka pa sa akon. Break na kita, Alfred! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jessa, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Direksyon, Manny Mungkal. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron, sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa
ang lagi magkasama. Matamat na nagtakilid ang dalawasi. Padayunon kapag ang pagbunggo. Nagtakilid na. Kaya malumpat ako. Arin ako sa duta. Makamang ako ka magdalagan sa unang. Kamang. Arin na. Madalagan ako. Hindi, nakita nila ako nga nagpalagyo. Kinanglan makaabot ako sa bangka. Nasigong paglagan. Mga kaupod ko, sigitan ko. Ihanda niyong motor! Babalik kita sa barko! Dalagan ka! Dalagan ka! Ara na kanibal! Hindi! Kinabangkaw nila ako! Ara na, malapit nila ako sa amon bangka! Kaya ang motor sa bangka nag-andar na! Ari! Ara ko sa pangpang! Balumpat ako! Sige na! Dasiga! Padalagan na ang bangka! Dasig! Kibasi kumabtan kita! Dasig! Salamat kay wala kami maabtan. Hasta nga nakalambot kami sa iban nga pulo. Nga ang mga tao hindi kanibal. Kap, daw sa hindi ako makapati nga may ara pa sila nga mga tawas na subong. Pero ano pa matiyag mo samtang ginaluto ka sa mga karibal nga ito? Wala ko makabatsyag sang kakulang. Nakapalayo na kami sa amo nga pulo. Dito kami nakaabot sa pulo nga ang mga tao sibilisado na. Pero nga nakalambot ka mo sa mga pulo, Kapitan? Naabtan kami sang bagyo. Nagpalipod kami dito. Gali kay ang pulo nga ato. Pulo sa mga kanibal. Kap, may makapamatuod ba na sa imo ginapanghambal nga ina? Halimbawa ang mga kaupod mo sa pagpanakayon? Oo. Buhi pa si Mimoy. Kaupod siya sang tripulante ko. Kag naka-retire na siya. Kag subong nagabantay siya sang kanding nila sa ila uma. Mahimo ko ba na siya kamahambal, Kap? Kagakuhaan ko dayon sa Salaragway? Oo. Dalon ko ikaw sa iya. Owen, amoy na si Mimoy ang akong tripulante sa pagpanakayon nga ato. Katawahay mo na sa ubra niya, no? Nagapungko sa sabato, karigapahubot sa iyang akwako? Oo. Naikakaitawgong ko siya. Me! Oy. Wala sa magkabati sa imo, Kapitan? Ang kanding amo nagsabat sa imo? Ay, man. Ay, dali ka. Palapitan naton siya. Medyo bungol na ina sa subong Kap. Ari na kita. Mayang hapon.
Mimoy! Ako ini! Si Kapitan Aurelio! Ay, Kapitan Aurelio! Ay, ikaw gali! Ang dom-dom ko kung kanding ang nagapanawag sa akon. Pasensya lang ko, Kapitan, ha? Nagabantay ako sa mga kanding sa akon bata nga silang kunibar. Nagatrabaho na siya sa syudad. Nagalibod na siya sa sumay. Amo gali. Ati maayo naman ko na mo. Ay may dala ko nga bisita. Si Owen ini. May nga pun si Mocho Mimoy. Mimoy. Kadumdum ka pabala sang makalambot kita sa pulo sa mga kanibal. Atong nadakpan bala ko nga ginhandom nila nga tulahon. Ato? Sa tanan nga butang, amo atong hindi ko malipatan, Kapitan. Sus! Sino abeng maghuna-huna nga makaluwas ka pa sa ila? Maapas pa kung tali kami sa imo. Apang hinali lang nga nakita ka namon nga nagadalagan. Sus! Kadasig-dasig sa imo pagdalagan mo. Daw sa may puitis ka sa buli. Ginpaanda na yun namon ang motor sang bangka. Man may nakita man kami nga may nagalaga sa imo nga kanibal. Paglambot mo sa bangka, ginpamurhon na yun namon ini. Kag wala na kita maabdan sa mga kanibal. Sagad na lang sila hana-hana sang ila bangkaw. Tunto nga mga tao ay. Makita ko gani ang mga kandeng. Madumduman ko man dayon sila nga nagalaga sa imo, Kap. Ay huo gali. Ginupod ko dire si Mr. Owen. Isa ini sa ka-writer. Kag sulaton niya ang aton adventure samtang nagapanakayon kita. Ay matuod, Sir Owen. Ay kung gusto ka, kadto ka di permis akon. Kay sugiran ko man ikaw sang akon mga adventure. Sagin salakay kami sang mga isda. Ang mga isda nga ginatawag bala nga. Nalugan ito ka? Ulibalay Ay oo! Amo na nga isda. Pwerte ka na mo damo mo. Gani lumpat lang sa amon barko mo. Gani nagbaradero man kami sa isa ka pulo. Kaya dito kami nagpaligan sang gabi. Ang isa na mo katripulante, amo na siya ginaamag sa mga isda. Kay man, may kapid siya nga itlog. Kapid niya itlog? Oo. Amoy lang siling sa mga tigulang dito. Ay matuod, gigaling ila ginahambal. Nga ang amon tripulante may kapid nga itlog. Sino ganin tungalan niya, Kap? Si Putin Nan, amo na iyang ngalan, si Putin. Matuwad mo lang nga may kapid siya nga itlog, Kap? Ay oo, nag-ako na siya. Kagin pakita niya sa ako na niya itlog. Nagatapi kay ini. Kag pariho lang tanay kanako. Pero mga nagsubong sa ng itlog, yaw? Wala man ko kabalo. Kuna mo sinasatin siya subong? Bisan ako, wala naman ako sang balita sa iya. Ambot kun sa diin na siya. Amo matuod. Kag amo na guro nga tagsa nga kung magsakay ka sa barko.
Kinausisa na isang mayo kun bala. Nagatapik ang imo itlog kun wala. Kay kun nagatapik ti amagon kamo sina sa isda. Kuhan ikaw sa laragway tiyo mimoy ha. Ari ka rin akong kamera ho. Dari ka na magtulog ko. Ha? Sige na. Okay? Ready? 1, 2, 3, smile! Ara na Sir Owen. Ay basi ko laway ang kuha mo na ha? Bingaw na nga daanan do ako na nga ngipon sa pinampad. Wala sa kaso, Chok Mimoy ah. Ate, sige. Malakat na kami, Chok Mimoy ah. Eh, madamo ba kung sang isugid sa imo, sir? Magbalik ka lang din sa sunod, ha? Ari lang kundi, ah. Sige, Choy. Madamo gid ka salamat. Amo na kami. Sige, balik-balik lang, sir, kay paimnon ta kasang gatas ang kandig. Mimoy, malakat na kami. Bye-bye! Dali na. Bawkap. Wala kita ko maghuna-una nga may mga musira nga nagakalatapo sa dagat, Kap. Tumaragsahon, no? Amo matuod. Pero basta, pamangkuton mo lang ako sa hindi mo matagan sa mayo. Kay sugiran ko ikaw, Owen. Patagan ko ikaw. Tumaragsahon din yung mga adventure ni Kapitan Aurelio. Matuod gid gali. Kampiyon gali ini ngagsahe sang istorya kung makuha ko na ini. Kag bilang writer, makangkon ako sang dungog. Kag matapos na ini, mapauli na ako. Kag amoy na nga akong ginakasubuan. Hindi ako maluyag ang mabayaan si Marigold. Amatuod nga nagpatupring ako dari kay Kapitan Aurelio. Bago nakita ko nga nagaanto sa luyon ni Cardo, si Marigold. Marigold, nga asubong ka lang nag-abot sa kabuhi ko. Nga Ano na doon na? Nagpakikita ka bala sa ginikanan ni Dick? Oo, Nang Rosing. Kag nagsiling sila sa akon, nga si Dick ko no, may pakaisa nga pariyugid siya sa hitsura. Kag ang iya ngalan, amo si Cardo. Uy, matuod? Basi kung si Cardo ang nakita ni Miga Magdal? Ay, hindi. Hindi si Cardo. Bangod si Cardo patay na. Ano? Si Cardo patay na? Si Cardo nga pakaisa ni Dick? Oo, Nang Rosing. Amoy nang ginsiling sa mga himata ni Cardo dito. Si Cardo kuno ang una nga nagsakay sa bapor. Kag sa mag-abot siya sa balay sang iya pakaisa, nagpanaog siya. Apang sa malain nga palad, ginmalarya siya kag napatay. Gani, wala na magpahibalong iya mga paryente sa iya ginikanan. Kag amo man sa iya asawa. Kay wala man sila makahibalo kundi nga probinsya ini sila nagaistar. Amoy na nga ginpalubong na lang nila si Cardo. Ate, basi si Dick ato, kag hindi si Cardo? Ay hindi. Gidala pa gani nila ako sa iya lulubngan eh. Ginbasa ko pangalan sang iya lapida. Si Cardo gidya ang napatay kag ginlubong na lang didto. Amoy na nga nagpauli na lang ako. Ano? Kun amo. Si Dick gid atong nakita ni Miga Magdal nga nagalakat sa dalan? Si Dick gid ato? May, kun si Dick ato,
Nga wala pa siya magpauli. Nga wala ko sang nabaton nga balita. Basta nadula na lang siya sang hinali. Na ano siya ng rusing man? Anong natabo sa iya? Wala mo bala siya ginpapangita sa mga pulis? Wala nang. Apang nagsiling ang mga pulis. Basi kuno ko nagtaban ato siya sang babae. Kaya nagpanago na lang siya sa matuod-tuod. Amoy na nga wala na siya nakapakita sa akon. Ate, basi kun matuod man ina. Basi kun nagtaban matuod siya sang babae, kag nagpanago na sila. Ambot! Hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Nagalibog ang ulo ko ng rusing. Makabatas siya nga buhaton ini sa akon. Makabatas siya! Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein. Sa nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na kaligad stock na alas 11 sa Auto. Welcome kayo na magpalagad sa Patutunan Bombo Hanay sa Auto. Pang Sabadong edisyon sa Patutunan, petsa 6 sa bulan sa Agosto. Kamusta na mga sukay natin, matagpalamatin natin mga kabombo natin. Sa kabuusan nga sa 61 kaya makabarangay sunod sa Bacolod, mga sukay natin sa mga banwa kasunod sa kabuusan sa aton sining probinsya. Sa mga nakatutok na karong live sa aton sining FB YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di man sila bahin sa Pilipinas, din man nga bahin sa kalibutan, no? Ilan na makita na, babatian, ang ating pagpalagan sa utos niyo patutunan na Bombo Hanay sa Udov ko. Sa aton nga mga driver karon nga banat buto pa siniya nga mga tinion. Nakotura naton damo pa hingagaw pa uli sa tagsan na kamapuluyan. Iwan natin makotura na karon sa mga tapos na panyaga, sa nagaprepara magpanyaga, sa nagaluto pa sa ila sinipalanyagahon. So welcome diri pagpalagan sa patuntunan Bombo Hanay sa Ugto. Ko po nyo tagsani kasabalo sa Ugto, Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga aton ibalon, balita ang inyo batayan sini Ugto pagpalagan sa patuntunan. Sa aton si mga nagapaunang mga balita lokal, grupo sa mga Pilipino gikan niya sa Pungsod Sri Lanka, nakabalik na sa Pilipinas. So, lakip na karon aton isa sa mga correspondent dito. Ibaloon tanay karon kung ano man ang experience iya sa pagguwa niya alin sa Sri Lanka. Ay pabalik din sa may Pungsod, Pilipinas. Sa gihapon na krisis, padayon ginabatsagan sa nasambit nga nasyon. Duga pa natin nga mga balita lokal, ang Bacolod Reclamation Gateway Corporation. Nagpangayo karon sa Rono, agikan sa sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod para sa ila siniya reclamation project o sa may barangay Banago. Malapad-lapad kuno ning reclamation to pila ni hektarya mga kabinan. Santang ang presyo sing kalamay bati siya nagsaka agid man tuod, no? Ang presyo sang kalamay sa aton sining merkado sa aton retail price, no? Nagsaka sang 5 ka pesos, no? Tub 15 pesos tag sa kakilo. Ikaw ba si balas ay na ning kalamay kung kailan ka pa ang kalamay nga matamis pero ang presyo mapait. Sa mga nagapanguna nga mga balita nasyonal, mga Pilipino sa Pungsod Israel gipanugyan karon sa nga Philippine Embassy nga maghalong gid. Bangod man sa naglala karon nga tensyon sitwasyon dito iya sa tunga sang Israeli kag Hamas dito iya sa area sang Gaza. Ang Department of Budget and Management nagpasiguro nga pagitaan lang karon ng pundo para mahatag ining tig 1,000 ka pesos nga bulanan nga pensyon sa mga indigent naton nga mga senior citizens. Kag sa balita naton nga sa lawasang Pungsod, mataas ka commander sa Hamas, ning grupo bla sa mga Palestinian, kag siyam ka iban papatay sa ginlunsar nga airstrike pagpanalakay sang Israel forces dito iya sa Gaza Strip. Sa muna ang mga balita nga aton na gaan pagtamo balita nga aton na
Hibalon, sining ug tapo panagad diya sa iyo panatuntunan Bombo Hanay Saudto. 55 minutos na nakaligan sa takna nga alas 11 sang ugto magkaminahan, no? Dugay-dugay takbo ito sa ato sining center for the kita na magkaminahan sa ato sining mga winner. Away, thank you kita sa mga nagpartisipar, sa mga nagdaog sa aton sining first week draw, sa aton sining Inans sa palengke kasiyahan winner naton kay Inas nga aga, patayin naman ang aton nga grupo sa Bombo Radio Bacolod kag sa FM. Dito kita nagiuna panagtag sa mga premyo sa Libertad Public Market, of course. At kay na pagpulis naton anom nga kun 5 ka winner, bit-bit ang premyo, bit-bit ang padya mga kabanan, bit-bit nilang grasya, papaulis tagsan lang kapanimalay, ang I mean ang mga winners nato, no? Kay tag sa isa sa ila nagabaton sa premyo, 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack kon kuani grocery nga nabutang sa Babasko Babakod, mapuslanon nga baldi iya sang Orocan, di may 500 pesos kana, good for 10 kilos nga bugas, good for 2 days nga supplies balay ba, wala ka problema plus may grocery goods pa, plus balde pa sa Orocan, pwede butangan tubig, pwede mo mabutangan sa bugas. So sa mga kintagin na sa aton dira sa may Libertad Public Market, nga wala daog, di magproblema, hulog lang yapon kamo sa inyo mga interest sa atong studio sa mga drop access malapit sa inyo dira ang lugar. Okay, sige pa ni tagsa ka Sabado, sa sulod sa 7 ka Sabado magapanagtag kita, magasabwag kita sa mga premyo. Kung natapos kita kay ina sa aton sining palengke draw, palengke kasiyahan draw naton, siniya nga hapon, no, din mga studio sa aton nga mga send-in entries naman, nga mga nagpadala bala sa entries sa aton nga mga drop boxes diri sa studio sa mga drop boxes sa Northern, Central kag Southern Negros kag di man sa Bacolod, no? Irapulo naman tani kira, no? Kag din naman mukha naman kita sang aton sini 3 ka mga winners terrible, no? Mga kabanan kadalag ko, kada Sabado libo kabalo ka pesos sang mga pamadya ang aton nga igapanagtag nationwide ni 6.5 million pesos ang aton prizes nga pinagtag sulod sa aton sining promo sa sulod sa 7 ka semana until sa aton sining grand draw. So ano pag ginahulat nyo ya? May nakadaog na sa merkado ito ginawa sa Libertad. At base ka mo isa man sa mapalaron, maghulog na. Magpadala na sa inyo sining nga mga entries o di siya inang suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio sa FM. Tinig natin karon sa aton sining CNN Studio draw winners, hulat naman sila sing dalag ko nga mga pa-premyo, 3 siling ko mga baton sa aton sining prices karon, 3,000 pesos cash, third prize plus 1,000 pesos na gift pack, second prize natin 4,000 pesos cash, 1,000 pesos ang gift pack balor, kag first prize winner natin 5,000 pesos cash, ang premyo ba nun dugangan pa sing gift pack nga balor sang 1,000 ka pesos. So managpadala sa inyo mga entry standby, pwede ka madikad to or pwede ka mula stipot, sino tagsak puloyan, pamati ka basi ka mo manginuna nga winner nga malawagan sa aton CNN entries Inan Suwarte sa palengke promo. Standby na kamo sa news center sa aton Bombo Network News. Makalikan lamang pinaka-importante nga mga pahibalo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox.
Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. Apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces. Kaangay sa ang Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ng Sabado, Agosto 6, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang mga lugar na tinamaan ng malakas na lindol, tuloy ang pagbabalik klase sa Agosto 22 at gagawing alternatibo pa rin ang blended learning. Samantala, si Pangulong Marcos at US Secretary of State Antony Blinken nagpalitan ng pananaw kanina sa mga usapin sa iba't ibang issue doon sa Malacanang. Ang paghahanda sa barangay elections tuloy-tuloy kahit may panukalang ipagpaliban ng halalan, ayon yan si COMELEC. Samantala naman, ang Philippine Embassy sa Israel, pinag-iingat pa rin ang mga Pinoy sa gitna na rin ang panibagong tensyon naman doon sa Gaza. Mga sugar factories naman sa Western Visayas napilitang mag-operate ngayong Agosto sa halip na sa susunod na buwan pa upang marimedyohan ang inaasahang sugar shortage sa bansa. Sa international news naman, top commander ng Gaza Militant patay matapos ang airstrike ng Israel doon sa Gaza Strip. 10 katao na rin ang napaulat na nasawi. Ang China papatawa naman ng sanksyon si US House Speaker Pelosi at kanyang pamilya dahil sa pagbisita nito sa Taiwan. At sa atin namang sports balita, Los Angeles Lakers maagang kinausap ang NBA star na si LeBron James kaugnay sa nakatakdang pagkatapos ng kontrata sa susunod na taon. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bambel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, nadagdagan pa mano ang bilang ng mga apektadong eskwelahan sa lalawigan ng Abra at mga kalapit na lugar matapos tumama ang 7.0 magnitude na lindol. Iniulat ngayon ni Attorney Michael Pua, ang DepEd spokesperson, na nasa 456 na mga schools ang naitalang merong infrastructure damage. Dahil dito bilang alternatibo, sisimula na rin ang pagpapatayo muna ng mga temporary spaces sa susunod na linggo bilang paghanda pa rin sa muling pagbubukas ng klase sa darating na Agosto 22. Kabilang pamano na binabalak din ng DepEd ay mag-deploy ng alternative delivery modes habang doon naman sa may internet access ay yung mga self-learning modules o blended learning pa rin ang maaaring gawin ng mga bata. Kaugnay nito ay muling inulit ng tagapagsalita ng DepEd na tuloy na ang opening ng klase sa Northern Luzon sa kabila ng may ilang mga lugar ang apektado ng lindol, pati na rin ang mga paaralan na naapektuhan ng bagyong Odette at noon naman na bagyong si Agaton. Ang iba niya sa mga ito ay maaari pa rin mabigyan muna ng mga modules na pwede nilang gawin naman ng mga aralin. Samantala, pinayagan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na magbalik kooperasyon ang mga school transport service. Kasunod na rin ito sa nalalapit na pagbubukas ng face-to-face classes sa Agosto 22. Ayon sa LTFRB na kaniyang papayagang mag-operate ang mga mayroong aktibong Certificate of Public Convenience or Provisional Authority. Gayon din ang mga mayroong expired na CPC pero pending pa ang kanilang aplikasyon para sa extension ng kanilang validity. Ilan nga sa mga kondisyon na inilaan nila ay dapat ang mga sasakyan ay mayroong seatbelts sa lahat ng mga pasahero, ligtas na mga bintana at mayroon ding stop and go na signages na laging dala para sa mga pagtawid naman ng mga estudyante at nakasuot ng uniforme ang mga drivers at konduktor nito.
Samantala naman sa ibang balita, nakatakdang tukoy ng Department of Health ang mga pampublikong paaralan kung saan maglalagay ng vaccination sites sa layong mapataas pa ang antas ng pagbabakuna kontra COVID-19 at mas maging accessible sa mga bata at kabataan na hindi pa nakompleto ang primary series vaccine o wala pang booster shots. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, tatalakay nila ito kasama ang mga opisyal ng local government units para naman sa pagbalangkas pa ng estratehiya sa planong school-based vaccination bilang paghanda sa pagpapatuloy ng in-person classes sa darating na Agosto 22. Ito anya ang tanging hiling ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio sa idinaraos na cabinet meeting upang hindi maantala ang pagpapatuloy ng in-person classes doon sa mga paralan ngayong buwan. Sinabi din ni Yusek Vergere na makipag-ugnayan na rin sila sa DepEd para sa pagbalangkas naman ng screening protocols para sa ligtas na pagbabalik ng mga bata sa mga paralan, ganoon na rin sa mga teachers at mga non-teaching personnel. Liban pa sa istriktong pagpapatupad ng minimum public health standards, itatalaga ang mga safety officers sa bawat eskwelahan dahil sa ang health screening ang pinakamahalaga para matiyak ang kaligtasan ng bawat mag-aaral at mga guro. Ito ay sinasapilal na rin kaakibat naman ng pagkipagtulungan ng DepEd. Samantala, dyan muna sa Malacanang, natuloy na rin ang pagpupulong kaninang umaga ng Pangulong Marcos at ang top envoy ng Amerika. Itong bumibisitang si U.S. Secretary of State Antony Blinken. May mga update pa dito si Bombo Dennis Hamito. Malugod na tinanggap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang bumibisitang opisyal mula sa Estados Unidos sa katauhan ni U.S. State Secretary Antony Blinken. At dito, Bombo Elmar, ay nagkadaupang palad ang dalawang opisyal at nagkaroon ng ilang pag-uusap hinggil sa mga usapin sa kani-kanilang panig. Pero ang Pangulong Bongbong Marcos ay nagpasalamat dahil nga doon sa mga tulong na naipaparating ng Estados Unidos at sa tugon naman itong si Secretary Blinken ay sinabi niya ng ugnayan ng Amerika at Pilipinas ay maituturing na extraordinary at nag-ugat umano sa pagiging matagal ng magkaibigan ng dalawang bansa. Pinagtibay din ng panahon umano ang ugnayan ng ating bansa doon sa kanilang nasyon. Kaya naman ay mas inaasahan, natitibay pa ito sa mga darating na panahon. Naniniwala din ang US official na mas magiging matatag pa ang samahan ng Pilipinas at Amerika lalo na sa aspetong pang-ekonomiya. Nabanggit din ni Blinken sa Pangulo na mas naging panatag ang kanilang kalooban dahil nga ang Pilipinas ay lagi din namang kaagapay doon sa mga proyekto at yung Mutual Defense Treaty ay nabanggit din at yung mga hakbang ay lumalalim din dito sa patuloy ng mga bilateral talks, relation ng dalawang bansa. At pero bago yan, Bombo Elmar, inamin ni Press Secretary Trixie Angeles na wala talaga na mga naihandang agenda para dito sa pagpupulong ng dalawa at ito ay mungkahi mismo ng dalawang opisyal para na rin magkaroon ng kumbaga yung daloy lamang ng kanilang pag-uusap hinggil sa mga saloobin ng magkabilang panig. Lalo't tinuturing ng isa't isa na magkaibigan ang mga nasyon na ito. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Ay wala po talagang published na agenda. So pati kami, we will find out about it if the President decides to address the issue after the meeting. Before that, the President will not yet issue a statement. Tignan po natin kung ano yung mga pangyayari. Nag-iingat po tayo dito sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Yan ang naging pahayag nitong si Secretary Angeles. May kinalaman nga doon sa inuungkat ng ilang mga personalidad tungkol sa usapin ng sitwasyon dyan sa Taiwan. Lalo't naging kontrobersyal, Bombo Elmar, yung pagdalaw ng isa ring mataas na opisyal ng Estados Unidos sa naturang lugar at ngayon ay nagkakaroon pa ng tensyon sa pagitan ng Taiwan at ng China
So hindi na naglabas pa ng mga partikular na komentaryo ang Palasyo Malacanang hinggil sa naturang issue, lalo't labas naman ang Pilipinas dito sa topic na ito, kundi nagpasalamat lamang doon sa pagbisita ng mga opisyal ng Estados Unidos. Ito ay additional na visitor, ika nga, no, mula sa Amerika, kaya nagpapasalamat ang Marcos administration dito sa maayos na ugnayan ng dalawang bansa. Bombo Elmar? Yun ang kaabang-abang, Bombo Dennis, kung ano pa ang mga mahalagang mga usapin na pinag-usapan ng dalawa. Lalo ngayon, natanong ko kanang umaga sa iyo kung tuloy na ba ang Washington visit, White House visit ng Pangulong Marcos, at yung issue nga rin dyan sa may girian ng Taiwan at China at iba pa. So wala bang naka-schedule pa sila na press conference, joint press conference, Bombo Dennis? Paglalabas na lamang ng statement, Bombo Elmar, at marami din kasing nakapilang aktibidad ngayong araw si Pangulong Bongbong Marcos. Maya-maya nandun siya sa Camp Crame para dun sa ilang mga event na kanyang dadaluhan. May kinalaman naman sa usapin tungkol sa pulisya at iba pa, Bombo Elmar. Habang itong si Secretary Blinken ay meron din naman, actually ito kasi ay paglilibot niya sa iba't ibang mga bansa. So inaasahan na may iba pang tutunguhin ang naturang opisyal at yan ay sa loob ng hanggang susunod na linggo may mga event pa na pupuntahan itong si Secretary Blinken. Oo, dahil sa para sa kalaman ng ating mga listeners, Bombo Dennis, si Blinken, yan ang pinaka number one, top envoy ni US President Joe Biden. Ang kanyang counterpart, ang ating DFS Secretary Manalo, Bombo Dennis. Yes, Bombo Elmar. Inihatid nga ni Secretary Manalo, ditong si Secretary Blinken, at meron pa daw ibang mga pag-uusap, meron pang ibang mga meeting, itong si Secretary Blinken. So inaantabayan na natin yung magiging anunsyo naman galing sa Embahada ng Estados Unidos kung ano pa yung baka may papangako. Kasi usually may mga iniiwan ng mga pangako din yung mga opisyal na bumibisita at baka makatulong din para sa ating mga kababayan. Titignan natin at ilalabas natin agad pag may mga information na ang Palasyo Malacanang na nai-release din hinggil dito, Bombo Elmar. Dalan sa kasama rin yata ang Trade Secretary, ang mataas na opisyal ng trade dyan sa Amerika. Anyway, maraming salamat, Bombo Dennis, sa mga updates na yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, nagpositibo sa nakakalasong red tide ang 3 coastal area sa Visayas at Mindanao. Sinalabas na advisory mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR na diskubre na mayroong paralytic shellfish poison o toxic red tide na lagpas sa regulatory limit ang katubigan sa Dawis at Tagbilaran City o Tagbiliran City sa Bohol, sa Dumangkilias Bay, Zamboanga del Sur at Lianga Bay sa Surigao del Sur. Ayon pa sa BIFAR, lahat ng uri ng shellfish at setes o kaya naman ay alamang na makukuha mula po naman sa nabanggit na mga lugar ay hindi ligtas para sa human consumption. Subalit itong mga isda, mga pusit, hipon at alimango ay ligtas na kainin basta't ang mga ito ay sariwa, nahugasan na mabuti at natanggal na rin yung internal organs gaya ng hasang at bituka bago naman lutuin hanggang sa kainin. Samantala, sa iba pang balita, iniulat naman ng Department of Health na natapos na ang ika-21 araw na isolation ng unang kaso ng monkeypox sa Pilipinas at sa kasalukuyan ay walang ibang kaso ng naturang virus ang naitala. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, na ang 31 anyos na pasyente ay maaari nang ma-discharge sa oras na nagbigay na ito ng go signal o na-clear na ito ng doktor ngayong araw at maaari nang makipag-interact muli sa kanyang pamilya at sa lahat dahil nakarecover na ito sa sakit. Inihayag din ni Vergere na naghilom na ang mga sugat nito habang patuloy naman na binabantayan ang mga close contacts ng naturang pasyente na kasalukuyang kinukumpleto pa ang 21 araw na quarantine period ng mga ito. Ibinahagi din ni Vergere na ang iba pang suspected patients ng monkeypox ay nasuri na at lumabas naman na negatibo ang mga ito sa monkeypox. Samantala pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang paghahanda ng Commission Elections sa COMELEC para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa darating na December 5 ng taong kasalukuyan. Sa kabila ito ng mungkahing ipagpaliban muna ang halalan upang magamit sa ibang mahalagang bagay ang pondong nakalaan para dito. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia
na bagaman wala pang pinal na pasya kung itutuloy ang barangay at sangguniang kabataan elections, naghanda pa rin sila sakaling hindi ito harangin. Ang pagbilian niya ng ballpen at papel na gagamitin sa pagboto ang unang inihanda ngayon ng COMELEC. Ito kasi ang mga bagay na hindi masisira at maaari pang magamit naman sa lalam kahit na iusog pa o ipagpaliban ang petsa nito. Samantala naman, nag-abiso ang Philippine Embassy sa Israel sa mga Pilipino na maging maingat at mapagmatsyag dahil nga ito sa nagpapatuloy na panibagong tensyon sa Gaza Strip. Pinag-iingat ngayon ang mga Pinoy na naninirahan sa loob ng Gaza envelope at sa southern part ng Israel. Nasundin ang mga panuntunan na ibinigay ng Home Front Command, kabilang na nga dito ang pagbabawal ng anumang educational activities. Bagamat pinapahintulutan naman ang work activities sa loob ng isang standard protected space na malapit sa isang bomb shelter. Pinapayagan din ng small gathering ng hanggang 10 katao sa outdoor spaces at hanggang 50 katao naman sa mga indoor spaces. Inaabisuhan din ng mga Pinoy na iwasan muna o i-postpone ang kanilang pagbiyahe sa mga sensitibong lugar gaya na lamang ng Golan Heights na malapit sa border ng Lebanon at border ng Gaza. Nagpaalala din ang embahada na kapag nakarinig ng mga gunshots o nakawitness ng anumang komosyon o karahasan, pinapayuhan ang mga Pinoy na magtago at agad na linisanin na lamang ang lugar at huwag nang kukuha ng video o litrato o makiisyoso pa sa nagaganap na kaguluhan upang maiwasang mailagay sa peligro ang kanilang buhay. Inabisuhan din ng mga Pilipino na maaaring tawagan ang Philippine Embassy sa Israel sa kanilang hotline number na 972544661188 sakaling mang mayroong emergency. Una rito ay umalingaw-ngaw nga ang rocket sirens sa southern at central Israel matapos na gumanti ng isang rocket strike ang Palestinian militants sa Gaza bilang ganti na rin sa airstrike ng Israel na nagresulta sa pagkasawi ng 10 katao. Samantala naman, nagpaalala ang Department of Trade and Industry o DTI na nanatili pa rin ang price freeze ng mga basic commodities sa mga lugar sa Ilagang Luzon na napinsala ng 7.0 magnitude na lindol. Ayon kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, tatagal pa rin ang maigpit na freeze order sa loob ng 60 araw o 2 buwan mula nang tumama ito noong Hulyo 27 ng taong kasalukuyan. Sakop ng pagbabawal sa pagtaas ng presyo mga pangunahing pangangailangan kagaya ng pagkain. Ang sinumang mapatunayang lumalabag sa batas na ito ay maaaring ipasara ng DTI at patawan ng kakulang multa. Hinikayat naman ng ahensya ang mga residente na magsumbong sa kanilang tanggapan para maaksyonan naman ang mga abusadong negosyante. Samantala, lumagpas na sa 100 peso per kilogram level ang retail prices ng produktong asukal sa bansa, dahilan kung kaya't isusulong ngayon ng Sugar Regulatory Administration o SRA ang karagdagang pag-aangkat pa ng asukal. Ayon kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, tinitignan ngayon ng ahensya na mag-angkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal sa gitna yan ng pagbaba ng stockpile ng asukal sa bansa. Inaasahan naman na maibsan ang mataas na presyo ng asukal kapag tinaasan ang local supply sa pamamagitan ng pag-aangkat. Una na ring sinabi ng SRA official na ginagamit na ang buffer stock na mayroon ng bansa kung kaya't planong irekomenda ng pamunuan ng SRA ang isang sugar order sa board sa susunod na linggo. Sakop dito ang lahat mula sa industrial kabilang na rin ang retails. Target naman ng SRA na mag-angkat ng asukal mula sa mga bansang Thailand, Vietnam, Malaysia at sa bansang Indonesia. Tatalakayin din ng SRA ang planong hinggil sa importasyon, kasama dyan si Agriculture Undersecretary at spokesperson Christine Evangelista sa susunod na linggo. Nakikita naman ngayon na ang supply ng asukal ay bumaba habang lumulobo naman ang demand, lalo na ngayong muling pagbubukas ng ekonomiya sa bansa. Sa kasalukuyan, ang retail price ng pinong asukal ay nasa 70 pesos and 50 centavos sa kada kilo yan hanggang 115 pesos kada kilo sa mga supermarkets. Habang sa mga wet markets naman, ang presyohan ay pumapalo yan sa 90 pesos hanggang 96 pesos kada kilo. Base na rin ito sa price monitoring ng SRA as of July 29. Kung ikukumpara naman ito noong nakalipas na taon, malaki ang diferensya. Kung saan ang presyo ng asukal sa supermarkets noon ay nasa 50 pesos
pesos lamang hanggang 63 pesos kada kilo, habang nasa 50 pesos hanggang 58 pesos naman ang kada kilo sa mga wet markets. Isyo pa rin sa asukal yung mga sugar factories dyan sa Western Visayas. Maki-update tayo. Nasa linya ang Bombo Radio Iloilo. Napilitang magbukas na mas maaga para sa milling season ang mga sugar mills sa Western Visayas upang maiwasan ang pinangangambahang sugar shortage. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica, sinabi nito na resulta ito ng kanilang naipasang resolusyon na humihiling sa mga sugar mills sa Panay na magbukas ng mas maaga, kung saan naging positibo naman ang pagtugon ng mga sugar factories. Ayon kay Palabrica, sa Negros Occidental, hindi bababa sa 3 pabrika ng asukal ang nakatakdang magbukas ngayong Agosto sa halip na Setyembre, at sa Iloilo naman 2 sugar mills din ang magbubukas ng maaga. Una na nagbabala ang Sugar Regulatory Administration na maaaring kukulangin ang sugar supply ng bansa ngayong Agosto kung hindi papayagan ng gobyerno ang importasyon ng asukal. Inanunsyo na rin ng SRA na aprobado na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang importasyon ng 300,000 metric tons ng asukal bilang solusyon sa nasabing shortage. The local government of Negros Occidental through their Vice Governor has requested the sugar mills to open early, and there was a commitment na mag-open ngayong August. Then dito sa Panay, just last Thursday, they personally met me here sa bayan namin, sa Bingawan, and also committed to open early dahil sa request natin. Si Board Member Matt Palabrica. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang balita, inalis na ang listahan ng prioritization para sa pagbabakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Kinumpirma ito ni DOH OIC Undersecretary Maria Rosario Vergere, kasunod na rin ang apila ni Senator Amy Marcos sa kagawaran na i-abolish o tanggalin na ang prioritization list upang maiwasan ang pagkakaaksaya o pagsasayang ng mga COVID-19 vaccines. Una nang nag-implementa ang gobyerno ng prioritization list sa pagbabakuna kontra COVID-19 dahil na rin ito sa kakapusan noon ng COVID-19 vaccines mula March 1 hanggang ikatlong quarter ng taong 2021. Subalit ayon kay Vergere, mayroon ng sapat ngayon na supply ng COVID-19 vaccines ang bansa hanggang sa katapusan ng taon, kung kaya't inalis na ang prioritization list. Sa ngayon, lahat na ng eligible population ng ating bansa ay maaari na ring magpaturok ng bakuna kontra sa COVID-19 at hindi na rin nagpapatupad ng vaccination schedules sa mga local government units, kung kaya't maaari nang magpabakuna kahit walk-in. Patuloy pa rin naman ang paghikayat ng Department of Health sa publiko na mga eligible na makatanggap ng bakuna na magpaturok na ng primary vaccine doses. At para naman sa mga fully vaccinated na ay magpabakuna na rin ng unang booster dose. Pinapaalala naman ng Department of Health na tanging ang mga eligible population na kinabibilangan ng mga adults na edad 50 taong gulang pataas at individual na 18 hanggang 49 na taong gulang na may comorbidities pa lamang ang pinapayagang maturukan ng ikalawang booster dose. Sa latest naman na data mula sa Department of Health, nasa mahigit 71.8 milyong Pilipino na ang fully vaccinated kontra sa COVID-19. Samantala, usap-usapan pa rin ngayon ang ginawang hakbang ng Marikina Regional Trial Court matapos ibinasura yung kasong illegal possession of firearms and explosive laban naman sa National Democratic Front NDF consultant na si Rinanti Gamara. Una rito, matapos nakatigan ng korte ang demurrer to evidence na nihain ng abogado ni Gamara sa 15 panangdisyon na may petsa ng Agosto 3 at tinagdaan ni Judge Alice Gutierrez. Pinuri naman ng Public Interest Law Center bilang reaksyon na pagpresenta kay Gamara sa naturang kaso ang naging desisyon ng korte. Git naman, naturang grupo ng mga abogado, isiniwalat na naturang paglilitis ang mga pagkakamali at irregularidad sa mga operasyon ng kapulisan habang sila bilang defense counsel ay nilalabanan ang mga hindi totoo umano at illogical na testimonya ng mga law enforcement official. Sa ruling nga ng korte o narito, hindi na patunayan ng prosekusyon na si Gamara ay sangkot daw sa illegal possession ng baril at explosives na na-recover sa implementasyon ng search warrants sa tinutuluyan ng mga nitong barangay doon sa may Marikina noong March 2019. Nabigo din
ng prosekusyon na mag-establisa ng unbroken chain of custody sa umano'y nakumpiskang mga fragmentation na grenade na nagdulot ng matinding pagdududa naman sa tinatawag na corpus delicti na kaso namang isinampa. Yung panukalang batas para isama ang Philippine history sa high school curriculum inihain na rin sa Senado. May dagdag pang follow-up report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, isinusolo ngayon sa Senado ang pagbabalik ng pagtuturo ng tinatawag na Philippine history at saka yung tinatawag o kaya mas kilala rin sa ating lengguwahe na kasaysayan ng Pilipinas sa sekundarya o sa high school. At kagulingan ay sinabi, iginit ni Senator Robin Hood Padilla na para matiyak na makarating tayo sa ating paroonan ay dapat alam natin ang ating pinanggalingan. Ito ang iginiit ni Padilla sa paghain ng Senate Bill 451 para ituro ang Philippine history sa ating mga high school. Ayon kay Padilla, nawala ang Philippine history sa high school curriculum noong 2014 sa pamamagitan ng Department of Education Order number 20. Dagdag nito, kasama sa K-12 Basic Education Curriculum for Social Studies ang ilang subject gaya ng Asian Studies at World History. Sa ilalim ng panukalang batas, ituturo ang Philippine history para italaga ang pagmamahal sa bayan. Kasama na rito ang history, culture at identity ng Bangsamoro at indigenous people. Pakay din ang panukalang batas na magkaroon ng critical thinking and discourse sa epekto ng mga pangyayari sa Pilipinas. At maliban dito sa history, Bombo Elmar, ay una na isinusulong din ni Senator Robin Hood Padilla yung paggamit ng wikang Filipino sa kanilang mga debate, lalo na doon sa maging sa pag-aaral at ganoon din sa Senado. Pakinggan natin yung naging karanasan ni Senator Padilla kaugnay sa Inglesan doon sa debate sa Senado. Yun, medyo nagtatagalog si Senator Pia, okay yun eh. Si Senator Ligarda, tsaka si Senator Tolentino, tsaka si Senator Coco. Yun, nagkalabasan na ng mga Webster doon. Medyo tenga kong dumugo. Hindi naman ako pinagsalita. Hindi naman, huwag tayo magpapahalata. Kunwari, tumatango-tango ka pa. Pero nasa isip mo, ano daw? Yan yung naging bahagi ng pagkipagkwentuhan sa Senate media ni Senator Robin Padilla matapos yung kanyang unang salang at pakinggan nga yung maduguraw na Inglesan ng mga senador na talagang batikan na sa pakikipagdebate gamit ang wikang Ingles. At ito, abangan natin kung ano maging usad nito, Bombo Elmar. Si Senator Robin Padilla, ang chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Code. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, grupo ng mga mangingisda may apila daw sa Department of Environment and Natural Resources. May nakuha impormasyon dito at panayam din ang Bombo Radio Legazpi. Nagtipon-tipon ang mga miyembro ng Fisher Folk Alliance na pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya sa Department of Environment and Natural Resources o DNR Central Office sa Quezon City upang hilingin ang suporta ng ahensya sa pagpapatigil ng reclamation project sa Manila Bay. Kasabay nito, formal din na humiling ng dialogo ang grupo kay Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga upang pag-usapan ang naturang issue. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Pamalakaya President Pandu Hicap, sinabi nito na higit 32,000 na hektarya ng fishing waters ang maaapektuhan ng 46 reclamation projects sa Manila Bay. Dalawa sa mga reclamation projects ay nakakuha na ng Environmental Compliance Certificate na naging dahilan ng pagkasira ng hindi bababa sa 600 mangrove trees sa Bulacan at karamihan sa fish ponds sa Cavite ay naging landfill na. Para sa mga mangingisda, malaking pinsala sa kanilang lugar at malaking epekto sa kanilang hanap buhay ang mga reklamasyong ito kung maaprubahan na. Binatikos naman ng mga kritiko at environmental activist ang naturang hakbang sa katwiran na hindi nito matutugunan ang tunay na ecological problems ng Manila Bay. Na meron tayong mga pasusunod na pagkilos kung hindi niya pakikinggan at wala siyang
aksyon dito sa nagaganap na pagsira ng mga reklamasyon sa ating pangisdaan na Manila. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Tumindi pa ang karahasan sa pagitan ng Israeli at militanteng grupo matapos ang airstrike ng Israel sa may Gaza Strip. Nasa mahigit 100 rockets ang pinakawalan ng Palestinian Islamic Jihad bilang ganti sa Israel. Karamihan dito ay na-intercept naman ng Iron Dome missile defense shield ng Israel. Ito na nga ang itinuturing na worst escalation ng karahasan mula nang mangyari naman ang gyera noong nagdaang taon. Ayon sa health authorities, umabot na sa 10 katao ang napatay sa airstrike ng Israel, kabilang na nga ang top commander ng militanteng grupo at isang batang babae, habang dosi-dosena naman ng mga katao ang naitalang sugatan. Ayon kay Israeli Prime Minister Yair Lapid, nag-ugat ang panibagong karahasan sa lugar matapos na puwersahang ilunsad ng Jewish State ang isang preemptive counter-terror operation laban sa banta ng Palestinian Islamic Jihad ilang araw matapos nga maaresto ang isa sa kanilang miyembro ngayong linggo. Bombo Sports News. Isang taon pa man bago magpaso ang kontrata, abay kinausap na kaagad ng top management ng Los Angeles Lakers ang NBA superstar na si LeBron James. Inasahang o sinasabing nagkaharap-harap sa isang dialogo sina LeBron kasamang kanyang Chief Executive Officer ng Clutch Sports na si Rich Paul, kung saan nga ay sinasabi naman wala namang nabuo na mga bagong deal sa magkabilang panig. Sinasabing hinarap daw sina LeBron James ni na Lakers Vice President of Basketball Operations at General Manager Rob Pelinka. Gayon din ang bagong Lakers coach na si Darvin Ham na ginanap naman sa war room ng Lakers practice facility doon pa naman sa California. Si LeBron kasi simula ngayong araw ay eligible na pumirma ng 2 taon sa $97.1 million na contract extension naman sa Lakers. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Isang Negrense voice coach naman hindi makapaniwalang nanalo ng award sa Hollywood. May chika dyan ng Star FM Bacolod. Labis na kinatuwa ng tubong Negros Occidental na si Ilipa Sibua ang naiuwing Outstanding Voice Coach of the World Award sa katatapos lang na 25th Annual World Championships of Performing Arts o WICOPA. Ang WICOPA ay sinasagawa sa Hollywood, California, USA. Ito ang natatanging talent Olympics sa buong mundo kung saan ang mga singers, dancers, actors, models, instrumentalists at variety artists mula sa iba't ibang bansa ay nagtatagisan ng galing. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Ilipa Sibua, Negrense voice coach mula sa Sipalay City na nakabase sa United Arab Emirates, sinabi niyang hindi pa siya una makapaniwala na nanalo siya ng nasabing award kung saan kakadating lang niya sa venue nang tawagin ang kanyang pangalan. So medyo nagulat po ako dahil sa kalagitnaan, parang nihingal pa ako, tsaka tinawag ko yung pangalan ko. So it's just, parang na-shock ako and overwhelmed dahil hindi ko rin talaga in-expect na sa akin pumapunta yung award na ito. Matatandaang gumawa din ng tagumpay na pangalan si Jed Madela taong 2005 noong nanalo siya bilang Grand Champion Performer of the World sa WICOPA. Mahigit 60 bansa ang lumahok sa nasabing World Talent Olympics ngayong taon, kung saan nanguna ang Pilipinas sa may pinakamaraming panalo na may kabuuang naibulsa na 266 na medalya. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Yan ang kabuuan ng ating mga balita mula sa Bombo News Center Makati at live via satellite. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bomel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nabatain yung kawanan ang News Center sa atos nga Bombo Network News. Mga mainit, mga nagapahunag kagalabas nga mga balita nasyonal, mga balita sa palibot niya sang pungsod. Pagbalik rin siya platong tunod, dugangan tani, kanto mga sabi na natin ka matutukan mga balita lokal. Of course, bilon tani ko ng kadamon sa mga estudyante naton nga nagpa-enroll ya diri sa probinsya sa Negros Occidental sa dalom sang DepEd Negros Occidental Division para sa sining upcoming 2022-2023 nga school year, makabinan, no? Kaya
matamat na kita balik. Sugod kita na may mga pila ka area nga limited face to face kag by November maka full na kita no. Face to face iyang klase sa mga pampubliko kag pribado nga mga bulutuan malilipay-lipay na aton nga mga driver kung may mga balik eskwela na makadugang-dugang income despite sining sining sa gyapon bisan pa dayon nga pag-us ang presyo sa gasolina krudo mataas gyapon sa normal sadto ya nga sitwasyon kaga karon balikan ta aton isa sa mga duduman nyo aton nga correspondent sa Sri Lanka si Ma'am Christina Surungon nga mo interview aton sa Sri Lanka sitwasyon o nakabalik na gali sila ari na sa Pilipinas upod sa pila ka mga Pinoy nga nagbalik na rin sa Sri Lanka. Ibalon tayo karon kay Ma'am Christina Surungon kung doon budlay mag-agwa dito sa Sri Lanka. Bangod sang padayon karon nga krisis nga ila siniya nga ginabatyagan mga kabanan. Gumors maulik man sa inyo patuntunan gaan tayo pagtamo dining mataas nga presyo sa kalamay na. Kalamay nga matamis apang mapait ang presyo. Ano yan ang rason? Shortage sa kalamay. Diba tingnan sa News Center, ma-import mga sing kalamay, 300,000 metric tons. Oy, di mo bukas at singgaling, ma-import pa ta. Basi pag abot din sa aton import nga kalamay, ang mga nagaling sa aton nga mga sugar mills, ara naman sa merkado, kag mag-dinaguso man stock naton makabina. Dapat na nag-import na before pa. Nang manogabot bala nga way na tasing stocks sing kalamay sa merkado naton kag before pa man magsugod ang milling season naton ikot ko mag-import sa basi after 2 months maabot ni after 2 months basi dagsa ng kalamay sa merkado kay may milling season na siniya nga bulan sa Agosto instead sang bulan sa Setyembre. Balanta na karon mga kabinan talakayon talaga pagtabod mga kabinan sa pagbalik siyempre tutunan Bombo Hanay Saudto makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Balik din pa pala kayo sa patuntunan na Bombo Hanaya sa Ugto, 48 minutos na nakalabay, stock na alas 12 sa Ugto. Makamilan natin sa ating kung ano report ng Bombo Grace nila baton. Hindi kita na makamilan sa ating siniblang pag-atag kita mo sininga matinion. Ining mataas nga presyo sa kalamay. At inabatiyan Matiginas News Center sa Metro Manila. May mga galapot na sobra na benta, galapot na siya ganang presyo. Iyasang
refined sugar ning puti bilang nga kalamay. So di sa aton sudad sa Bacolod, probinsya sa Negros sa Askina, report ni Bumbog Gracelyn, ang presyo no sing kalamay nato nalin sa ginatawag nila ng dark sugar, wash sugar kag white sugar. Mga kaibinan, ang presyo timi pagsaka gid man especially sa ining refined bala, white sugar na to sing ligag no pila to 85 subong 25 na 80 nga sing ligad. Subong gabarya to 95 pesos no per kilo. Ang ining dark sugar ning daw ginagamit mga sa mga kapihan din na daw ka brown giblang color niya no kasi mo meron ginatawag nga wash sugar mo daw puti-puti siya ining dark sugar mga 68 pesos ang kilo ang wash sugar muning mga 70 pesos per kilo. So may variation from the dark sugar to wash sugar to refined sugar, nagabaryar may pagsaka sa 5 ka pesos to 15 pesos ang tagsaka kilo mga kaibigan. So bangod sini as report ng Center Bagulang ang Sugar Regulatory Administration pagi sila sin administrator nga si Hermini Hildo Sirafica igaduso naman sa board sang SRA ang sugar order para sa pag-import sang 300,000 metricos toneladas sang kalamay. Mga kaibinan, kay ginalauman dito sa Metro Manila, base maglabot sa 100 kilos o 100 pesos ang kilo sang kalamay, especially sa refined sugar. Kalamay at lalo ginagamit na despite nga grabe kaso sang diabetic sa aton sining pungsod Pilipinas, kung hindi tama din na adlaw nagagamit king kita isang kalamay sa ato sini adlaw-adlaw ang gawi sa adlaw aton nga pagluto sa mga nagahimo sa mga pastries, tinapay, mga cakes subong padano gahilapit kita sa bulan sang holiday season do mayo sang liga gitalakay tani nga sinita base kun malang kag magsaka presyo sang kalamay gahilapit kita subong sa holiday season. Pag-abot sini sa bulan sa Disyembre, mga presyon na sa mga nagapauna balakon, especially mga mga nutsibuhay na items, sigurado matimbuok kini. Kung amo nga sa subong pa lang ang presyo sa kalamay, nagasobra na 90 pesos, galamboy na sa 100 pesos per kilo, especially ang refine, di kabalo ka, damo tingin na gamitan, ang mga beverages na ton. Gamit na kalamay, mga soft drinks ta. Ang mga naghimo sang cakes, naghimo sang mga bread at tinapay, kay iban pa nga mga pagkaon nga kinlan sang kalamay mga kabinan. Sa subong, kung mga nagpresyon na ising kalamay, nga wala pa kita nakasugod sang milling season, actually doon naman sa ligad, sa aton interview kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nagambal siya nga ginaduso gani nga sa subong nga bulan sa Agosto dapat magbukas ng milling season para hindi na kita makabatag sa shortage sa kalamay kaya ginapayag sining mga nagabaligya sa kalamay sa merkado ngati bangod siniguro sing kakulangon sa supply di bangkot na kulang gid bang supply wala gid man sang bastante nga stock sang kalamay sa merkado. Alin ko base gina-senaryo lang base naman ito lang artificial shortage technical shortage para lang mag-aarason, para lang ma-justify ang pag-import sining kalamay. Ining duso na mag-grossing SRA nga mag-import si kapin 300,000 metricos tonelada. 300,000 metric tons sang kalamay dito ni kon import di man sa mga Asian countries so Thailand, sa Vietnam, sa Malaysia, sa Indonesia di man ta kuno import kay ining duso karon sang SRA nga mag-import sang 300,000 metric tons si kalamay aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos kag resolusyon na lang o kon sugar order na lang ang kwaon to be approved sang member of the board
sa Sugar Regulatory Administration. Nga kung makapagawa naman sugar order, dumay sa liga ito, sugar order number 3. Gin pa matukag ito sa mga dagko ang mga sugar planters sa Negros. Kaya may import na ito. Pila ito, dumatarin 50 metric tons. Sa Kalamay, ito madayon, harap sa mong pending pa ng kaso sa korte. Kaya ito, gapamarepin yung mga dalagko ng mga asenderos. Kaya kung magsulod yung bulyom sa Kalamay, ito yung basing Kalamay, nila ito yung na-stuck na, di bakal. Basta magtig-abla, magbatok, balok yung Kalamay ni, kung mabasain na siya, magdugay mo ng stock yung mabasa, basta ito kabalobla, gatig-an sa mo, daw bato na ni sa makabinati, hindi mo puslan. Tirkam sa mano, kasi na ito naprobado na ni Presidente Marcos ang pag-import sa Kalamay. Order na lang, approval na lang from the Isari Board ang ginahulat. Ito pumangkot na import kita sa buong si Kalamay, siyempre daw pa na requisitos. Kumplituhon pa na. May import pa kita dito sa mga Asian countries na ton. Kung makadayon gaman niya, example, kung madayon, saan o maabot? 1 month after, 2 months after, 3 months after, ang pag-import na ito si Kalamay, hindi ko ba si pag-abot sinibla, gabaha ng Kalamay sa itong merkado, kaya uling sugod na kita galing. Okay, by August, actually sa Kinandan, September, kasugod na kita si milling season mo. Dito sa Pilipinas. Subong galing Agosto, may report na kita, ganda may sa Sugar Central, dito sa Negros, das Talisay, blao, ganda nagapamato, na galing kano iya sing kwan, sing tubo, para magpagaling, kaya sinablag pa mo ng duso mo. Ganda by August, dapat masugod na milling, para hindi na kita magdako ang shortage ng supply sa Kalamay sa merkado. Di mangkot na may mga sinda na yan, may mga tubo na ready na pagaling. Kasi kumasi ko daw lang alang pag edad sa tubo, kabala ko akong linghod, bala lang alang edad sa tubo, ang purisa sina nubo. Di maperde na ang mga kwan na tag-iya sa tubo. May mga small planters kita, may mga big time planters kita, nga kung nubo ang purisa sa tubo, but yung gamay lang na ang Kalamay, ang magaling, gamay lang Kalamay, ang ma-producer kung nubo ang purisa sa imo sinutubo. Amo na sinaton ang ginalantaw. Ang gamay bala, nubo ko tama, di maperde mo na mga planters kung linghod pang tubo mo. Amo na ginatuon nila sa September, mga kaibanan. Kaya pag abot sa Setyembre, tulo-tsakto ng edad sa tubo nga inog pagaling mo. So kung daw mayong tubo sa tubo, mayong, sabagay ito ay matalako, gid nga halit, di sa katubuan, mayong tubo sa tubo, mayo man ang iyang purisa. So makaguluginan siya, dira mga planters na ton. Galing kayo sa mga balanta naman, kamahal man sa mga farm inputs, ang abuno dan ba, terrible man ang pagsaka sa presyo. Di plus ba labor mo da subong, mablairan pa, plus pa imo da ang gasto sa hauling, tracking mo da, krudo mo, mo pa na part para sa kwan mo, sa production cost ng Kalamay, ang pagtapas, pahalin sa pagtanom, pag-amuma, pag-abuno, pag-cultivar, pagtapas, paghakot, sang tubo pagkanto sentral, inatanan part na si imo sa production cost. Di kon pigaw purisa sa tubo, nubo ang purisa sa tubo, hindi ka na makadako, producing Kalamay. Instead, abida sa isang bakterya, sa Kinandan kumayang purisa, sample lang niya, sa isang bakterya sa tubo, abi makaproducer ka na 30 kasakos ng Kalamay, mayroon purisa, sample na. Di kon daw lang tubo mo da, linghod pa, di pa yung nagpagaling, kulang pa sa edad. Nubong purisa niya, ibig sa 30 kasako, pumutang tabi karon 20 lang sako dara. Puti ang the resto, gamay na income mo da. Muna ginatawag ta nga, kabat taktugin sa edad, ang tubo. Ti ining sugar order, nga natala na, nga pag-aprobahan sang board sang SRA, ti base magpulok-pulok naman nato ng mga sugar planters, especially sa probinsya sa Negros Oriental.
Despite nga ti, early pang galing subong, oh. Singko may mga sugar central na nga, this bulan sa Agosto, magabukas na, sa ila sining nga galing, magasugod na sa milling season, magabato na sa mga tubo para nga galingon mga kebenan. So kung as early as sining nga bulan, may sugod na sa milling season, tisling ko as early pa na maguro after a month, makapagawa na kita sa kalamay sa merkado. Di ko mag-import kita, tantabi, masugod na transaksyon, maitso na by daso nga bulan sa Setyembre. After 2 ka bulan, maabot ang kalamay o sa bulan. Tisling ko sa pag-abot sa isang import ng kalamay, damo nagro-klamay sa merkado, kaya nagsugod na kita galing mo. Di ko magbaha naman ang kalamay sa merkado, di naman di mapulok-pulok aton nga mga planters. Kaya mabarato naman na ang kalamay sa merkado. Mabaratong kalamay sa merkado, pabor sa konsumidores, pati sa mga planters nga nagastos ang mas taas nga production cost, abot nga makabawi sila or makaginansagin sila. Mo naman ang problema sinadra mga kapinan. Kasi ko dapat pag-import sa kalamay tabla during siyang lean months, nga gina-expectar na forecast ngina ang mabinulan, manubo na ng supply sa kalamay, kaya mga na-producer sa ligad ng mini season, ubos na. Amat-amat na ubos. So, dapat na muna tani. 3 months, 4 months before, sininging forecast nga mga binulan nga wala ito sa kalamay, ma-import ito daan para mag-abot ng season nga wala na o gamay ng supply sa kalamay sa merkado, maabot na import mapanghaboy ito rin sa merkado para hindi maepektuhan ng presyo. Kag sa pagsugod naman sa milling season, kundi stop naman ta import para pagwa naman sing atong local production, why na sa imported kalamay, kundi mo naman na baklon, muna bla. Di gusto nagabungguanay man ang aton nga SRA, kag aton nga mga sugar planters. Di mo na magsantuan na, ila sila nga paminsaron. Tapi pag kuin na da, kung saan o lang matsimpo nga dapat na mag-import sing kalamay. Kung ma-import, gimanta, kinago ng pag-import. Kasi kutik, ang mga konsumidores, amoy nagkapiktuhan, kasi nagsaka ang presyo sa merkado mo. Kita yung nagamit sa kalamay, kita nakapiktuhan. Kaya nagsaka ang presyo sa merkado. Ang mga nag-producer sa mga pagkaon, nga may ingredients sa kalamay, epektado man. Bla. Ting pandesal, gamay na. Gamay ng presyo. Gamay ng ang iya siling nga kadakon, pero ang presyo ko taas pa. Ikaw basi ang pandesal ta solihi, kay gasaka mo presyo sa harina ho. Kay pilapigid ka mga ingredients. Ikaw basi ang pandesal solihi daw, itpong na lamla ka dakuaw. Mo ni subong base kon magkuha naman pamalabaga naman sa aton ng mga sugar planters ining tala nga pag-import sa kalamay nga talana nga sinaton natalan ila nga pagkuha pagwa na sang sugar order nga sini pag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay mga kebenan. Ay kabudlay na. Ti sino yan di mo haping ibabaw. May ganyan magbang supply sa kalamay sa merkado para pabor sa aton nga mga konsumidores. Basi kung magbalik sa tag 30 pesos, 40 pesos ang kilo sang brown sugar to, kuti pabor sa aton. Kung nila kung magtutudok lamay delikado bla na balatian ina iya ang resulta. Kung nang kilala ko lang baka magina sinyo, ang kalamay matamis. Ang kalamay matamis, ang presyo mapait na. Ningkuti basi ang resulta sina. Pagbutang mo sa kalamay mo sa kape, pisan ka mo guro naka-experience no. Sang una nga mga tiyempo, 5 years ago, mabutang kasing kalamay mo sa kape isa kutsarita, katamis na mo. Sumungya mabutang ka kalamay sa kape mo isa ka kutsarita, dugangan pa kalasay. Ikaw na, ang kalamay ito naglasay mangged. Ang kalamay ito naglasay, mura-mura sa una.
nga ang purity sing kalamay blaya isa lang kutsara tamis na. Subong isa lang kutsara ay dili ka pakabatag sing tamis. Sabagay may mga ganyan para di ka magbalati anon na. Ha? So bantayan tayo makabina kung anong mga resulta sini. Ha? Sining panibag-o nga duso karon ang ginahulat na lang karon ang pirma, ha? Sa ISRI board sining pag-import sang 300 tons, ha? 300,000 metric tons sa kalamay nga sinatonti aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos. Ay sa pagkalinya si Bongbong Grestin, no? Natin si Bongbong Grestin, si Ma'am Chris Rogon, sunod tala na magkaminan, ha? Unatan na mga balita ni Bongbong Grestin Lubaton, ha? Ang kanamuon sa mga na-enroll na, mga enrollees na naton sa mga eskwelahan diri sa Provincias Negros Oriental sa idalom sa DepEd Negros Occidental Division para sining 2022-2023 nga klase mga kaibigan, no? Ari sa pekalinya report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa pahayag man sa ato si DepEd Negros sa PIO Sir Ian Arnold Arnaiz. Bombo Gracelyn sa patrol, kamin. Bombo Dennis, masubra sa 200,000 nga mga estudyante ang naka-enroll no, sa nagakailain ng mga eskwelahan diri sa Bugos, nagumin siya sa Negros Occidental. So sa record, Bombo Dennis, peak count enrollment sa school year 2022 to 2023, Bombo Dennis, ang pinaka dako nga porsyento no pinakadamo nga mga naka-enroll no kag ginabase ni sa naligad nga school year mo din sila nagakuha sa percentage amo ang public senior high school no. So aray kita mo din sa kabilugan no diri sa Negros Oriental 79% nga mga estudyante naka-enroll kag ginbase nila sa last year no nga percentage mo din so isa-isa kunta sa aton nga data subong no as of August 6, 2022 kag may mga pahayag man diri si Sir Ian Arnold Arnaiz ang spokesperson sang Division of Negros Occidental no sa public elementary school Bombo Dennis sa nangligad nga tuig niara sang mga 174,000 plus no ang naka-enroll kag subong ara sa 106,000 plus. So equivalent siya 60.62%, no? Samtang sa public junior high school from first year or from grade 7 to grade 10 abi sa naligad nga school year 2021 to 2022 Bobo Dennis may ara sang 100,000 plus ka mga estudyante ang naka-enroll sa Bugos na Provincia ng Negros Occidental. Subong, ara sa 69,942 Bombo Dennis. So, ara siya sa porsyentong 69.54%. Samtang, ang public senior high school sa naligad nga school year, may ara sang 35,000 plus, no? Mga naka-enroll kag subong ara sa 30,115 ka mga students, no? So 84.37% ang iya sini nga percentage lapit na lang mag 100% Bombo Dennis. So total all in all sa peak count enrollment sa school year 2022 to 2023 Bombo Dennis as of August 6, 2022 may ara sang 206,095 students. Wala pa nadadala ang sa private school sa napaina siya Bombo Dennis pero gin isa lang mala no sa upo na siya sa report. So sa private schools may ara sa naligad nga school year 23,000 plus no kag subong ang naka-enroll 18,989 so 79.71% ang iya sining percentage kung lang tawon ta Bombo Dennis sa naligad nga tuig or I mean school year no may ara sa public schools na niha from elementary school to senior high school ang total sang enrollment sa ilog na probinsya sa Negros Occidental may ara sang 311,209
311,209 and Subong may ara sang 206,095 students. So lapit na lang siya mag-exam or kung mag-santo no sa naligad wala nga enrollment sa ligad 2 posible madugangan pagid siya kung modernis kani mga Ongoing, Bombo Grislin? Ongoing pa man enrollment, di ba? Yes, modernis ongoing pa siya. So halin siya sang July 25 until August 22, no? Subong bulan, August 22, pag malawig-lawig pa siya modernis sila pa kasimana ang idalaga niya. May no? tatlo ka semana, almost tatlo ka semana. Yes, modernis, malawig-lawig pa, no? Pwede pag makaapas ang wala pa nakapa-enroll. Siyempre, siguro wala pala may tiyempo pa. Damo man ginasikaso mga ginikanan ta kay Muslim nga nagkakadto sa eskwelahan mga ginikanan o modernis no pag sa data nga nakaptan ta ang pinakadamo nga mga estudyante elementary gid siya no kada damo or dako pa ang lauto nila mga modernis no para magsanto sa naligad nga tuig. So sa Subong nagapatigayon ang enrollment kag actually may allowance siya kung wala ni according kay Sir Ian but convince o kung encourage na magpa-enroll na nga daan na magpauliti kay actually may ara sang 203 ka mga adlaw or sobra pa no na yara bala ang isa ka school year no modernis no school or number of school days bala so 20% nira pwede ka kapalaot pa-enroll kay mostly ang naga-enroll sang late na bala amuning mga transferees. So, ako nagahatag man sang tiyempo ining mga eskwelahan kay syempre kung mag-transfer ka mo danis halin di sa eskwelahan pakadto sa eskwelahan kadamo man sang proseso nga imo pagahimuon kag may mga lugang pagidong announcement si Sir Ian para nga ang atong mga students guided sa gihapon no sa mga pa nakapa-enroll kag syempre naga-matter na siya mo danis kung temprano ka pa bala pa-enroll kag o i-compare mo siya sa late ka kay ang atong sa nga gobyerno gabase na sa number of students na makahatag sila bala sang isakto man nga budget no kay kung late na ang iban hindi siya sa madala bugpo din sa budget nga tawag kay syempre ginaisip gina pag for budget allocating man bala no di magka-problema sa sulod sa eskwelahan kay ang public schools daan, syempre, nagasalig makita sa ginahatag sang gobyerno wa modernis sa mga services, no? So, kinanglan ta sang daan Subong, dako nga pundo bala sa internet, no? Kag sa iban pa mga kinanglan sa mga estudyante. So, mas maayo nga mas temprano nga makapa-enroll na sila nga daan. So, bumuglis na ano ang forecast o anong lauman sa DepEd Negros Occidental Division naton malabot ining populasyon o kung nang kadamo sa estudyante naton last school year sa subong school year or balapawan pa nung ilang forecast Bombo Gracelyn? So Bombo Dennis sa subong sige tungod nga malawig pa ang tiyempo no. So ano pa pila pa kasi tatlo no. So, gina-expect naman nga daan nila nga Bombo Dennis, mag-equal gid siya bala kung may sobra-sobra lang gamay, no? Kaya hindi pa nila mabalaan kay syempre sa November daan, mabalik kita eskwela, kaya may araman nga nag-tat sa naligado. Gina-target gid nila nga ini nga school year sa dayon man sang 100% face-to-face classes dapat wala sang kabataan or isa ka kabataan na wala sa eskwelahan or dapat test nila wala mo na target nila mo regardless of the number bumalanis. Okay no. So ini Bombo Gracelyn sa private kag public sa from elementary to to senior high ang iya ka niya ng higher education kung tertiary bla at sa CHED natin ay hindi madala no? Wala ni Bombo Dennis madala so asa lang kita sa senior high school no sa aton nga Division of Negros Occidental kag wala ng mga private schools also from elementary to senior high school. Tanong ba check around tala magrudason ng CHED naton Commission on Higher Education kay ako bot
kung base magamay ba lang populasyon sa aton nga mga mag-eskwela sa tertiary kung sa colleges kaya bala mo ko sa bumugestrin kung college niya medyo mahal-mahal na ang kwan mo ang balayran ti sigurado ko sa may mga nagkuan ginaya yati hindi sa kapadayo next year kay daw wala nga langged nga taso naman ta tuig mo tatanay obra para makasupot-supot next year naman ta wala no kay ti lain ang labi ko sa ati kunara ka lang sa public elementary ka high school ka senior high ka at least ang balayran bala hindi mo sila niya mahal magi kumpara ka sa college kati okay mo na kunara ka sa mga state universities and colleges kati iban libre na iban barato balayran po sa mga private school ka ay nangigad nga nagpandemya gani why school maintenance why aircon why sa kinabayran ko na no why man nagdubo gani ang balayran sa iban nga mga eskwelahan po especially sa mga private schools Bombog Graceland. Yes, my point of view mo din is, no. So actually, sa tertiary bala, madamo sa mga nag-universidad kay hambal dalila, di ka man Japon maka-eskwela mayo katungod online. No, kalang iba narala sa ila balay, sigaw ang signal. No, kagang ilang nga tuition fees wala man na tubo din sa labanan sa mga private schools. Sa bahin naman niya sa mga public schools, mga state colleges, sa pabalian sige na training gid nila kasi no gid ang makabaton sang maka-avail sang tuition. So makabagi kita nga siguro na gamay-gamay gid pala no ang number sa mga estudyante nga ga-eskwela sa college level no dati sini sa pagbalik sang klase aton man checkeron kung kamusta no kay mabalik man sila kuno sa face to face. So actually modernize sini nga August may ara na sa mga eskwelahan especially mga state colleges mabalik na gid face to face kaga siguro ang ila sa nga number medyo gabangon-bangon pa lang dutay pa lang siguro kay kapigado gataat mandaan atong sini nga mga balaklo no inflation sige lang sige so good luck na lang ganay tumagi ni kanan. Sa balang ka Bombog Graceland sa atong tertiary level may mga eskwelahan nga ang schedule na daw balot-balot bala no mayroon sila online ining adlaw o depende sa subject mo kung kinanong gid mga mag face to face do ara na daw may mga porsyon na sila nga ang schedule mo bis subject mo do kinanong mag face to face na like kung may mga subject sa laboratory o ribandera na maka face to face ka sa eskwelahan no para next date ibalik mo online do no bla daw kombinasyon na subong amo nang nabalang ko sa pila ka mga mga colleges no mga private colleges na to na Bombog Graceland. Yes po ba Dennis amo nang mga info na nakabatian ta hindi sila nga 6 days sila o kung halimbawa sang una nga kompleto gid no inadlaw nga ra sa eskwelahan may isa ka lang dabi ka adlaw nga wala kaya klase no so ara man sa gihapon sang online nga ginatawag pero mostly siguro mamadali sini nga tuig magabalik sila ang iban siguro kay tungod man sa limited no ang ila sini nga classroom inigay pwede nga magdungan sila kadamo man mo yan especially sa mga state colleges tapos man din sila ya for example sa kursoge sang education no so kabudlay man nga sa isa ka room maglapaw sila sa 40 siguro amo na sa isa ka semana may ara nga adlaw nga lang sa sila balay may ara man nga adlaw nga sa ilang eskwelahan. So, Bombo Dennis, pamatian ta ang pahayag sang spokesperson no sang the Division of Negros Lenta si Sir Ian Arnold Arnaiz. Well, nakalabot na kita mga around 79% of the ang basihan natin is the enrollment. Total enrollment sang last school year. So, ano na siya, figure city ko lang, February pero nakalabot at mga 200 plus ata, 200,000 plus. Division of Negros Occidental alone. Wow, kadamo. Sa elementary, sir, pila ang record sa tatlo, sir, ka mga level, no? Ano ang pinakadamo na nakapa-enroll na?
nakita ko to some senior high school na public senior high school kasi mga 84% na out of the total enrollment ng last year ang nagpa-enroll na. Oo. Pero wala man sila galayo ay sa number no sa elementary kag sa sa Wala, junior. on the average, we are 79%, so hindi ba sila maglayo ay. Tapos we have sila pa ka weeks until August 22 for the enrollment. Pero even after August 22, may mga late enrollments pag na siya nga matabo. Pero ang mga late enrollees dapat maka-enroll sa gusto nila nga kadtuan eskwelahan prior sang December, 2 months after August, September, October, before mag-end ang October, dapat nakapa-enroll na sila. Kaya bagod na dapat hindi pa ma-consume ang more than 20% of the total school days. I think we have our total school days na to is around 200 class days, 203 days. So 20% of that around 40 days or more or less mga 2 months ang aton na allowance for the late enrollees. Okay. So included ang mga transferees na gusto na mag-transfer. Pero even beyond that, ang mga especially enrolled in other schools tapos mapatransfer sa tungod, for example, sa Ilos Labalay, so patransfer naman sa school, okay ba na nga siya mas beyond 20% of the 203 school class days basta kompleto yaman ang iyang mga grado sa previous schools niya. Otherwise, i-assess naman sa liwat. Okay, sir. So, sir, ang sa percentage to kanina, ginanda mo sa total sa buong simana, no? Adala na ang private school? May ato to data on the private school. Ara na siya. Okay, sir. So, sige pa ang enrollment at may allowance pa nga 2 months, no? So, mas magiguro, sir, nga nila mapalagotan sa maglapit na lang gino kung walang may time pa lang kadto na lang daan. Importante makapa-enroll na sila subong kay tungod na ang official nga number of enrollees paon na siya immediately after sang August 22 mo. Di ang inyong number of enrollees or enrolled students kilanglanon na siya for planning and for budgeting kay nakabase ang MOO isang eskwelahan sa number of enrolled students. Di karon, for example, ang number of enrolled students natin 100, tapos at the end of October, naghimo siya 150, di ang 50, tuway tiyan na budgetan, so problema naman na sa eskwelahan. So, amo na nga kilanglan na before August 22 or by August 22, naka-enroll na mga bata kay para ang number of enrollees ma-finalize na at maging official kaya amo na siya ang eksakto nga basihan na sang MOO isang eskwelahan. Yes. Ano na sa ganing MOO isang, sir? Amo na siya ang budget sa eskwelahan for their maintenance and operation. So, nakuha ang ginabayad sa suga, tubig, kuryente, sa internet nila, kung may internet man sila or kung sa communication nila. At kanan ng mga operational costs ang eskwelahan, nakuha sa mga repairs ng eskwelahan nila. So, very important na makuha ang exact number of students para kung baga ang eksakto man na budget ang ma-allocate sa ila. Yes, okay, sir. Sir, may dugang ka nga mga announcements? Ayun, magpa-enroll na kita tanan. May pila pa man sa simana before sa August 22, pero hindi ka na paghulaton ang katapusan at daw kung magpa-late pa kita nga pa-enroll, no? Tapos magpa-enroll kay dala na lang sa importante nga mga documents. Ang pinaka-importante kit ang ginapangita kit is of course the birth certificate ng bata.
Kung wala sang birth certificate, pwede lang makakuha. Nahalin sa PSA ha, as much as possible, issued sa PSA. Pero kung hindi kita kakuha from the PSA, we can make use of the local civil registrar's copy na sang birth certificate. Kung wala pa gid, pwede lang baptismal certificate from the kung sa tiin ka mo nagpabudyag. Kung wala pa gid, pwede pag-gid ang certification from the barangay. Pero ang ina nga document, based na siya sa common knowledge lang. So, kasi in common knowledge, wala man Japon ang mga details ng bata. So, later on, pag before siya mag-graduate, mag-discover, problema yan naman. So, as much as possible, bakuha kita sa birth certificate from the PSA para accurate na kitang correct ang mga information. So, at the end of the day, kung pag-graduate ang bata, wala na siya problema, diretsyon na ang iyang pag-graduate. Okay. Bombo, Denny. So, ano to, no? Kaga yung sa padog ang pagiging mga announcement reminders. Napadayan sa kahapon, in Brigada Eskwela 2022 Bombo Denny. Sa aton sa pungtod natin. Kaya especially diri sa Negros, Occidental. So, mga ginikanan kag mga kabataan, ginatinguan, ginong malagot man sa aton sining mga maestra na mag-participate Bombo Denny. Sige. Madalis amo na ang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grease Lindubaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Marami na bataan nyo, no? Ang ato siling PIO sa DepEd Negros Oriental Division, ang atara panawagan, dito na paglabuton pas deadline ng aton enrollment until lang August 22. So, simple mo lang mga requirements ay makamubod na yan. Kung wala kuha sa birth certificate sa PSA, ang the rest pwede man na. Samtang na-enroll lang mo, i-proseso lang galing sa PSA para later may mahatag na mo dokumento official sa inyo school. At least hindi na kung problema pa sa ulihin. Importante, enroll na ya. Para malista na daan, kaya mabudgeta na. Ang aton sining mga estudyante, sining school year 2022-2023, kasi aton mabalik na kita sa face-to-face kinanda na ton nga pagtudlo, mga kaibanan, ara sa sulod sa kwartong estudyante, ara si ma'am sa tubangan, ara si estudyante sa tubangan ni ma'am, nga may immediate or instant reaction sa pagtudlo ni ma'am. Kaya namin giman niya ko naman sa ining kuan-kuan lang. O ay niya module kag kuan kag online. Kung nakitawon daw hindi na epektibo yung sistema sa pagtudlo. Alam kayo dami mo kung may pandemya tapos ang ligad mo. So it's time naman niya. Ang magbalik na kita sa face-to-face. Ang magbalik na kita sa normal na ton nga sa isang edukasyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na naklikan stock na alaw na sapon. Sunod ta this time mga kamanan, naka-standby na sa aton sining connection, ang aton sining isa sa mga Ilongga, ang sadto, dito yung sa pungsod Sri Lanka. Nung dumayo ko nag-crisis man to, terrible man tong political tension kag senaryo sa Sri Lanka. Mga Pilipino nato ng mga turan gusto na magbalik direya sa pungsod Pilipinas. Para pagkuananay, anay mga buhay temporaryo, o lato nga magbalik ang normal nga senaryo dito, kiti grabe itong economic crisis. Purao to, purdo ito, bangkarote itong gobyerno nila sa pungsod Sri Lanka. Si Ma'am Cristina Sorongon, nga sadto, tayo mo na gina-interview dito sa Sri Lanka, nakabalik na gali. Dito sa Pilipinas. Kagadamo naman sa mga Pilipino nga nakabalik na dito sa Pilipinas from Sri Lanka. Ibalong tabi kay Ma'am Cristina kung anong iya eksperyensya kay sinilagyan ito mo interview ta do mabulubudlay sa mga Pinoy naton nga magbalik na kay kadamo sa mga documentary requirements. Kakadalag ko pa sa blayran. Kundi ka ito kasarang kay daw ay kwarta pura at po na pigado pa. Birawin ka pa si Blayra, mga proseso mo, duga na ang problema sa mga Pinoy na to, Pero si Ma'am Cristina Sorongon, siya ito nakabalik na, subong ari na sa Pilipinas. Ari sa Manila, pagaling kayo daw
paidalom sa na sa quarantine period. Mga kabinan, patibulon ta siya kung na-experience siya pagbalik sa Pilipinas, from Sri Lanka, hali dito sa puraot nga nasyon, tila to ni hambar siniligad, no? Dapat magbalik sa Pilipinas, may bulig din ang gobyerno, or may bulig ang lokal nila nga panguluhan, bisan pa paano, para man sila dahil temporaryo nga pag tinir na pagbalik dire sa Pilipinas. Sa peklinya, si Ma'am Christina Surungon. Ma'am Christina, mayong hapon. Welcome back dito sa Pilipinas, ma'am. Mayong hapon man sa inyo tanan-tanan. Sir Dennis, mayong hapon. Yes, welcome dito sa Pilipinas, no? So, Ma'am Chris, sa saan o ka lang nakaabot dito sa Pilipinas? Ano ka mo nakaabot sa Manila? Hapon, Sir Dennis, mga alas 5 sang alauna sang hapon kami nag-abot dire. So, medyo ano man ang panahon, maulan-ulan. So, happy man nga naarin na kami dito subong. Okay, halin dito sa Sri Lanka, sa inyong nga ginestaran, abi, Banwa o syudad, pagkadto sa Pilipinas, no? Pila ka oras ang travel nyo, dunok lawig? Bali sa Colombo to Singapore, tapos Singapore to Manila. Mga siguro Colombo to Singapore mga Colombo to Singapore mga siguro mga 4 hours. Tapos Manila to Singapore to Manila mga 4 hours. 4 hours, mga 8 hours sabi inyong travel mga 8 time. 8 hours total. Okay. Sinupod mo, ma'am, puli di balik sa Pilipinas? Oo, 8 hours. Oo. Sinupod mo puli di sa Pilipinas? Bali sa Dennis ang duwa ko kabata, ang 15 years old kag ang 3 years old. Oo. Okay. Sila nga duwa. Tapos may Pinay man ako nga taga Iloilo. Okay. Upod. May bata man sa nga isa. Okay. Pila ka mo ka Pilipino na upod sa eroplano or may pila ka mo may mga Ilongga kahit ka mo diri nga nakaupod mo, Ma'am Chris? Oo, bali duwa kami gani nga Ilongga Okay. sa taga Kalibo, taga Aklan sa isa man sa kabata. So sa first batch, third set sang repatriation bali kami lang nga duwa kag ang bata duwa sa akon, isa sa iya, 3 ka bata tanan. Okay, but sino first batch gid kamo iya nga mga Pilipino nga nakabalik dis Pilipinas halin sa Sri Lanka? Bali sa Dennis may first batch nga nag-abot dira sang August 3, July 29 siguro, oo. O say bali na kami, third set na kami. Third Third set batch. ng first batch. Third batch ka mo. Sa third batch. Hindi, it's first batch siya, third set. Third set. Oo, third set. Okay, so duwa lang kamo ang Ilonggo. Oo, duwa lang kami. Sa third set ni pila ka mo tanan ka mga Pilipino ha? May ideya ka, Ma'am Chris? Damo man. Sa third set, hindi kami lang gani sa Dennis kay may iban pa kami tani nga mga upod. Kaso lang ang isa nga nabalaan ko, bali ang consulate wala ya pa ma-release ang travel documents ng bata. Pero gin-book sila sang duwa lang ya ka bata. Hindi yaman pwede mabili ng gamay nga bata. So sa liwat rebook ang iya nga flight. So bilin siya wala siya kaupod sinyo. Oo, wala sa kaupod. Okay. Subong, ma'am, di ingid ka mo exactly subong ara pa kamo sa Manila? Ari kami lisubong sa Manila, Sir Dennis, sa hotel Networld, yung hotel quarantine. Ang bata ko nga 15 anyos, unvaccinated siya. So kailangan kami mag-quarantine. Ako company ko siya. Until saan ako mo da ma-quarantine kay makabalik diri sa Mina sa Iloilo? Si Subong first day pa lang kami di Subong. Bali 5 days and 5 nights kag 6 days. Okay, daw 5 days ka mo ma-quarantine dira. Okay. So para daw yung problema dira, ma'am, sa inyo nga hotel nga na quarantine ka mo?
Hello, Ma'am Chris? Super wala man ang kagang kanami man gin nga pag-abot namon nga gin wala man Sir Dennis, wala man problema. Pag-abot namon diri ang mga DFA kag sa OWA, maano na gin-welcome ya kami kag ginhatag mi lang bulig nga ano sa amon kay sa mga OFW ano man free ang quarantine kag ang maginhatag sila nga ano nga ayuda man. Oo, kag ginabuligan gid kami pag-abot namon gin kuha ang amon mga luggage, ang mga bata ginaasikaso nila pag fill up sa mga ano gina-assist kami. Tapos gin-drop kami sa hotel. Tapos ang Pilipina ang Ilongga nga isa, bali hindi siya mag-quarantine, so gin-drop siya sa ano sa airport. Gimbaklan sa ticket kag ginpapuli sa ano sa Iloilo. Iloilo man saya. Okay, no? So, ano ang ginpasalig sa inyo sang Quanabis yung gobyerno ta? Ano may immediate na ginatag sa yung bulig, cash assistance? Anong ilang commitment, Ma'am Chris? Hamba nila kung OFW ka, may assistance ka makuha sa OWA. Pero kung di ka OFW, siguro wala lang gid ko kaano kung may ayuda wala mga free. Tapos ang assistance financial assistance sa mga minoridad from the SWD, wala lang ko kabalo kung may ara giman kung wala. So far wala pa man gid wala pa man pwede kagwa. Okay. So like kung para nga mabalaan kung ano gid ang bulig. Okay. So like sa imo yung Ma'am Chris nga hindi ka man niya kategory mo, hindi man niya OFW. So ang inyo dayang hotel quarantine nyo daya libre sa hotel sa gobyerno sa konto sa UWA. Oo. Bali OFW man ko sa una. Okay. Pero hindi lang active. 2017 OFW man po man so mga financial assistance. Okay, no? Ang pagbalik mo sa subong sa Pilipinas, pila ka tuig ka nakabalik naman subong, labig-labig naman? Bali 4 years na for Dennis, kabilaan mo 2017 nagato ko sa Hong Kong tapos nagbalik pan ko sa 2018. Okay, so daw 4 years na kag luwat ka man kabalik sa Pilipinas. Okay. Oo, sir, 4 years din man. Para mga anak mo sa tupad mo. So mga anak mo ni Ma'am, kabalo ginto na tudloan mo ni mag-Ilonggo, mag-Dialect, or mag-Tagalog, kabalo na sila o hindi? Bali sinis hindi. Lang Tagalog nga gamay lang gid man. Mga kumusta, mga simple lang mga words. Pero hindi sila kabalo. So kani mo nagnaano ko sa eskwelahan sa bata ko nga babae kung paano naabi kung sabi ka hindi sa kano mga Tagalog. English lang sila, English mabala nila. So anong plano? Madugay ka mo sa Pilipinas o kung balik-balik to sa normal Sri Lanka, mabalik mo to nung so far ang initial nga plano, Ma'am Chris? Oo, Sir Dennis, so far kung mag-okay lang Sri Lanka, mabalik man kami dito. Kaya tumatong ang bata kung nga panganay. Kagang iya nga lula man to nga gahibi man to gani katawag-tawag nga mapuli sano kami kuno mapuli sa hambal ko pag ulang gani kami nagabot man dayon hindi pa man daw Sri Lanka. Oo. Okay. So ma'am siguro magkwenta na konting Tagalog muna tayo. Konting Tagalog tayo kay medyo marami tayong mga viewers ngayon, no. Hindi lang diri sa Negros sa Western Visayas, no. So anong experience, ano ang feeling ngayon ni Ma'am Chris, no? After na narasan yung crisis doon sa Sri Lanka at sa ngayon nandito ka sa Pilipinas at few days, no? Babalik ka na doon sa bayan ng Minas. So anong feeling sa iyo ng isang Christina Sorongon na nandito sa Pilipinas, ma'am? Actually, masaya talaga na nakauwi kami dito despite sa krisis sa Sri Lanka at hirap na naranasan doon ng mga Pilipino na kahit napapunta ng airport ay talagang
mahirap dahil wala kang transport. Tapos pag yung flight mo ay siyempre ganito mag-antay din test yung mga bata kung sino yung unvaccinated, hindi ka makakuha ng ng tawag diyan ng appointment sa antigen test dahil nga siyempre medyo malayo ka sa so yung flight mo ay ganyan din ng oras. So yung mga limited yung mga transportation, kahit naman at least na naging tsaka nakauwi, siyempre happy talaga at saka ganyan na yung warm welcome din yung mga mga organisasyon, yung DFA at saka OWA sa amin. Talagang masayang feeling na nakauwi talaga kami dito. So marami pang mga kikilala ka doon na mga Pilipino na gusto nang umuwi at naka-book na sila, line up na for repatriation o balik sa Pilipinas, Mama Chris? Oo, si Denise, alam mo nung papunta namin doon ng collect ng travel document ng mga bata. Madaming mga Pilipino doon na na gustong talaga uuwi. Kaso lang yung iba may mga financial problem kung paano ba i-process yung mga travel document nila. Talaga ma'am na nalulungkot ako dahil yung iba wala ng pera na paggasto. So sila makakauwi, yun tinatry pa rin nila. So yun talaga yung yung talagang kakalangkot doon. At saka yung consulate namin, walang talaga silang concern. Pag may pera ka, so syempre mag-process ka ng ROB ng anak mo, syempre mabigyan ka ng travel document. Pag wala naman, sabi nila wala silang magawa. Parang ganyan, yung parang hindi sila gagawa na para na i-contact o i-communicate sa embassy, ano bang gagawin sa mga taong proseso ng travel document nila para makauwi sila. Wala silang ganyang klaseng paraan para makatulong sa mga Pilipino doon. So ibig sabihin Buti nga lang, Ma'am Chris, yung lahat na gastos nyo sa pagproseso ng inyong mga dokumento, ito inyo lahat gastos? Oo, Sir Dennis, sa amin lahat yung sa ROB. Alam naman namin na obligasyon namin na i-register yung mga bata na before 1 year old. Pero sa totoo lang, hindi nagka-crisis na ito at saka yung may program na repatriation, hindi namin alam talaga na before maging 1 year old yung bata, dapat mo i-register. Wala kaming doon na information na natanggap sa consulate o sabihan man lang ng mga tao na okay, pag may anak kayo na ganyan before 1 year old, ipa-register nyo dahil kailangan talaga. So yung ibang walang kalam-alam, hindi talaga namin alam. Kung sana nalaman namin yung ganun, at least mag-prepare kami at saka pag may pera na extra, siyempre i-register mo na yung mga bata. Pero yung iba talaga walang kalam-alam hanggat nangyari sa ganitong sa sitwasyon na kailangan mo talagang i-register para makauwi yung mga bata. Okay. Nang umalis kayo doon sa Sri Lanka, kamustang sitwasyon? Ano nang senaryo doon, Ma'am Chris, compare natin few weeks ago? Yung last day nang umalis kayo doon sa Sri Lanka, kamusta ang sitwasyon doon? Actually, serious, walang pagbabagong sitwasyon doon. Talagang ganun pa rin yung mga pila-pila na makikita mo na mamatay yung mga tao sa pila sa gasolina at saka sa diesel at saka sa pagkain din, na shortage at saka ang mahal-mahal ng pagkain. Mga gamot na wala, minsan may nabalitaan ka na lang na namatay dahil sa heart attack dahil wala silang gamot na pwedeng i-provide sa kanyang emergency. Ganyan ang sitwasyon. Ganun pa rin at saka nabalitaan ko na sa 9 ata may malaking massive protest doon na magaganap daw. Okay, so this coming August 9, no? So alamin naman natin kung ano mga pangyayari doon, no? So marami pa namang siguro marami pa kayo kilalang mga Ilonggo doon na naiwan pa doon sa Sri Lanka. Oo, meron Sir Dennis na kasabay ko kuha ng travel document. Kaso lang yung malayo yung place niya. Pag pupunta siya sa Colombo na mag-pick up ng travel document niya, mag-travel siya ng 1 day. 1 day o 1 day and a half ata na magbabas pa siya. So yung consulate na yan, minsan
ura-urado, sabihin nila sa'yo, i-pick up mo na ngayon. No? Kailangan mo na pukunin yung travel document mo. Paano na travel yung mga tao doon? Wala nga walang transportasyon. Ano tawag dyan? Minsan pagpunta mo sa consulate, sige, 3 o'clock finish yung travel document mo, wala ka na masakyan na bus. Yung mga ganyan, hindi na maintindihan, hindi man sila magbigay ng allowance na time, o kung ask nila kung saan ka ba nakatira, okay, pick up mo ito ng ganyan, ura-ura, yung mga dokumento mo, yung sa consulate dyan. Okay, no? So hoping itong mga problema sa pag-process ng mga dokumento nating mga kababayan dyan sa Sri Lanka, mabigyan ng pansin nating national government para kahit pa paano, hindi na mahirapan yung mga Pilipino natin doon, no? Na kumuha ng mga dokumento para bumalik dito sa Pilipinas, no? So lastly siguro ma'am, no, mayroon kaming mensahe or gusto ko ipaalam na ulit sa ating gobyerno dito sa Pilipinas para sa mga kababayan natin na naiwan pa doon sa Sri Lanka na may kahirapan na magproseso ng kailangan mga dokumento at gustong-gusto nang umuwi dito sa Pilipinas. Ma'am Chris? Sana po yung mga kababayan natin doon na may financial na mga problema, yung sa ayuda din, naghihintay pa rin sila. Sana ay mabigyan na. Sabi nga ng DFA na pag maano na daw, matapos na yung program ng repatriation, yung susunod ay sa ayuda. Sana mabigyan na sila ng tulong. At saka yung mga Pilipino doon, madami rin sana uwi. Kaso nga lang yung mga problema doon sa proseso, yung wala silang panggastos. Sana ma-waive yung mga doon, yung ganyan, yung gastos sa proseso ng papers doon para makauwi na yung gustong umuwi na walang panggastos. Sana mabigyan ng pansin, matulungan sila kasi kawawa naman yung mga Pilipino na gustong umuwi na. Yes, no? Sana mabigyan to ng pansin at tulong natin na national government. So ma'am Chris, good luck at salamat. Safe na kayo nakarating dito sa Pilipinas. Ma'am Chris, magandang hapon po at maraming salamat. Okay, maraming salamat din po si Denny sa pagkakataon. Salamat. Sige, salamat gid. Kami na nabatian ninyo si Christina Sorongo, no, taga Mina, no, Banwa sa Mina, probinsya sa Iloilo. Nga mo aton gid first nga na contact dito sa Sri Lanka sang magaluntad ang krisis, no, ngati grabe man ila pilar nga makabalik di sa Pilipinas. So far ni siya, no, kay iba natong Pilipino nga nakaabot na, no, kahapon sa third set daw duwan sila ka mga Ilongga nga nakasakay sa aeroplano pabalik dito sa Pilipinas. Subong ara siya sa isa ka hotel dito sa Metro Manila na quarantine siya na for 5 days kay saya ka bata upo dya 2 ka bata mo. Isa ka bata tiwag gali unvaccinated mo ngayon quarantine siya na for 5 days, no. After siya makakuha naman siya, ma-fly out naman siya from Manila balik diya sa may probinsya sang Iloilo. Pati may mga Ilonggo pa to, may mga Pilipino pa to nga kailan pa bulig yapon sa gobyerno naton sa pagproseso nila mga dokumento kay tibudlay gali imo to gasto. Ti may na ko may kwarta ka, may kasaran ka, pero kondo lang alang ka, ti mangita ka to ni kwarta para proseso mo to sa mga dokumento mo. Lay pa kung layo ka to sa siyudad sa Colombo, si dako pagid gastuhon mo sa pagproseso sa imo sining mga dokumento. So gabay pa ini nga mga aspeto matagaan tulpangod sa aton Department of Foreign Affairs nga mabuligan lang kag mapapos lang para sa mga Pilipino naton ito sa Sri Lanka nga mag-secure sa mga kinahanglan required nga mga dokumento para makabalik danes Pilipinas temporaryo samtang ara pa sa krisis na ang pungsod Sri Lanka. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakalikan stock na alaw na sa hapon. Lapaw na sa ito magpangalagad sinangan sining Sabado sa pagpalagad siya patutunan ng Bombo Hanay Saudo. Sanbay na kamo sa masunod ng patutunan kahapon lamang unsay kay Bombo Jaire de Los Reyes. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, plus pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo!
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 sang hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Hag inyo sa gihapon na temporary nga makaupod sa kahanginan si Bombo Jairi de los Reyes. Si Bombo Jai anay no ang inyo mangin kaupod subo nga adlaw sang Sabado pet sa 6 sa bulan sang Agosto sini nga tuig 2022. Kag kita ang mag-up the night tubtob takna alas 3 sini nga hapon. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sila mga puloy-ano sa 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo sa mga nagapahunay-hunay sa karono subong hapon kaga nagapamati gid sa aton nga palatuntunan ang kahapon lamang kasubong man sa mga nagamonitor sa aton nga Facebook Live maayong hapon kung mayara kamo sang luyag nga ipalabot o kuna ikomento sarang gid kamo maka-comment no dira sa aton nga Facebook Live kay aton man ni nagakabasahan kag kasubong man sa mga nagatutok sa aton nga live stream sa YouTube. Hindi gid magkalipat no nga mag-like kag mag-subscribe agud nga mangin updated kita sa mga videos man na ginapang-upload diri nato no mangin na una kita sa mga balita, sa matahom nga mga drama kag kasubong man no sa aton palatuntunan sining hapon. Kamusta ang inyong Sabado mga kabombo? No? Today is Saturday and it's weekend. Kalabanan gid wala sa nga trabaho, especially arang mga nagatrabaho bala sa gobyerno kagang mga may day off nga weekend. So laban-laban gid sa karon nagapadulong, no? Nagalagaw-lagaw, naga-nature break bala ko na ginatawag nato no. Timiyara man iban nga samtang naga-drive nagapamati gid sa ilang mga salakyan no kaga 630 kHz man ang ginapatukar. Subong adlaw Sabado kaina no nagapadulong ang team sang Bombo Radyo kag Star FM didto sa Maya Libertad Market kaina sang aga
para sa unang adlaw sang market draw sang enhanced swerte sa Palengke Promo 2022. Ti kaina madamo gidto sa mga nagpakigbahi no, sa mga nagkalain-lain nga mga kalingawan naging preparar sang team sang Bombo Radio kag Star FM. Kaina halin to sa kantahanay, may ginpatigayon to nga video kay mayara man sang sinaot kag mayara sa mga parlor games no dito sa may Libertad Public Market. May ginpili to kaina nga anom ka mga tagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack nagikan sa maswerte nga tagpasakop didto sa may Libertad Public Market. Di kaina didto no sa maya Libertad ng patigayon ang unang market draw sang enhanced swerte sa Palengke Promo 2022. Ti karon alas 3 miyari man diri sang draw diri lang sa aton nga istasyon diri sa Bombo Radio kag sa masunod nga Sabado no didto naman magapadulong ang team sang Bombo Radio kag Star FM sa bahin sang Bago City na sa merkado naman sang Bago City. Gani mga kabombo paspasin na ang paghimo sang inyong mga entries para sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio kag maghulog sa drop boxes dira sa inyo respective nga mga merkado no kay 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prices ang igapanagtag nationwide. Linibo nga kasyahan no ang nagahulat sa weekly prices kag mas dalalagko nga cash prices ang inyong madagan sa grand draw. So mahapos lamang no magpasakop ibutang sa sulod sang puti nga sobre nga ang imo na bakal nga proof of purchase, isulat sa gwa sang sobre ang imo nga pangalan, ang imo nga edad, address, contact number, pirma, week number nga intrahan kag ang ngalan sang proof of purchase nga imo nga ginlakip. Ibutang man ang promo title, ang aton nga promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio o kon sa Star FM. Ihulog nyo ang inyo nga mga entries no diri sa istasyon sang Bombo Radio kag Star FM o kon sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit sa inyo nga lugar. Gani, magpamakal na kung mag-usar o kung magamit sa mga masunod nga mga produkto, agod nga kamo makatipon sang madamo nga mga proof of purchase, agod nga ma-enjoy man no, ang mga papremyo nga iga panagtag. So, kumbaga do, it's like hitting two birds with one stone, no? Nagabakal na kamo gamit ang, nagabakal na kamo sa inyo pang konsumo, wala no, mga kabombo, sarang nyo pa nga magamit ang iyang label, ang iyang proof of purchase, agud nga makadaog pa kamo sang papremyo diri sa aton nga promo ang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. So kada Sabado no may tatlo ka mga magadaog bilang studio winners diri sa lamang sa aton nga studio sa estasyon. First prize 5,000 pesos plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth of gift pack. Kag ang third prize no ang 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Sa grand draw, limpak-limpak nga cash siyahan ang igapanagtag nga pagalakipan sang 20,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos bilang guaranteed prizes, plus 5 ka consolation winners sang 2,000 pesos each. Pang ginahulat mga kabombo no maghulog na sang inyo nga mga entries kay wala gid sang may madula sa inyo makaagom pa kamo.
Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. So diri kita sa aton nga opening song sa isa sa mga paborito man nga part no sang aton mga kabombo diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. So ang aton nga opening song no sini nga hapon kabahin ini sang aton nga Bombo Music Festival. Ini ang entry sa nga tuig 2019, mga 3 years ago na. Kaga ang nag-compose sini kagang amo man ang nag-interpret amo si Kenneth Similia. So may mga talentado gid yang may mga talent sa music, no, may mga talent sa pagsulat sang kanta, sa paggamit sang mga instruments plus sa pagkanta itself pagid no. So si Sir Kenneth Similia ining compose kag nag-interpret gid sang aton nga opening song sini nga hapon. Basi kamo mga kabombo, no, mayara kamo sa mga talent man, kag mga passion for music, no, mayara kamo sang talento sa pag-compose, mayara kamo sang talento sa pag-interpret sang kanta, no, preparar na kamo, dipunan nyo na lang ang inyong mga iga-compose nga mga kanta, kaya any moment from now, no, we can never tell, basi magbalik na ang Bombo Music Festival, tiiga-anunsar man diri naton sa Bombo Radio, no, kung magabalik na ang aton nga Bombo Music Festival, ang tuigan nga paindis-indis sa nga original nga mga songs no nagikan sa aton talentado nga mga kabombo. So preparar na kamo nga daan kaya kanami gid mga mapakigbahin bala nato no ang aton nga mga talents, ang aton nga mga skills sa aton nga isig kapareho no sa bilog nga kalibutan. Kaya ang aton nga talento wala na siya dapat ginatago no. Ang aton nga talento ginhatag gina sa aton kay may purpose ina. And one of the purpose is to encourage or to give inspiration to other people no and to give glory to the Lord. So ang aton nga talento hindi naton pagtago-taguon, igamiton gid naton no, para sa kadayawan sa Ginoo kag sa agod makapaghatag man no sang pagpanghangkat sa aton nga mga isig kapareho. So hindi na naton pagpadugayon pa ang aton nga opening song sining hapon ang kabahin sa aton nga Bombo Music Festival sa tuig 2019 gin-compose kag gin-interpret ni Kenneth Similia. Ini ang may tigulo Sige na, Prinsesa. Nagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, aking prinsesa. Kung
isa-isahin ang maganda sa'yo. Baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapangga. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oh na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Katahom no sang kanta balanon gid nga in love ang nag-compose kag nag-interpret si Sir Kenneth Similia kaga inino ang may tigulo nga Sige na Prinsesa. Hanggang ngirit-ngirit lang ganin si Bombo Joy kay nasamtang nagkapamati no sa nga kanta, sang lyrics sang kanta. Actually about sa Sige na Prinsesa no, hambal ni Sir Kenneth Similia. Sige na Prinsesa is a song inspired by the love I'm feeling for my girlfriend. Para gid sa iya nga nobya, ti normally sa mga lalaki no, ang ila ginapanulok sa ila pinalangga nga mga nobya is princess gid no, prinsesa gid. And I wrote the song to express how grateful I am to have her, that even after years of being with her, I still find her very beautiful. Wala nagalubad ang kagwapahon sang girlfriend ni Sir Kenneth Similia nga maskin pila na sila, lawig na sila, pero he still finds her very beautiful. Kay masami nga daan mga kabombo, arang over familiarity balang ang ginatawag kung pila na kamo katuig, kung kaisa iba nagkakadula na kuno ang spark no, nangingin familiar ka na sa imo partner, kung kaisa do hindi mo na nadula na bilang butterflies, do hindi na mapapatibok ang iyong puso. Pero kay Sir Kenneth Similia no, even after years of being with her, gwapa gid siya Japon sa akon nga panulukan, and the spark will always be there. I wrote this song as a birthday gift to my girlfriend. I was able to write it by remembering the times when I was still just fantasizing about her. Sang crush niya pa lang ang iyang amiga. The way she looks and the way she makes me feel just by looking at her. Ang mga iban ganino, katulok-tulok lang na sa ilang mga crush, no? Sa ilang mga pangaluyagan pa lang, parang tumitigil ang mundo. Sino din ka-relate? Mga slow mo na balahaw. That's why when she said yes, when I asked her to be my girlfriend, I felt like it's one of the happiest moment in my life. Nakuha iyang matamis na oo sa iyang ginaasam-asam ng babayi. Also, I wrote the song to express my appreciation to her qualities, not just her beauty. Correct din kay ang magana nila ang physical appearance naga-fade, kumbaga amo nang nagapa-attract sa isa ka tawo, pero the more mo siya makilala ang iyang inner beauty, amo nang nagapa-stay sa iya. So all in all, she's like a princess to me, just like the title is implying, no? Sige na Prinsesa. Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. Magabuya kita anay sa pila ka importante nga mga pahibalo, magabalik ang aton mga palatuntunan sa hindi lamang madugay. Bombo.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini. Philippine Standard Time, 27 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. Balik kita diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Kag inyo sa gihapon kaupod, sini nga hapon si Bombo Jairi de los Reyes. May nabasahan kita no, hambal ila ko no spark ya wala nagkakadula no, nagkapadayon sa gihapon. Afisar nga madugay na sila. Ti kanami gid no, kaya love is a commitment no, and as long as gina-work out nyo every day ang inyong relationship, mas ginano na kamo kadugay, mas dekada na kamo no, you will stay in love. May nagkakakitaan kita gani sa Facebook na bala no nga mga pictures nga ka-cute man lang. Kaya ara ba lang nga tigulang na sila, mga senior citizens na sila, ara sila sa fast food chain. Then makitaan mo nga they're still in love with each other, di ba? Kay love is not just an emotion, it's a decision. It's a commitment and it's a choice, no? A decision to accept his or her flaws, no? It's a choice to stay, no? Ano mo bala nang imugit ka galingon nga choice or decision nga magpabilin, especially sa mga tion sang pagpanghangkat. Kaya ang pagpanghangkat ara gid na especially sa relationship. Pero tandaan tagin no nga love is a beautiful thing gid mga kabambuan. Someday, no, you will find the love that you deserve. Mga single dira. Pero mas hindi ano, the love of God will always be enough gid. Kaya ang pagpalangga sa Ginoo no, enough gid ya nga maka-feel sang aton nga mga longings kag mga desires no. Kaya mo nang aton nga number one purpose diri sa kalibutan man is palanggaon ang Ginoo, and then amo na palanggaon ang iban nga tawo. Ang bagani no, love others as you love yourself. So paano man mapalangga ang iban nga tawo kung kumbaga wala ka man na field sa pagpalangga sang Ginoo, kay ikaw mismo hindi mo mabato ng imo kaugalingon. So ang bali lang ang pagpalangga kuno sa kaugalingon selfish, pero actually no, loving yourself, accepting yourself is not selfish, no? Kanami gid kung ginabaton mo ikaw mismo una best ang nagabaton kag nagapalangga man sang imo kaugalingon, that way you will be able to give other people the love that they deserve also. Maayong hapon man dira sa mga naga-monitor sa aton nga Facebook Live no, sa mga nagko-comment dira sa aton nga Facebook Live, maayong hapon gid sa inyo. Kasubong man sa mga nagapamati dito sa Maya Banwa sang Pulo Pandan, good afternoon. 29 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. Diri kita sa aton nga literal nga kahapon lamang ang aton nga today in history. Ano ay hana ang natabo subong adlaw no, petsa 6 sa bulan sang Agosto. Sa aton nga world history, sa kaangay nga petsa subong adlaw Agosto 6 sadtong tuig 1945, mga 77 years ago na no, 77 ka tuig na ang nakaligad sang natabo ang pagpangbomba sang Estados Unidos upod sa kaalyado sini nga United Kingdom kag China sa syudad sang Hiroshima sa may pungsod Japan. Subong adlaw gina-commemorate no ako na subong nga adlaw actually natabo 77 years ago ang pagpambomba didto sa Hiroshima, Japan. Ang gindagdag nga atomic bomb sa Hiroshima ang may code name nga Little Boy, nga nagtugas ang madamo nga mga nagkalamatay nga mga pumuluyo diri nga nagdangat sa malapit 166,000. 166,000 bawo kadamo gid no, pila na kakabuhi, 166,000. Kaga masobra pa dira gani ang numero sa mga casualties sa pagpambomba sa Hiroshima. Bangod nga wala gihapon nagsungka ang mga Hapones sa Amerika, ginpadasunan sang Estados Unidos ang pagpambomba. Agosto 9 sadto sang gindagdagan naman sang bomba ang syudad sang Nagasaki.
ang pagwasaag sa nga atomic bomb nga may code name nga Fat Man. Kay nato little boy to yung code name sa una nga bomba no nga nagtupa sa Hiroshima sa nga Agosto 6, tiini sa Agosto 9. Fat Man naman ang code name sa ikaduha nga bomba, atomic bomb, no. Nagpatay naman sang malapit 80,000 ka mga kabuhi diri. Imagine, malapit 200,000 ka mga kabuhi ang nadula sa pagpangbomba sa Estados Unidos sa Japan. Sa kabugusan, ang amo nga magkasunod nga bombings ang nagpatay sang malapit 246,000 tanan ka mga pumuluyo. Amo gid nang masubo basta may giyera no, kay ang pierde gid ya. Wala gid actually sang taog, tanan pierde. Kag makaluluoy ang mga pumuluyo, ang mga residente, ang mga sibilyan. Subong adlaw, ginadumdum may kas 37 katuig nga anibersaryo sang Hiroshima bombing, kalakip na ang Nagasaki bombing sa Agosto 9, 1945, sadtong nag-ibuhalay kaduhang inaway pang kalibutan, ang World War II. Subong gani no, may nagaka-build naman nga tension sa tunga sining Estados Unidos kag China bangod man sa may Taiwan kay nagpapadulong gito si si Pelosi sa may Taiwan ti nainit ang China kay nagawar na sila sa Estados Unidos nga hindi pagpakadoa sa Taiwan si Pelosi. Subong may mga tension gid nga nagkakatabo diri man sa nagkalain-lain nga bahin sang aton kalibutan. Dito sa may Russia kag Ukraine nagapadayon sa gihapon ang pag-invade sang Russia dito sa may Ukraine. Although nga ang Kiev in control gid siya sa nga Ukrainian government, pero may pila naman kabahin sa nga Ukraine nga nakuha na gid sang Russia. Amo nang masubo nga nagkakatabo sa karon sa aton nga kalibutan, pero kumbaga apisar sin no panamdamon ta nga God is in control and He is sovereign. Nakahibalo siya sa iya ginahimo kag ang aton mahimo pangamuyuan tagid ang aton nga mga uto didto sa piyak nga bahin sa nga kalibutan nga mga inosente bala mga sibilyan nga nagakaulamid, nagakaapektuhan sining giyera. Hapon man sa aton nga kabombo nga nagamonitor dito sa may pungsod Singapore no, ang aton nga palatuntunan sarang nyo gid nga malantaw anywhere and anytime, kaya hindi lang kita nationwide, hindi lang kita regional, kundi worldwide man kita no mga kabombo. So kanami gid kikadamo nasang malabutan sang aton nga mga programs diri bangod man sa digital na sa karon ang aton nga pamaagi. Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2 ang hapon. So diri kita sa aton nga exciting part no, sa ginahulat-hulat gid sang aton nga mga kabombo, sa ginahulat-hulat gid sang tanan mayara naman kita sang pagabasahon nga sulat nagikan sa aton nga letter sender sini nga hapon. Nasiling ko na basi kamo mga kabombo mayara man dira sa mga stories to tell. We all have a lot of stories to tell, no? We all have stories to tell. Iban siguro ang bali lagi na sulat pa kuno ang ilang istorya. Dason na sila mapadala diri sang sulat sa kahapon lamang kay wala pa natapos ang ilang mga stories, no? Wala pa natapos ang sa ilang kabuhi. Basi ara pa lang sila sa tunga, no? Ara pa lang sila sa climax. Di ka nami gid kung may ara kamo dira sang mga naagyan, na eksperyensyahan, nga sarang makahatag sa nga leksyon kag inspirasyon gid sa aton nga mga tagpalamati, hindi na magduha-duha no magpadala ka mo diri sang sulat sa aton nga palatuntunan ang kahapon lamang kay pagkabasahon ina ni Miss Jazz de Jesus Madrigal. Especially ara balang makuhaan gid sa mga lessons kag mga inspirations kay wala kita nakahibalo basi no may ara sang naga-experience man sa karon sang imo na eksperyensyahan. So you can share kung paano mo ina nalampuasan kag makahatag man sa iya sang pagpanghangkat nga I can also do this, no? Masarangan ko man ini kay nasarangan man to gani niya.
So sa mga luyag, mandira no, mga kabombo nga magpadala sang inyo nga mensahe, pwede nyo lang gid mapadala diri sa aton nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info, sa liwat bombo_bacolod@bomboradio.info, o kung sarang nyo man nga private message kay Bombo Just de Jesus Madrigal. Kung friends ka mo sa Facebook, pwede nyo gid masend sa iya no, ang inyong letter. O kung pwede nyo man ma-private message diri sa aton nga official Facebook page, ang Bombo Radyo Bacolod, kay ginabasa man nina naton. Pero kung gusto nyo nga magpadulong diri sa istasyon sang Bombo Radyo, magpadala sang physical na bilang nga sulat na bilang may ara gida sobre no. Kaga may sulat gid nga ginsulat nyo gid do ka nami man sinabala no, kay do ka very rare pero may ara man diri nagapadala sa mga amo sina, tapos na ano pag na paste ginabala ang sobre ha, kasi Miss Jazz lang gid ang makabasa. Sarang gid kamo nga makakadto diri makapadulong kung gusto nyo nga ipakigbahin ang inyong nga istorya, ihatag personally ang inyong nga sulat, kaya pagabasahon ni Bombo Jazz kung maghahatag man siya sang mga advice. Mayong hapon man sa nagamonitor no dito sa bahin naman niya sang Las Vegas. Wow. Kanada mo gid sang aton nga mga OFWs no nga naga-ulikid gid gihapon diri sa Bombo Radyo no. Naga-ulikid gid gihapon diri sa Pilipinas. Ti syempre amo naman lang na ang ilang pamaagi kuno abi hambal man gani nila sa atong mga kilala. Agud nga mangin updated man sa nagakatabo diri sa pungsod, partikular na diri sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. So maayong hapon gid dira sa mga nagamonitor sa may Las Vegas kag sa aton nga mga OFWs ng aton nga mga bagong bayani nga mga nagatutok gihapon pangayo gihapon sang update diri sa aton nga probinsya kag sa aton nga syudad. Ang aton nga letter sender sining hapon, isa ini siya kababayi, 29 anyos, 29 years old, kaga residente ini siya sang Bago City. No? Ang aton nga letter sender sining hapon ang nagpakilala lamang kay Rika. Ang sulat ni Rika ang iyagin suguran sa mga tinaga nga Dear Miss Jai. Dear Miss Jai, maayong hapon sa imo kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan ang kahapon lamang. Just call me Rika and I'm 29 years old. Ari kami diri Miss Jai nagapuyo sa syudad sang Bago. Good afternoon man dira no sa aton nga mga kabombo dira sa may Bago City, kalapad-lapad gid sang scope sang Bago City no, may ara dira sa proper, may ari man to didto sa may padulong na gito pala didto sa suludlon na gid no. Kalabanan dira sila nagapamati sang radyo. So good afternoon gid. Miss Jai, paborito ginamon nga magpamilya ang Bombo Radyo. Gamay pa ako, si Lola ko sadto sang buhi pa, siya aga pa na iya nga naga-tune in sa Bombo Radyo. Madamo gid nga salamat Ma'am Rika. Gani nagsulat man ako sang akon nga kasaysayan, agud nga makuhaan man sang lessons sang inyo nga mga avid listeners. Miss Jai, parte sa akon nga mama kag papa nakasentro ang akon nga story. So ang aton nga story subong more on family ini no kahapon about sa gugma, about sa love ang aton nga story. Ti subong about ini siya sa family. Abi mo Miss Jai, nagdako kami kaapat ka magululutod, kami nga apat nga magululutod nga masamila nga nagailinaway ang amon nga papa kag mama. Do kaangay sila sang ido kag kuring. Masili nga daw naanad na kami Miss Jai sa amon adlaw-adlaw nga sitwasyon nga wala adlaw nga wala nagakamog sanday papa kag mama. Pero abi mo Miss Jai, samtang nagadako ako, since ako ang kamagulangan, nagaka-hurt gid ako kung magsinggitanay na sila mama kag papa. Siyempre no, as a child, as a daughter no, makitaan mo ang imo nga maginikanan nga
singgitanay, nagasakitanay, nagabatuhanay sang mga hurtful words against each other. Syempre masakitan gid kita no kay sila dapat gani ang inyo nga gina-look up bala, especially sa bahin sang paghigugmaanay, di ba? Kay they're your parents. And valid and understandable ginaya Rika nga nagaka-hurt ka. Sadto ang ginahimo ko sang una kay ti ako ang eldest, kung magtayada na gani nga mag-away sanday mama kag papa, ginadapit ko na ang akon 3 ka mga manghod kag nagasulod kami sa akon kwarto kag didto magpakoribong. Eldest pangadaan si Rika, so siya ang kumbaga responsible no. Siya 3 ka mga utod. Ginalingaw ko lang na ang akon nga manghod kay kun mamati kami sa ilinaway sang amon mga ginikanan, nagahinibi man ang akon nga mga manghod. Ang ako nang ginahimo, Miss Jai, ginapalantaw ko lang sila sang TV, hindi gani patunugon ko ang radyo para hindi kami makabati sang singgitanay nanday mama kag papa. Abi mo, Miss Jai, nagakatingala kami kung nga nag-asawahay pa ini sila, kag tubtub sa karon upuray pa man sila, nga naga-ilinaway lang sila perme, nga naga-ilinaway man lang sila gali. Miss Jai, basi mamangkot ka mo kung may adlaw man nga wala sila nagainaway o kung nagalambing man sila sa isa kag isa. Oo, Miss Jai, may ara man, especially kung si Papa ang hubog. Ti, dira niya na ginaangga si Mama. Kaga kung nataymingan man nga si Mama ang bugnaw ang iaulo, nagaanggaanay man ina sila nga duha. Pero, nagkakatabuin ni Miss Jai, mga laka lang sa malaka lang gid. Hubog lang gali ko no ang iya nga papa, dira sila nagagawa ang ilang nga mga mga paglambiganay sang iya nga mama kag papa. Maiba niya gani nga kung hubog dira perme nagainaway no. Pero ariya suli sa bahin ni Rika. Ambot Miss Jai kun nga ado ido kag kuring ini sila yang duha. Sa karon Miss Jai nga dalalagko na kami, do naglaylo mano ang akon nga parents. Pero sa gihapon do Tom and Jerry ini sila up to now. Ito nakaabot pa man kita damo or kilala gid no ining Tom and Jerry nga ginatawag kumbaga expression ini mga kabombo nga sa permi lang bala nagabangigay no. Tom and Jerry nga ginatawag na gani. Jutay tingki sabtanay tubtub nga magtaasanay na sila sang tingog. Abi mo Miss Jai, gin-research ko gid inibala kon nga amo ining akon nga parents. May nakit-an ako nga rason nga do amo-amo man sa akon nga parents kag ina ang ilang nga duha nga pagkamagulang. O eldest si Papa sa anom sila ka magululutod kag si Mama eldest man sa ilang nga 7 ka magululutod. Abaw lunsay mga magulang, lunsay mga eldest, lunsay mga dominante. Ti puro gid sila mga bossing nga duha nga do wala gid sang mapasubahar. Matutuod gid man na sa mga kamagulangan dira sa inyo mga kabumbo base mi ara dira kamagulangan ti normally matutuod gid man. Actually ako no magulang man ko kag hindi man kita makadinay nga ang mga magulang tuod bossy gid man no especially sa ilang nga mga manghod. Ti ang mga manghod gani gakumod-kumod lang nakis akong suguon pero wala sila may mahimo gapati man sila gihapon. Ining mga ginikanan ni Rika, nga mama, kag nga papa, lunsay mga eldest, lunsay mga kamagulangan, wala gid sang may mapasubar, wala gid sang may mapaubos. Pero kung tani lang no, sa tutuod lang gid, sa disenyo bala sang marriage nga ginatawag no, ang mga babayi, ang mga asawa kung tani no, they should submit to their husbands. Kay ang lalaki, ang mga amay, ang mga bana, na sila na supposedly ang naga-lead sa relationship, di ba? Sila na ang leader sa relasyon bala.
And then ang wives should submit to their husbands, not submit in a way nga do alilaong ka na lang yan sa imo nga asawa. Kumbaga, respetuhon mo ang imo nga asawa, no? Kag syempre hambal magani ang mga bana man dapat hindi man nila kumbaga itipigan kag halungan man nila ang ilang mga asawa kay kumbaga do soft vessel bala ang ilang mga asawa, diba? So amo na siya. Ang way gani ang nila sa pagpalangga sa lalaki, no? Ang way sa pagpakita gid sa imo pagpalangga sa isa ka lalaki is true respect, no? Respect yun nga ginatawag. Amo na sa mga asawa, no? Ang respect is really a big thing gid para sa aton nga mga partner, para sa inyo nga mga bana. Kay kung makita nila nga ginarespeto sila sa ilang asawa, maado mo na kumbaga ang language sang love man para sa ila. Kasi syempre sa mga bana man, ti ang inyo man nga care man sa inyo nga asawa, nga do hindi nyo man siya pag-imuon, dira nga do made lang sa inyo nga balay, nga arang kaudang tagalaba, taga kay ang marriage is partnership, di ba? It's give and take, man gani ba nga ginatawag hambal nila. So, amo na siya, no? Mutual respect lang gihapon. Kag, amo na, no? Ang design gid sang marriage is ang wives should submit to their husband. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang temprano pa nga nagpalangasawa, kag nagpalaman na, kay ang ila rason, gusto nila nga magmangin malinong man ang ila nga pagpangabuhi, nga wala sang inaway sa sulod sang balay. Isa ko na lang kamanghod nga babayi kag ako ang nabilin sa loyo ng daya papa kag mama. Sa karon ako ang nagaplano man gani Miss Jai nga magpamana man para makapalagyo ako sa kagarot sang amon nga balay. Pero ang problema, wala pa ako sang may nakita nga palamanhon. Ang problema, no, kaysa iban ready na humana, okay na financially, okay na emotionally and everything. Pero wala pagali pala manahon. In fairness, damo man ang nagkapangaluyag sa akon Mas Jai, pero wala gid ako sang may napilian sa ila. Kumbaga nila no masami, ang mga nagkaka-crush sa imo, amo nang hindi mo gusto, pero mga gusto mo ato gid ang mga hindi sa imo. Amo na kung kaysa may iban nga ka may tsura man, kagwapo man, kagwapa man, pero gambas lang nga single ka pa, 30 ka na. Lapo ka na sa kalendaryo, 29 ka na nga wala ka pa asawa. Diba? Sometimes it's a choice, pero sometimes wala mo pag nakita ang imo nga nahuyugan bala. Padayunon ta, kag isa pa Miss Jai, nahuya ako magpakadto sa amon nga balay kung may sutor ako, kay doy mahuyaan ako bangod sang wala untat nga pag ilinaway nanday papa kag mama. Ginapangamuyo ko gani sa Dios nga makamarasmas man ang akon nga parents sa ilang nga ginahimo sa isa kag isa, kag makarealize sila nga may malain ini nga epekto sa amon nga mga kabataan nila. Pero in fairness sa ilang nga duha Miss Jai, napatapos man kami nila sa amon nga pag-eskwela, kay ti bisan amo lang na si Papa, mapisan ina siya Miss Jai, kag gina-value niya gid ang ginatawag nga education, kag amo man si Mama. Kag siling ko sa manghod ko nga babayi, nga nabilin man diri sa balay, kag wala pa man pamilya, siling ko sa iya nga basi mag-edad na gid sanday mama kag papa, dira na sila magpalanggaanay, no? Ara bala Miss Jai nga nagaugod-ugod na sila kag kinahanglan na nila ang isa kag isa. Oh well, Miss Jai, mo ini nga akon nga istorya sa kabuhi. Kabay pa nga mabasahan mo ini, kag makahatag man sa nga kalingawan sa imo nga mga tagpalamati,
kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radyo. More power sa Bombo Radyo. Ang tagpadala si Rica, 29 anyos, sang Bago City. Hambal ni Sir Elmer Garde ngayo bulig kay Miss Jai ngita pala manahon Ay, sir, mayong hapon dira ano sa mga nag-monitor sa aton nga Facebook Live. At mamang pala manahon niya mamaya hindi sa aton ginapangitaan no. Pakamuyo kay Lord. Si Lord ang maghahatag sang imo palang kasawon kag sang imo nga pala manahon. So, actually, kadamo man no, sa makarelate sa story ni Rica. Kaya, hambalya gani, nagdako siya ang iyang mga ginikanan, lunsay naga-ilinaway, do Tom and Jerry ko no, do kuring kag ido, nga adlaw-adlaw naga-ilinaway. Malaka sa malaka lang gid sila, nga nagalambinganay, tinatingala magani ko no ang ilang mga kabataan, mangin si Rica, kag iyang man nga mga utod, kung nga nag-asawahay ni sila yaman, nga nag-asawahay pa ini sila nga pero man lang sila nagakamog. Hindi man sila magitindihanay nga duha. Ti ang duha gani ka mga utod ni Rica nagpalamanan nagpalang asawa na kuno. Kay agod nga makali na sa ilabalay, kay agod nga makaangkon na sa nga malinong nga kabuhi. Inding si Rica nagapangita naman siya kuno gusto niya naman kuno kuntani nga mamana. Galing kay wala pa siya pala manahon. Galing kay kasubo no nga amo na ang nagakabatsyagan sa mga kabataan no kumbaga luyag nila nga magasulod sa marriage agod nga makatigbawas or makahalin sa kagarot sa sulod mismo sa ilang nga pamilya. Pero so far amo man lang inano ang problema ni Rica sa iyang mga ginikanan permes laga inaway financially napag-graduate man sila sang ilang mga ginikanan 4 gid sila. Ba? Kay good provider man kuno ang iyang amay kaga wala mas lagi napabayaan sa iyang mama amo lang ginagaling permis laga sing gitanay no permis la nagakamog nga do kagarot na gid halin sang una. Pero Rica nagapati kita no sa pamangkot mo nga nagasawahay pa ni sila ayhan no nagapati kita nga palangga na no sang imo nga iloy kag sang imo nga amay ang ilang ang isa kag isa no they love each other. Kung hindi nila palanggang isa kag isa, malabot ka mo bala sa 4, di ba? 4 ka mo gani ng ilang mga kabataan. Ang mula nagaling, no, kay ikaw ang eldest, 29 years ka na, 29 years old ka na, 30 years naman so far, no, nga mag-asawa, nga ang imo nga mga ginikanan. And despite sang ilang nga pag-ilinaway nga duha, maskin 3 kadekada na sila nga nagakamog pero makitaan mo aras lagi hapon nagaupdanay kag nagaunungay sila sa gihapon. Baga nila basi amo nang ilang love language. Galing kay masubo kay syempre hindi ina siya maayo ang epekto sa ilang mga kabataan. Ti subong dako na kamo medyo makaintindi na kamo galing kay sanggamay kamo grabe man siguro nga trauma ang inyong naagyan do ka ano ni gani nga ginatawag hindi man sobrang term ginatawag ko nga trauma pero maiban sa karon no sa mga kabataan kung permi nagainaway ang ilang mga ginikanan it really has a great effect, it really has a great impact gid sa emotional kag sa mental health sa mga kabataan no and even may impact man ina sa ila panulok mismo sa marriage life sa panulok nila sa love nga ginatawag. Ti subo nga pila na kamo 30 na kamo ka or 30 years na gani no nga kasal na ang imo nga mga ginikanan pero subong nagasige pa sila gihapon inaway. Have you tried to talk to your parents, Rica, bilang ikaw ang kamagulangan, no?
manami gid kun tani nga ginpungkuan mo sila bala, no? Or kung subong it's not too late pa kay syempre ara pa mas lagi hapon nagapadayon gihapon ang ilang relationship ang inyong pamilya. It's not too late pa no nga istoryahon mo ang imo nga nanay kag imo nga tatay, ang imo nga mama kag imo nga papa. Istoryahon mo sila, hambalon mo sila nga amo na halin sang gamay kami mama kag papa. Hindi gid maayo ang epekto sa amon sa inyo nga pag-inaway. Nga ang duha ko gani ka mga utod, ang duha ko gani ka mga manghod, pamana na temprano agud lang makahalin diri. Kaga hambalon mo sa ila nga kamo mismo nasubuan nga amo inang nagakatabo sa ila nga perme sila nagainaway. Normally, ang mga bata nga mga halin sa amo sini nga family, no, when they have a family, kumbaga ginhambal gid nila sa ilang self nga hindi ko ni pagsundo ang ginimo sa akon nga mga ginikanan. Kung magkapamilya na ako ya pila ka adlaw, kumbaga I will not make the same mistake that they made. At sa mga ano da bala no, sa mga parents dira, sa mga ano da bala mga mag-asawa, no? Amo gid ining masamig nga ginahambal nga kung maginaway ka mo, syempre sa marriage life hindi ginaya maligar nga may ara bala sa mga konflikto, sa mga hindi pagintindihanay, sa mga pagpanghangkat. Pero amo gining gina-advise gid perme sa mga ginikanan, especially sa mga may kabataan, no? Kung maginaway ka mo, hindi kinyo pagpabati sa inyo nga mga bata. No, kung mag-inaway ka mo, hindi ka mo mag-inaway sa ila atubang kay grabe gid ang epekto sina sa inyo nga mga kabataan. Kaya syempre ang problema normal lang ina no, normal gid na sa kabuhi sa nga mag-asawa. Pero amo na bala ang kumbaga may ara ginaya nga nagalabot kina sa point nga you have to confront each other. Pero kung i-confront niyo ang isa kag isa, hindi gyud man na kinahanglan nga magsinggitanay kamo dira no. You have to talk it out silently o calmly, pungkuan niyo, istoryahan niyo. Kaysa sa magsinggitanay kamo nga makitaan niyo bilang effect sa inyo nga mga kabataan. Amo ginang ginahambal gid perme kung maginaway kamo sa mga parents dira hindi niyo gid pupabati sa inyo nga mga kabataan. Kay ano lang yan ang ilang mabatsyagan ng mga ginikanan nila nga amo dapat ang makitaan nila nga una nga ehemplo sang pagpalanggaanay amo man ang kumbaga makitaan nila nga nagahabuyanay sa mga hateful words sa isa kag isa. Kag isa pa may effect man ina sa panulok nila sa inyo nga duha. Kung makita nila bi sa inyo nga mga ginahaboy nga tinaga sa isa kag isa nga alam mo ni galing ginimo ni papa, mo ni galing ginimo ni mama, hindi maligar nga malayo ginang ilang nga buot sa inyo sa mga ginikanan. Ma-change gina ang ilang nga panulok sa inyo, ang ilang nga respeto sa inyo. Kung makita nila nga amo na ang inyong ginahimo. Di sa 3 ka dekada, gani manog 3 ka dekada, 29 years na si Rika, pero amo gihapon, wala gihapon sa pagbago sila mga ginikanan, pero so far, of the night sila gihapon sa karon. Na ano na guro, na anara, na guro bala, nga amo na gurong ilang language nga duha, galing ka wala sa kabalo, nga lain galing epekto sila mga kabataan. So Rika, you talk to your parents. It's not too late pa man, maskin dako na kamo. Balon nyo sila nga, hindi na kamo maghagay inaway, mama kag papa, kay gatigo lang na kamo. Wala man sang may maunong sa inyo pila kadlaw kung magkapamilya kami. Kung magtigulang na kamo, kung mag-ugod-ugod na kamo, sino gihapon na maunongay, sino mabdanay, kamo gihapon. Kag for sure, 100% makambal ko yung palangga ni mama mo kag ni papa mo ang ilang ang isa kag isa. No, kaya ra sila gihapon, of the night sila gihapon, amo lang na guro ang ila lang balang way man siguro sa pag-approach sa isa kag isa. So muna, hambalon mo si mama mo kag si papa mo nga amo na inyo nabatsyagan, and then pangamuyuan mo gid gihapon nga kabay pa nga ma-solve mabala or makamuklat man sila sa ilang nga mga ginahimo, and pangamuyuan mo man ang imong mga utod kamo nga magululutod nga apisar nga amo na hindi perpekto ang imong mga ginikanan, pero
kabay pa ang inyong respeto, ang inyong pagpalangga sa ila, hindi gihapon magbag-o. Kay mahambal naton abi nga may pagkulang sila sa inyo bilang ginikanan in a way nga wala sila kabalo, nga amo na ganing effect sa inyo sa ila paglinaway, although gahaboy sila sang hurtful words sa isa kag isa, pero nahambal mo na wala kamo nila gin pabayaan, gin providean kamo nila, kag gin patapos kamo nila sa pag-eskwela. Kumbaga nahimo man nilang ilang obligasyon bilang mga ginikanan sa inyo. Amo lang nagaling wala sang perfect na ginikanan, pero it doesn't make them less of the respect, or it doesn't, kumbaga hindi na tumahambal nga hindi sila deserving sang respect ninyo. Kag sa mga parents, dira sa mga soon to be parents man, sa mga masulod sa marriage nga ginatawag, amo gid ni lesson gid, makuhaan gid naton sang lesson ang story ni Rika nga kalain gid sang epekto sang mga ginikanan nga nagainaway, nagasinggitanay sa atubang sang ilang mga kabataan. It will change their perspective sa marriage, sa life, sa love itself. So muna kung may konflikto kamo sa isa kag isa, istoryahan nyo sang malinong. As much as possible, hindi nyo pagpabalo sa inyong mga kabataan. Kay, kumbaga, inyo na personal nga inyo na personal nga conflict, no? Aga mangin ehemplo kita sa aton mga kabataan sa marriage nga ginatawag, sa pagpalanggaan nga ginatawag, agud pila kadlaw makahambal sila nga I want a love like that of my parents. Hindi man perfect, pero ang pagpalangga nga apisar sa mga problema, apisar sa mga pagpanghangkat, nagapabilin, nagaintindihanay, naga-decide gihapon nga kumbaga naga-conquer sa tanan-tanan nga mga differences. Meron gani nga love conquers all. Basta lang kulang lang sa communication, walang ginatawag insakto nga komunikasyon. So muna Rika, kabay pa nga nakabulig man ang advice nga aton nga ginhatag, kag kabay pa sa aton mga kabombo dira sa aton nga mga listeners nakahatag gid sang lesson man, inspiration man, especially sa mga parents dira kag sa mga future parents sa kumbaga sa inyo man nga kabuhi ang story nga aton nabatian. Kag mo ni Rika ang mga wives bala, sila na dapat should submit man to their husbands. Pero ang husbands, hindi nyo pag-i-take advantage kay ang pag-submit sang inyo nga mga asawa sa inyo is not a privilege. Actually, it's a responsibility. Kaya kumbaga kamo ang head sa pamilya, kamo ang mas may dako nga responsibilidad nga mangin ehemplo sang pagpalangga nga ginatawag. So, and the best way to love your children is to love your wife, di ba? Habagan nila. The best way to love your children is to love your wife. Kaya, hawagan nila happy wife, happy life. Hanggang pati ka mo dira. Pero totoo na siya, So, maging ehemplo kita sa aton nga mga kabataan sa pagpalanggaanay, paagi sa pagpalanggaanay man sa isa kag isa. Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 3 ang hapon. Diri kita magatakop sa aton nga words of wisdom from the Holy Bible. Aton nga words of wisdom from the Holy Bible, ang aton nga ginkuha sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 5. 1 Corinthians chapter 13 verses 4 to 5. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others, it is not self-seeking. It is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Namin sang aton nga Bible verse sini nga hapon kag very familiar naman ini, kaya mo ini ang masami nga ginalawag bala sa mga kasal gina-remind gid ang mga married couple, soon to be married couple, nga ang pagpalangga pasensyoso, patient, maskin kailinit na sang imo nga bana, sang imo asawa, pero you have to be patient, Love is patient, true love waits. Mga unambal nila. Love is kind, It does not envy. Wala ini kahisa. Wala ini nagapabugal, Wala ini naga-dishonor sa iban nga tawo. It is not self-seeking, Ang love it always kumbaga mas gina-honor mo or mas ginahatagan mo sang balor ang iban nga tawo kaysa sa imo kaugalingon. Amo na siyang love nga ginatawag. It is not easily angered and it keeps no records of wrongs. Mga bal, it keeps no record of wrongs.
in short, wala forgiveness nga ginatawag, no? Apisar nga nakasala na siya, pero palangga mo siya, you are willing to forgive him or her. Kamo na siyang pagpalangga, no? Kag main example gid sang love is mismo ang aton nga Ginoo, no? The author of love and love himself. No, ang aton nga Ginoo si Lord Jesus Christ naging pamatud-an niya gani iya pagpalangga sa aton paagi sa pag-sacrifice sang iya kaugalingon agud kita ang maluwas, no, sa aton nga mga kasalanan. Where in fact, no, panumdumon ta, kita nga mga tawo, kita to gani mismo ang nagpalansang sa iya sa cross 2,000 years ago. Pero palangga kita sang Ginoo nga wala ya ginpanumdum ang iya kaugalingon, ginpanumdum niya ang aton nga kamayuhan, ginpanumdum niya kita more than himself, that he sacrificed himself para sa aton nga kaluwasan. So amo na siya ang pagpalangga, no? Kaga amo na siya dapat nga pagpalangga ang kuhaan sang hugot, sang motibasyon, sang source sa mga mag-asawa dira ang pagpalangga sang aton nga Ginoo. No, if you are filled with the love of God, you will be able to love other people also. So amo gina dapat ang key sa marriage nga ginatawag, no, pagpalangga man sang Ginoo. So ang kabay pa, no, sa mga dira mag-asawa, sa mga ginikanan dira, no, we will seek the love of God in more than anything else. That way we will be able to know how to love each other nga nabutang man sa Bible, pasensyosa, no, wala naga-dishonor sa ibang nga tawo, not easily angered, kag naga-forgive. Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa tak na alas 3 ang hapon. Ginakulabos na kita sang oras, wala na kita sang siyempo mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa aton palatuntunan sini nga hapon, ang kahapon lamang kang magasunod na ang aton matahom nga mga drama. Ini ang inyo nanging kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausage kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 3 ang hapon. Antes kita magpamati sang aton matahom nga mga drama, magakadto kita anay sa aton nga Studio B, no? Kay ganunsyar ang mga tagdaog sa Studio Draw sang Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. Yara sa piyang linya si Bombo Carla May Defensor kag si Star DJ Jessie. Bombo Carla, Star DJ Jessie, take it away. Yes, Bombo Jaya. Mayong hapon. So, ari kita disubong, no? Sa Studio B, kagawa na naton ang aton sininga mga tagdaog sa swerte sa Palengke 2022. Bombo Jai. Yes, first weekly draw ini naton, no? Bombo Carla and Bombo Jai. So, unahon tayo, nagdaog sa online cash siyahan natong activation. Kung sa diin may tatlo kita ka winner, no? Unahon ta, duwa ka consolation prize winners. So magkadaog sila ha, sa tig 2,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of a gift pack. Ari na ang isa ta ka consolation prize winner, may ara sa 76.33% nga score. Si entry number 3, congratulations sa kay Marites Store ni Maria Teresa Ramos sang Purok.
Miracle Barangay 6, Bacolod City. Congratulations. Yes. Sining isa ka nagdaog sa prize. So ang ikaduha naton nga nagdaog sa consolation prize nga nakakuha sang 76.67 o 57%, 76.57%. Congratulations sa kay Nailina Store sa sitio Laghit, Ibi Magalona, Negros Occidental. Congratulations to Ma'am Maria Elena Canilio. So isa siya, no? Yes, Star Jessie, no? Duwa na aton siningan na lawag nga consolation prize. Panami namin siya kumbaga design sa Sari-Sari Store, no, sa aton nga online activation. Yes. Proceed kita sa aton nga first prize nga magadaog naman sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of a gift pack. Ini siya may ara siya sang score nga 83.67%. Congratulations sa kay entry number 1, Lorena Store ni Lorena Flores, sang Purok San Roque 1, Barangay Handumanan, Bacolod City. Wow, congratulations sa siningan mga tagdaog Star DJ Destiny. So, hindi pa namin ano pagitayhan next week? Ano pagitayhan ng ilas? Mas na siya, diba, no? Ano na ni sila, mga contest na gidas ang ilas sini nga mga store pa namin gidinis ang ilas sini nga mga store. So, mo to mga kabombo, atong sini nga online activation sa subong, Star DJ. Yes, Arina, ikaw ang mauna. Proceed kita ha, kabombo ka Star Nation, sa aton nga draw lang bag-ulan diri sa my studio. Kundi tatlo naman ka mga winners, Bombo Carla. Yes. No, ang aton nga third prize pila to gani? 3,000 pesos. Yes, ang second prize 4,000 pesos and 5,000 pesos, Star DJ. Oo, madako ini Bombo Carla. So unahon ta na si third prize nga magadaog sa 3,000 pesos. Ini siya meron sang proof of a purchase sa gingamit nga Silver Swan, 28 years old. Kag taga Purok Magsungay, Bacolod City. Congratulations kay Joanna Nobleza. Congratulations sa ating sining third prize. At ang ating sining second prize. Go ahead, Bombo Carla. Yes, ang ating sining second prize sa mo makabaton sa 4,000 pesos kag ang iya sini plus sa 1,000 worth of gift pack, and then ang iya sining POP amo ang ang aton sininga Arf Lorete Pawn Shop and Jewelry. So, yes, isa ka coupon sang Arf Lorete Pawn Shop and Jewelry. So, ini siya 22 years old nga taga Aluna ng Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Ini siya si Kisha Gabuya sa Barangay 35, Bacolod City. Congratulations! Kaya nga ginahulat sa tanan, Bombo Carla. Ang first prize naman yan, no? Agabaga, iniya ka Bombo ka Star Nation. Nga 5,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of a gift pack. Sa first prize natin, Bombo Carla, nagamit siya sang SMB bilang iyang proof of a purchase. Kag 66 years old, tagadiin ni siya Bombo Carla. Wow, do malayo ini. Yes, gabi. Nga bahin sa Negros Occidental, taga Bago City, Talok. Oy, taga Bago. Sino ini siya? Congratulations sa kay Narcisa Rojo. Grabe. So, DJ Justine siya makabaton sa 5,000 pesos, 1,000 worth of gift pack. So, DJ Jess, ano makuha? Makuha ini ha kabombo ka Star Nation. Sa Monday, claim your prize here. Magdala ka mo sa inyong 2 valid photo IDs. Kag syempre, di pagkalipatan 9 a.m. Ari na ka mo diri sa station. Yes, ay at exact 9 a.m. Dito nga nga makuha na kada mabato na nila ang ila sini nga mga prizes. So DJ Jess, aton liwat nga pagkakapon ang aton sini nga mga winners. Recap kita ha, unahon ta sa aton nga online cash sa siyahan nga panami giniyan no sa inyo nga store gamit ang aton sponsors product. Duwa consolation prize panguna si entry number 3, Marites Store nga may 76.33%. No iya ini ni Maria Teresa Ramos ang Purok Miracle Barangay 6, Bacolod City. Yes, sa aton sining ikaduwa nga nakabaton sa consolation prize. Amo ang nakabaton sa 76.57% sa ni Nanay Nailina Store ni Maria Elena Canilio sa sitio Laghit, Ibi Magalona, Negros. Ayun.
Kag syempre ang atong nga first prize winner nagdaog sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of a gift pack. Si entry number 1, Lorena Store nga may 83.67%. Ni Lorena Flores, sang Purok San Roque 1, Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations sa aton sini nga sa online activation. Yes, Arina. Arina, ang aton Sa sini studio draw naman niya nga mga winners. Sa studio draw naton nga mga winners. Ang aton nga third prize, nagdaog syempre sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Si Joanna Nobleza, sa Purok Magsungay, Bacolod City. POP ha, Silvers 1. And ang second? Sini nga ikaduwa ako nang nakabaton sa second prize sa Musikisya Gabuya. Kuya sa Barangay 35, Bacolod City nga makabaton sa 4,000 pesos. Ay, kag-ari syempre. Bombo Carla, aton nga first prize yan, no? Nga nagdaog sang 5,000 pesos in cash plus 1,000 pesos worth of a gift pack. Taga Bago or Talok Bago City, no? Si Nanay Narcesa Rojo, kag nagamit sa sang proof of purchase nga SMB. Congratulations sa inyo siya makabaton 5,000 pesos and 1,000 worth of gift pack. So congratulations sa aton sining mga tagdaog subong nga hapon. So babajaya mo tong aton sining mga tagdaog subong nga hapon sa Swerte sa Palengke 2022. Sige Bombo Carla, kaga Star DJ Jessie, madamo gid nga salamat. Yes, Jai, so gigadri, ini si Bombo Carla Defensor. And ini naman si Star DJ Jessie. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Mrs. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carlo May Defensor kag Star DJ Jessie sa announcement sa mga tagdaog sa aton nga online kasiyahan kag sa studio draw man sang Inahan Swerte sa Palengke Promo 2022 sa nga Star FM kag Bombo Radio. So congratulations gid sa mga tagdaog sa Lunes sarang ninyo nga maklaim ang inyong mga premyo alas 9 sang aga. So padayon lang gid sa pagpadala sa aton dira ang mga kabombo sa inyong mga entries kag pagpasakop gid for more chances of winning samtang nagapadayon ang aton nga promo. Singation magabalik kita sa aton matahom nga mga drama. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ako si Tuyang Ermitalia. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ang maayo pa, si Oscar na lang ang kadtuan mo. Kay nagkadto siya sa kay Kalay. Man, mapatakwas kuno sa iya si Kalay. Uray, malakat na ako. Ay, mapadiin man ka. Malakat ako sa ila balay ni Kalay. Kinahanglan nga mapabalik ko sila sa matarong nga banas. Oy, ato na siya ho. Ay, ano balang babae nga iniman? Dawlain ulo? Ay, wala siya makahibalo. Nga mapatakalya si Kalay sa butakal ni Oscar.
Ay, Marie Albina. Nagasakit gidya balang buot ko kay pare mo, bili mo. Ha? Ay nga aman Maridelima. Tama gid ka, babahidor. Permi lang siya ay nagadala sang babae sa balay. Amo gali Maridelima. Bay ilang basi sa pila ka adlaw, mabag-o man si pare. Ay, Mare, natawag ko na ang tanan nga santos. Apang wala, gidya gihapon nagabag-o si pare mo. Nagapati ako nga matak-an gid siya. Mauntat gid na siya Mare. Ay, hindi, Mare. Hindi siya magbag-o. Gani ako na lang ang magbag-o sang bana. Ha? So good, boss. Mangin ex-husband ko na siya. Ay, abaw. Kadugay maghulaw sang ulan ba? Ngadaan nga wala ako sang dala nga payong, pro. Ay, kadugay man maghulaw sang ulan man. Hala, nagahulat man siya. Nagahulat man siya nga maghulaw ang ulan. Samtang may payong man siya nga ginasipit. Lola, nga nagahulat ka pa nga maghulaw ang ulan. Kay may payong ka man. Guba, hindi. Tanawa kay bukladon ko. Ara, tanawa. Hala, pahak. Ay, ti, nga nagadala ka pa sang payong nga guba, haw? Ay, nga nakahibalo ako nga maulan, haw? Dira ka na gani, kay mapauli na ako. Hala, ato na siya, oh. Ay, ano to siya man? Buang? Kap. Yatan. May criminal to? Ano ko may kriminal? Kagwa sa presuhan? Ti ano ko nakagwa sa prisuhan? Ang kriminal nga nakatapos sa sang iya nga sentensya, wala na nasang sala. Ano galing nabuhat niya nga sala kung nga aga na priso siya, haw? May patay sa kap? Kap. Isa kuno ka labo. Pito iya patay. Ano? Isa ka labo, pito ang patay? Oo, kap. Oo. De, pinakatuig ang iyang presyon? 5 ka bulan. Ano? 5 ka bulan? Nga 5 ka bulan ang kipitong napatay niya sa isa lang kalabo? Oo man, kap. Uti, ang dapat sina sa iya, silutan sang kamatayon. Ganbaydan niya ang iyagin
pamatay? Kag nagsugot man tag-iya siyang biktima. Tag-iya sang ano? Siyang manok. Ari ka malaatan. Ano nga manok man? Manok ka, chicken balaw. Manok ya nabatay. Manok nabatay sang amo nga tao. Isa ka labo, pito ka patay manok. Ikaw atan ha? Mainit gani ko karon, ikaw ipalabo ko sa among nga tawo. Agay. daw sila pa buwangi. Kay, nagapangaway naman si Tring Tring. Hoy! Imo na di dalan? Sa atubang na sang amon balay. Gani amon na. Hoy! Hindi pa kang kuna ang hindi imo. Ang kuna lang ang ara sa atubang mo. Ati ang kamanihan mo! Imo pa na! Ang kuna, pati ang kuiba mo! Imo pagin ina! Oy, nga Tring Tring. Day, ano na yung ginasiling sang gaga nga atuman? Nga ang kunon ko kunong ara sa atubang ko? Pati kuno ang kamanihan kag kuiba. Akon pa? Ambot sa imo Tring Tring ah. Ginasilingan ka nga hindi mo siya pagsapakon? Sapakon ko gid siya day ah. Singgitan ko siya. Nga ihatag ko siya ang kuiba kag ang mani. Hey, kagagagid siya day ah. Dali lang bala. Kay masuksok lang ko chinilas. Kamanaog ko di. Kay dumugon ko siya ah. Hoy Tring Tring, hindi ha? Hindi gid. Anong hindi day rusing man? Dumugon ko gid siya ya. Mamati ko anay radyo ah. Basi may maayo na subong nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Hindi ko man ma-open ang akong FB Live kay lubat ang akong CP. La. Uy, natimingan ko naman si Tito. Dear Tito, tawagan ako sa ngalan Glenn. Nagapanuigon ako sang 20 anyos. Inangakon ka sa isayan, Tito. Natungod din sa ako yung first love.
Katawgon ko lang kay Rose. Rose, matahom ra kaayo tito mo. O galing nagsiling siya nga batuno niya lang kuno ako kung malutos ko siya sang inom. Ay, sino nagsiling? Si Ross? Ang iamay. Ganit tito, kada nga magkanto ako sa kay Rose, nagadalagit ako sang ilim nun. Kada gabi, nagainom kami sa iya amay. Apang tito, naabtan lang kami sang isa kasi mana nga imnanay. Wala gid ako makapirdi sa iya amay. Tugtog isa kagabi, naagahan ako sa ila balay kay ti nahubog ako. Ginpukaw ako sa iya amay, kag magsiling nga magpauli na kuno ako, kag hindi na magbalik. Kay perdi ka sa inom? Hindi nagpataba na si Rose sa lain nga lalaki. Ako inagtito nga kon kasaysayan. Kag tubtub subong, ginasumpa ko na ang pag-inom. Gani tito, ano bala ang akon buhaton para makalimot ako? Kahapos, mag-inom ka para nga mahubog ka. Kag ang himuon mo, ang gininom niya sang amay ni Rose, siyang pabayron mo. Wala ka na, Rose, nagbayad ka pa sang ilim nun? Amugin! Uy, naglinom ng radyo. Wala na sa makakanta team song? Kalubay! Kamatis! Amarguso! Balunggay! Bulongsa! Masakit! Uy! Naano ining si Pakloy man? Nga nagapanampo ay ini? May trabaho man ni siya. Barbero siya sa syudad. Ay! Pakloy! Malayo pang Birni Santo Apang nga nagakuriit ka na? Anong natabo sa imo? Uray, wala na ako trabaho. Ginpalin ako sa akong trabaho. Ha? Hindi ka na barbero? Hindi na. Ginpahalin ako. Anong sala mo? Wala man. Pero halit gisakon kabuhi ang kano nga to. Kano? Ang buot mo silingon, Amerikano? Oo, Uray. Amerikano. Nagsiling siya nga mapabarbas siya sakon. Para makaintindi siya, naghambal man ko English Makahibalo ka man maghambal in English? Ay, oo, Uray Makahibalo man ko maghambal sa English? Uti, nga ginpahalin ka. Anong ginsiling mo sa kano? Sang natapos ko na sa barbas, nagsiling ako nga, Sir, this is your end. Amo lang tong ginambal ko. Dayo niya dalagan kag wala gid bulo balikid. Natingala man gani ako kung nga nagdalagan siya, oray. Para nga ang buot ko lang to slingon. Sir, tapos ka na.
Amulan na uray, kagin pahalin ako. Hasta karon amo lang ginapaligban ko uray. Wala man ko sala. Pakloy, hindi ka magsagad hambal sang Ingles kung hindi ka makasiguro. Di ay? Aba! Ay na nalang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasa
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako kay Luling. Nagapanuigon sang 60 anyos. May bana kag anak. 3 kabilog ang amon bata ni Bastian, ang akon bana. Ang akon 2 ka anak, may pangabuhi na. Kag ang nabilin sa amon poder, amo si Luisa. Ang pangita sang akon bana nga si Bastian, amo ang pagpanahi sang payong kag sapatos. May karatula sa atubang sang amon balay, nga payong anxious repair. Sa kaluoy sang Diyos, maayo ang kita ni Bastian, kag bisan paano, napaeskwela namon ang amon mga anak. Nakatapos man sila sang high school. Si Luisa, nagapanuigon na sang 20 anyos. Kag siya ang nag-atipan sang iyang mga hinablos, bangod may negosyo ang iyang mga utol sa syudad. May mga pisto dito sila sa sindahan, kag nagabaligya sila sang bugas ngag munggo. Diri sini nga bahin, suguran ko ang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Nang Luling! Daw mabalaan, Nay? Bah, si Nikki man inang nagapanawag. Ara na! Ay, Nikki! O, Ari, nagagawa ako sa bintana. Nga ahaw? Oh, daw ani oh. Uy, ano ang ginaduhol mong ina sa akon? Siupaw para sa inyo ni Luisa. Oh, bato na. Mainit pa ini oh. Ay, makahuluya man sa imo, Nikki. Kadamo sang ginatag mo sa amon permi nga pagkaon. Wala kaso Nagbakal ako sini, kikabarato lang. Buy one, take one. Sige na nang Inyo na ina. Ata sige. Salamat gid sa imo, Nikki, ha? Baw, kaayo gid sa imo. Wala sang kaso nang para amo lang na. Ate sige malakat na ako Ay, silingarang si Luisa nga, naghapit lang ko sige. Salamat, liwat. Sige. Amo na ako Ato na si Nikki, ho. Baw, kaayo lang nga bata. Siguro, dako ang yasweldo sa iya trabaho ay. Sastre ban abi siya mo. Kag maayos siya magpanahi.
ining sa lamisa, Luling? Si Upaw. Ginhatag sa aton ni Nikki. Ay, amo gali. Madamo na siyang nahatag sa aton si Nikki nga pagkaon, no? Kahapon ginhatagan man niya kita sang kutsinta. Subong siupaw naman. Oo man. Sige. Imo inang isa. Kauna ina. 3 ina kabilog. Tag-isa sa aton. Abaw, makatilaw naman kita sang siupaw ba? Ber. Tilawan tabi. Kanami Espesyal ini nga siupaw? Oo man. Ginagastuhan kita ni Nikki. Ginhatagan naman gali kita ni Nikki sang siopaw. Ay, oo, Luisa. By one, take one ko na ina mo. Gani, nagbakal siya sang madamo. Kaginahatag niya sa ako ng 3. Amo gali, Nay? Oo. Kag-abi mo, Luisa. Kung lalaki lang siya, makasilingid ako. Nagapaayon siya sa akon, tungod na luyag siya sa imo. Ay, nga mo sinang ginapinsar mo yan, Nay. Di, natingala lang ako Nga, masami niya kita ginatagan sa pagkaon. Nay, mag-abyan lang kami ni Nikki. Wala inasang kaso, Mangani. Nga ahaw, dako ba lang sweldo niya bilang sastre sa banwa? Amo siguro, Nay, Dako-dako sigurong iya kita sa pagpanahi didto. Amo gali. Nang Luling, mayang adlaw Uy, Nikki, ikaw gali. Ara si Luisa? Ay, wala siya diri. Ginsugat sa kainan ni Julio. Ginasugat siya ni Julio? Inang bata sang konsehal? Oo. Ay, amo gali. Ate, sige malakatan ko ng Luling Ay nga ahaw. Ano ang kinanglan mo kay Luisa? Yamba lang. Ay, sugiran ko siya. Wala gid man wala man ako sa obra subong Gani, naisipan ko nga magkadto diri. Kay masugilanon kami Amo gali. Ate, mabalik lang ako karon madugay man nga wala kami makambalanay mo. Ate, sige balik lang karon, Nikki. Ate, oo salamat gid ng Luling Pirmi lang nagahatag si Nikki sa pagkaon sa amon. Kag isa ka beses na, nagkadto sa balay, apang wala si Luisa. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, Nikki, nagsiling si nanay nga nagkadto ka kuno diri ka ina? Ay, oo. Wala ko na ikaw maabtan. Ikaw wala kagid magsiling nagapangaluyag gali sa imo si Julio. Amo matuod. Pero ang matuod, sugiran ko man gid ikaw. Ugaling, kay masami lang kita masako mo. Kung sa bagay. O ti ano? Ginbaton mo ng iya pagigugma? Wala pa man. Mamangkot pa gani ako sa imo. Kung batunon ko siya o kung hindi. Ati, batuna siya. Gwapo siya. Kagdasong, may trabaho pa. Kung sa bagay. Amugid man silang plano ko. Apang gusto ko nga makahibalo ka, anay. Man, ikaw ang akong best friend.
Baw do sa badulaan ako sinisang best friend how? Hindi no. Ari man ako diri gihapon Kagoo gali Hambalon ko si Julio nga ipakilala ka man sa iba niya nga amigo. Ay hindi na Wala pa niya sa panumduman kuya. Nag-eskwela pa kuya no. Kagpa-eskwelahon ko pa yung mga manghod kuya. Kanami gid sa imo nga pagkautod Nikki. Ginaulikdan mo gid ang mga utod mo. Wala ba nabis ang trabaho si tatay ko mo. Nagapangisda man lang siya. Ote, saan ang plano ninyo nga magpakasal? Wala pa namon mahambalan ina Hambalan pa namon ina. Ay, ikaw galing amon bridesmaid ha? Oo kinahanglan gid. Kay kon hindi ko ikaw pagbugnohon hastasan o. Madali-dali ko sa paglakat Kibasi ka nagahulat na sa ako ng akong mga barkada. Nga sanday Minyang, Rhea, Kagolda. Nga pulos mga tumba patis. Abot. Kaina pang amon hulat sa imo Nagbugnaw ng inasal nga manok ko. Kag nakahanda naman ako sang wine. Ka-traffic abi mo. Gani na-delay ko. Naton, base nagapaduding ka pa kay Luisa. Wala no. Ang pagkabig niya sa ako niya, isa ka best friend. Wala siya makaibalo nga. In love ako sa iya. Dadali na kamo girls Dito kita mapadayon sang aton mitingan sa sulod. Kaya isugid ako sa inyo nga maluyagan gid ninyo. Isugid mo sa amon nga maluyagan gid namon Rhea. Agdahon mo si Luisa nga magupod sa imo diri. Kag sa sina, makahimo kita sang paagi nga maka first base ka sa iya. Ano? Hoy, para makaibalo ka mo, may boyfriend na siya. May boyfriend? Sino ang boyfriend niya? Si Julio ngalan niya. Kagwapong animal. Kagamo na nga si Luisa, dumapatay man siya. Amo na nga nagainit gidang ulo ko Kalma lang bala. Madamo sang paagi nga madula si mo ba na sang lalaki nga ina. Ha? Saan nga paagi man? Patya bala siya? Ikaw bala kung magambal Rhea. Pataka ka lang niya mo. Luyog mo bala nga mapriso si Nikki? Kag sinong nagsiling nga mapriso siya? Ha? Ang mga guys lang balang makahibalo maghimo sina. Makahimo man kita sina. Kag mas may utok pagani kita sang sa ila. Oh, tanawa bala ninyo ako? Sinong makasiling nga bisan sino nga makahibalo ako magpatay sang tao? Wala. Kay man sa panulok sang iban, babayi ko yang nga maluming. Kag hindi gani ako makapatay sang lamok no. Kag sinong makapakot nga kita tanan diri, nga ari diri, pulos miyembro sang tumba patis. May rason ka matuod, day. Kay sinoong magunahuna nga may nobyo ka nga si Sandro? Nga isa ka taekwondo expert? Hay, wala sa ba kay balo? Nga kaya mo siya nga patuwaron. Amo gid.
Kag hindi lang ina ha. Nagpanghagad siya sa akon nga mapakasal kami nga duha. Uti, anong ginbuhat mo? Uti, nagsiling lang ako nga maghulat-hulat lang anay kami. Kay wala pa kami sang sinuptan mo. Kag ang tangkuloy nagpati man siya sa ginhambal ko sa iya. Hindi pareho sa imo ya Golda nga nagamantinir ka lang ya sang atsay lover. Kag masabaw naman. Uy, hala. Si Nikki ho. Samtang nagasugilanon kita. Sige lang ya ang tigis niya sang bino ho. Uy Nikki. Amo ka nagidbala sina ka desperada? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan ipadala lang diri sa aton palatuntunan Provincial J. DYWB Bombo Radio Bandalagan Siyudad sang Bacolod sa direksyon ni Melvin Gatuslao.